ako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat
Salamat gid. Basta Radyo Bombo, number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!
Okay, welcome naman mga kabinan sa palatuntunan gitara sa Bumbo kag pizza Gis na kita sa bulan sa Abril. Tuig 2022 kag liwat kita magalingaw sa inyo sa siniyang maulanon nga udto. Diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo kag basa sa inyong mga greetings kag inyong mga request sa siniyang palatuntunan. Baho ang ini mga music nga gina-play naton diri subong udto daw makasabay man sang kalain sang panahon daw magadugang ang katuyo, no, magkapadugang sa katuyo nga ginabatyag nyo na kay balo ko nagabatyag kamo sang katuyo kag kanabi lang sang mga wala trabaho kay nagabarikutot na sila subong kay kanami ibarikutot, no, samtang bubo ang ulan. Kag wala nagauntat, wala nagahulaw ang ulan, may lang kay hindi man tama ka baskog ang pagbubo sang ulan. Ano pa daw ay magid kita gin bahagid diriya sa siyudad sa Bacolod. Kag may pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental na ginabaha. Pero subside na lang, no? Sa liwat, tubtub kita banwa sa takna nga alas 2 sa hapon diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, sa inyo alagad sa kanginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo, tubtub sa takna ng alas 2 sa sining palatuntunan, gitara sa Bumbo. Ang pangimbukada naton nga ambahanon, nga igadulot sa inyo, ang ambahanon nga may tigulo, how beautiful is the morning, bisan maulanon.
nga nagabubuang ulan. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Ang mga talamyawon dugay-dugay, no, daw nagakuha ng aton nga kahinay sa internet connection na, no. Pero may yara man ta Facebook, subong. Ang akon diri daw hindi na ginakon gani ma-retrieve ang pila ka mga greetings, no. Sige lang kay i-check ko lang karon dugay-dugay sa YouTube channel. Kag dugay-dugay mabalik naman, no. Ang basi ma-retrieve na naton ang pila ka mga greetings pagpanamyaw sa aton nga mga maukod nga tagpalamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. This time ang ambanon nga may tigulo, I Can't Stop Loving You. Can't Stop Loving You, 27 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 12. Padayon ko mga pamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. May lang pagpamati dira sa kay Father Rimbert Rivera dira sa Southern Negros kag sa mga kapdanan niya man nga mga kaparian. Happy listening lang, no? Subong nga Domingo di Ramos na, no? Tingala ko man nga may mga palaspas may mga palaspas diri nga natungtong sa lamisa. Kay Sabado kung Sabado subong, no, Domingo di Ramos. Okay? Sige. This time mga kabayanan, dugangan pa ginaton ang paglingaw sa inyo pagi sa pagdulot sa mga matawom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. This time mga kabayanan, ang ambahanon nga may tigulo La Paloma.
Okay, La Paluma. Nagadulong siya sa oras sa 31 minuto sa nakaligad sa tagna nga alas 12. Arina ang aton nga mga greetings na mga talamyawon diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Beheta na nato na sa aton nga Facebook live si Iloni Ivon Akol Kanyada may udto Bombo Radio Bacolod. Okay, kag subong man good noon okay. May udto Bombo Daniel Palingkutamyaw kay Mario Martizano. Salamat, shout out from Canlaon City, from Gloria Martizano. Kag mayong udtuan sa kay Doc Paul Onyal, mayong udto Bombodan, Ricabi Regent Alihis, nagapamati. Mayong udto sa kay Marta, Migi, Mama Lors, Mami Che, Lola Leeds. Request ko love story, salamat gid from Doc Paul Onyal. Mayong udto Bombodan, request sa Santana. Okay, Santana. Flandres family. Alfonso Flandres. O kon Alfonso Flandres. Mayong udto Bombodan patamyaw kay Doc Paul Onyal. Mama Lors, Jess, Manong Migi, Papo, Lola, Lydia, Mami Che, nagpamatigid from Regent Park Alihis. Salamat from Marta, Christine, Ebro. Bago lang kaging tamyaw ni Doc Paul, karon ikaw naman nagtamyaw sa kay Paul Onyal.
Good afternoon mo dan, pa-greet lang kami di sa balay, lalo na si Tatay Cap William Flores, Nanay Nelia Flores, Banak Usandro Ginsataw, nung Winnie ng Juan, kag Daniel, Tiyoy Ruming, kag nung si Sarasildo, kag tanong nga nagapamati sa Barangay Zone 3, Pulo Pandan, na salamat gid ang request Baliling. Palikod na Steph, no? Sang Baliling nga gitara. Okay. Kag ang request talin sa kay Cora Flores Ginsataw. Okay. May nga po lang da kay Bri, kay Sleepy, kay Lime kag Tyra. Nalipatan ko bumbudan avid fan mo. Gina sila sa nga apat. Salamat from Marta Christine Ebro. Okay. Din pagid. Great gali bumbudan si Corazon Talatala sa Barangay Linaw, Kabangkalan City. Pinbigid ka pamati sa imo programa. Gitara sa bumbupod sa iya mga apo si Kate, Lorraine, Christine, Jill kag Eliza May, no, from Louis John Talatala. Okay, sige. So this time mga kibanan, antis ang ara na ang Baliling, no? Samtang wala pa ang Baliling mga kabiran, ari-anay ang request ni Doc Paul Onyal. Ang ambanon nga may tigulo love story.
Okay. Ang ambanon nga may tigulo love story. Nakagin ko si Doc Paul Onyal dala sa Regent Pearl Alihis. 38 minutos na kaligad sa tagnang alas 12. Padayon ka mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Bumbudan, good PM, greet ko lang kay Maricel kag Gloria Roldan, kag Avelino Roldan nga nagapamati subong sa gitara sa bumbo. Kag request lang ko Faithful Love. Ari lang kami diri gapamati sa Central Hawaiian. Okay. Sige, this time ang ambanon nga may tigulo, Baliling. Okay. Baliling. Nagdulong si sa oras, 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Ari pagid, good morning
ano yan, Philippines, from Vicky Sabaliero. Okay. Bumbudan, tamyaw ko lang ang nagahilig da diri sa balay, nagabarikutot. Kay maulanon ang panahon, from Philip Blanco Valdez. Okay, si Philip Valdez do, isa man sa mga nagagitara di sa una mo. Bumbudan, tamyaw ko lang ang, okay. Mayang hapon, Bumbudan, ginatamyaw ko ang akon lola nga si Elsa Arsenas, sa Barangay Maaw, Bago City, nagpawati siya subong. Pa-request sa iya nga paborito nga ambanon Kuring ni Nining from Carla Villaflor. Nawala ko sa gitara nga Kuring ni Nining, pero ang Kuring ni Nining karon lang sa harana, no, kay ipakanta tala ng Kuring ni Nining. Mga hapon mo po nang ginatamyaw kong okay, sige bago lang nabasa ni. Din pagin. Bumbudan lug patukar pispis nga bukaw. Okay, sige karon dugay-dugay. Bumbudan, maayong hapon. Bumbudan, kumusta ka man? Bumbudan, malungkot ako sa barko kung hindi ko makalive sa Bumbo. Wow. Hindi perfect day. Liyog ko greet sa nanay ko, si Patricia Baygar. Sa tatay ko, si Amando Baygar Jr. Thank you so much, Bumbudan. From Leo Baygar. Ahay. Sa gasakay sa barko. Daw makwansa daw, masubuan gid siya kung hindi siya live streaming sa Bumbo Radio, daw mo lang niya nga kalingawan bali, daw mo lang niya makatag siya sang makapadula siya nga kamingaw, no, siya pamilya diri sa Pilipinas. Okay, this time mga Bernardo, may request ko kag nga Faithful Love, no? Request ni Anisita Gamboa, no? Aripagid, Gloria Generosa, good day, Bumbudan, Ligo Tamyaw, happy first year anniversary to Mr. and Mrs. Romulo and Gloria Quebido. Sa nga poblasyon Kawayan, nagapamatigid kami subong, salamat gid. From Gloria Generosa. Okay, this time, ang ambanon nga may tigulo, Faithful Love.
Okay, Faithful Love. Ari pagid ang mga dugang pa nga mga request. Bumudan yung patukar pispis nga bukaw. Okay, pispis nga bukaw. Philip Blanco Valdez, no, daw maning iyang kwan. Pero may request pagid gagi nga tuburan. Unahon ko siguro na ang tuburan antes ang pispis nga bukaw. Kag Emilio Sigumpan mayong mabinagyuhon nga hapon bumbudan. Gapamati kami din misis ko Ninita sa radyo, request ni misis ko tuburan. Ate, okay, unahon tayo yung tuburan. Antes ang ining request niya daw pispis nga bukaw. Ara na kita sa tuburan. Okay, tuburan. Pamasyaran tabi ang ating YouTube channel, Algin Rojo. Siya bumudan, good PM, greet ko lang sa pamilya Rojo, kag Gonzales, kag dra sa mga taga Hacienda Marianas, Cadiz City, nga nagapamati subong madamog nga salamat from Algin Rojo.
Okay, sa ato naman diyan nga Facebook Live, taron tabi. Ang mga greetings, ari na. Mayong udto bumbudan, request ko Song for Ana from Marilyn Dilar Olvido Sikihor. Palig ko na steps ang Song for Ana, kag Song for Ana kag daw pispis nga bukaw, wala ko digili daw pispis nga bukaw. No, Song for Ana lang siguro. Song for Ana, palig ko na step, no, Song for Ana. Bumbudan pwede ka patamyaw, Mercedita Cardinas. Kaya pamatigid siya subong si mo maulanon nga tiyempo from Chris T. Okay. Si Ana lumawag naman ang iyang request usahay. Kag si John Go. Hello bumbudan, ari kami di sa Linaw, Barangay Bato, hinigara nagapamati isang gitara sa bumbo. Pakigreet lang halin kay Beb Villanueva. Bumbudan maing udto patamyaw gali sa akon nga asawa kasi Lelali Castracion nagapamatingid subong. Okay, this time ang ambanon palikod na steps ang kuan sang ano to ring request gina to. Palikod na sang isa ka request na nalipat Song for Ana, no, Song for Ana. No, pero antes ang Song for Ana, yari ana ang ambanon nga Lawiswis Kawayan. Kawayan. 2 minutos sa nabilin kag magadangat kita sa takna nga alauna sa hapon. Good PM bumudan liog tamyaw si traffic enforcer Buin Kaluloy kag Julius Unyadya. Gapamatigid sila kag Kanday Rosindo Escobar Rosindo Escobar
si Borges Erasmo, si Nonoy Gascon kag Reverend Vimon Durumal. General Lopi Bidia kag si Judge Remy kag Purita Octaviano. Kag si Gerald kag Dr. Fornan kag si Ramon Lim, greetings from Tony Oquindo. Request I miss you so. Salamat gid. Okay. Sige, kag this time pagid lantaw naton abi ang aton nga Facebook Live. Okay na to. May usahay pa din nga request no si Ana ang usahay request ni Ana Lumawag. Okay. Sige. Ang Song for Ana may kita da sang Song for Ana abi antis ang request nga ang request nga ano to kini isa to ka request antes ang request mga kabyanan nga di na to usahay no ani anay ang ambanon nga Song for Ana. Okay. Ang ambanon nga may tiulo Song for Ana. Coming up next, ang ambanon nga may tigulo usahay. Pero balikan naton pagaligad lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga Paradyo Bombo! Pabalik na may kabinan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. This time mga kabinan, yari na ang request nga ambahanon nga may tigulo usahay
Pero daligid lang, no? Kaya may pinapaka mga greeting siguro, tanan-tanan na okay, nabasa ko na gina, no? Ang greetings ni Edwin Villacampa. Pamati ko no sinumbring duuma sa barangay Balaring Silay City kay si Tunying Villacampa sa barangay Patik, Pulupandan. Nagapanamyaw si Edwin Villacampa. Okay, tanong tabi sa aton nga YouTube channel. Ari pagid, bawo mi ari gili diriyo. Jenny Esparas from Joker Esparas ang Concepcion Talisay. Nagapamati mas la subong. Maayong hapon bumbudan tamyaw lang Zinaida Suspen kag sa bana ko si Unggok Suspen Titom Sancho Nuli Anayan Titing Agiri sa Maaw request Rosas Pandan from TD Tokeri. Rosas Pandan karon dugay-dugay unahon kunanay ang usahay. Okay, nganong gitiaw-tiawan, usaha disi okon nga 30 minutos na kaligad sa tagnang launa, diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Antes ang Rosas Pandan, may request giligina to step basi pwede na to mapagita dra ang kapaligiran nga instrumental nga gitara, request ni Lynn Salcido, no, sa banwa sa Hinikaran. May hapon bumbudan patamyaw ko lang Family Flores diri sa Manapla. Salamat ginagapamati kami diri sa Villa Verde, Manapla.
Kagabubundan sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Okay. Si Leo Baygara, dito isa sa Balangigay, Pontevedra, nagapuli. Dayhagi ko sa Bumboya, halin pa ko sang gamay. Sige. Halin pa sang gamay, galin si Leo Baygara, iyang alisin na sa Bumbo. At ihalong lang da Leo, no? Samtang nagisakay ka na sa barko. Hello Bumbudan, patamyo naman sa family ko sa Banwa, sa Murcia, kapamati diri sa Uman. From Margie Sadio. Okay. Sige. Antes ang araw ng kapaligiran. Okay. Unahon ko na yung kapaligiran. Kino kagina pa ni. Pagkatapos ang kapaligiran, i-play naman natin ang ambanon nga may Tiulo Rosas Pandan. Yari anay ang kapaligiran. Nante, kundi kapaligiran. Kadasig lang sa pagdato ka sa kapaligiran na Bumbo Steph. No? Okay, sige. This time, ang request, nga may request mga kabanan, sa nga ambanon nga may Tigulo Rosas Pandan. Kagapalikudan na yung Bumbo Steph, sa ambanon nga I Miss You So, no? Request ni Tony Oquindo. No, kaya doon may lang mga ay kumalipatan. Diyan tayo ko lang nalipatan. Pasensya kay Tony Oquindo. Ang I Miss You So, doon tayo ko lang nalipatan ba? Ipapangita ko sa kay Stephen, no? Pinsan nyo kung ang ginasiling ko nga Bumbo Steph. Pinsan nyo kung babayi ba? Si Stephen na siya. Ang tawag ko siya si Bumbo Steph. Okay. Ang Rosas Pandan, no? Ang daso nang ipatukar ko, no? Rosas Pandan. Ayari na.
Rosas Pandan, nagdulog sa inyo sa oras 22 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Bumudan request ko pitong gatang Planderes family, Alfonso Planderes. No may ara ka na dasang ano ganito, I miss you so. Sige, ilista na lang na yun na Bumbo Steph ang pitong gatang basi may ara ka na pitong gatang. Bumbo Dan, request lang ko Max Urban. Ano nga kanta ni Max Urban ni Gloria Martizano? Bumbo Dan, request ko Pasayawa ko day. Dedicate ko kay Jocelyn Torres, birthday niya subong. At from Memphis Bell. Happy birthday lang sa kay Jocelyn Torres. Ang Pasayawa ko day, tanong ko lang kung may ara si Steph. Pasayawa ko day. Pero naong ko nanay ang I miss you so. Okay, sige ba? I miss you so. I miss you so. Okay.
Amo tong request ni Tony Oquendo. No? Ang ano pa gito ganing isa dito ginangagin request ka dahil sa akong malipat na no, malipat ko na yun now. Ang pitong gatang to no, pitong gatang. Why gid sa pitong gatang da? Daw na gid sa pitong gatang, sige lang. Ko na lang alang ang pitong gatang. Ari na lang wa. Kagina daw ay man to ang daw pispis nga bukaw. No, daw may request pa ito nga daw pispis nga bukaw mo. Ari na lang kung wala pa ang pitong gatang kag pispis nga bukaw, diri lang kita na isa pubring alindahaw. Okay. Amotong publing alindahaw. No, 30 minutos sa kaligad sa tagna nga una. Padayon ko mga pamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo, samtang nagapatuyom-tuyom no, sa pag pamati dira kag nagapatuyo. No? Si Jeannie Isparas, good people mo dan liog lang ko patukar sang don't forget to remember. Okay. Joker Isparas ni sang Concepcion Talisay. Ayos, no? Ari anay ang pitong gatang.
Okay, pitong gatang. Kadasig lang sa pitong gatang ba? No? This time, mga kabiyanan, ang request nga ambanon nga may tigulo, don't forget to remember. Okay, don't forget to remember. Ari pagid, no? Salamat din bumudan sa request namon, Landris family. Okay. Bumudan, good PM dalawi daw, no? Patugtugin mo naman. Sila ni Jeffrey Jamunon. Okay. Sige. Ang may ara kada bumbo steps, ang bahanon, nga may tigulo kanini may tigulo nga dalawi daw, no? Dalawi daw dabi bombo step, no? Okay, sige. Dalawi daw ang request ni Jeffrey Jamunon. Tanang tabi ang aton nga YouTube channel. Okay, sige. Amo to ang last nga nag-request ang ambanon nga may tigulo don't forget to remember. I-try naton ang kwan abi ko may ara dira sang ambanon mga kabyanan. Ang ambanon nga may tigulo dalawi daw. Kaya wala ko di sang dalawi daw. No, ang dalawi daw may dalawi daw ko kwanto ano para sa pangharana, no?
Pero samtang wala pa mga kaibigan ang dalawi daw, ari anay ang isa pa ka ambanon nga may tigulo matud nila. isa naman ka matahom nga ambanon, ang mga daan naging nga mga ambanon, mga kaibigan, mga lalantunon nga ginapabati nato sa inyo sa sini nga mga inuras ang ambanon nga may tigulo matud nila. Kag ang dalawi daw do lang alang gid Stephen dalawi daw wala kada sa dalawi daw. Okay.
Sige. Alang-alang ang dalawi daw, no? Bumudan request naman kami linagpang at turagsoy. Alang-alang ng linagpang at turagsoy, no? Kay waita di sang instrumental nga turagsoy para sa malanon nga panahon, no? Sige. This time mga kibanan, ang ambanon nga may tigulo Memories of Our Dreams. Okay, Memories of Our Dreams. Nagdulong siya sa oras, 45 minutos sa ang nakaligad sa tag ng alauna. May 15 minutos lang nabilin. Kag magtakop ng ini nga palatuntunan, ti hingagaw na kamo. So, wala pa magka-request, hingagaw kamo sa inyong mga request. Kay dugay-dugay, matapos na ang ini nga palatuntunan. Magabalik mga kabyanan. Magabalik kita sa kanginan pagkaligad gilamang sa pinaka-importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin Pabalik sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo 10 minutos na nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 2. Kag may nga pagpamati man sa kay Fidel Tugli Ortega, kag subuman sa pila pa ka mga sa nasiling ko na wala pa maka panamyaw kag maka request jutay na lang aton nga oras na bilin. May 10 minutos lang kita kag magatakop na gini ka palatuntunan. Ari anay ang ambahanon nga may tigulo mitulo na ni Max Urban kay gina may nag-request to Max Urban, ari kini may nakita ko di Max Urban mitulo na. O sige abi.
Okay, mitulo na. Yan ni Max Urban, ini mga kabyanan, nga gina-compose nga ambanon, nga pertiman kasikat no, sa nga ilang nga mga kapanahunan. This time, ang ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon. Okay, sa libis ng nayon, mga kabyanan, samtang nagapatuyom-tuyom kamo sa pagpamati sa aton mga matahong nga mga lalantunon, nagabubo man ang ulan. No, masyado lang kanipis, pero tayo yun, susalin pa sa nagligad nga adlaw hasta subong. Grabe nga pagkuhan sa ulan, pagbubo sa ulan. No? Grabe man ang pagtubo dayon sa hilamon sa mga kumahan. Nga kadasing magtubo sa hilamon, no? Maunahan pa yung aton yung mga tanom, yung mga ulutanon. Di kung tamaran ka magpanghilamon, ti mapirdi sang hilamon ang imo yung mga tanom dra. May mga balatong ka nga tanom, may kamatis, may talong. Kung ginsubong daw nag-wrong timing, bago lang ko bumbulito, nagpatanom sang kamatis. Kaya siling ko tigilinit na bala, nami ang kamatis tigilinit, bunyagan mo malana mo.
Maanami din tubo niya kaysa ma-overwater siya nga magsigin ulan. Na naman imo yang daw mo pala ni ka taas ang kamatis. So nagisige na ya inulan ti karon do nag do pamatyagan ko do nagkalaluo gid do nano nagkalaluo to mo. Oh, may mga tanuman ko to sa ubang nga mga kalabasa. Do bago ko lang to ginabunuhan kay do nagilo ang yang nga kwan yang dahon, yung abunuhan tani. Tapos nagsige naman binubuong ulan, basibla na wash out to sang ulan ng abuno na. Mga abuno naman taliwat sini. Sige lang amo ginang aton nga panahon no? Kung makasurvive ang aton gin pagtanom nga mga kamatis da, ti pasalamatan tayo, no? Kung hindi makasurvive, matanom naman taliwat. Maigin siguro kung magtanom kasi ng mga kamatis nga ini sa greenhouse, may ara bala atop nga transparent nga puti bala nga plastic. No, para nga bisan mag-inulan siya, hindi magkalaluo, no, ang mga kamatis nga gintanom. Ari na lang pangkatapusan nga dulot sa inyo nga ambahanon dili sa palatuntunan na gitara sa bombo, no, may arian ay pagtanawon tanan ang mga hingagaw nga mga greetings. May ngapon bumbudan watching from EB Magalona, from Juicy Alvarado. Okay, pang hingapos nga dulot sa inyo nga ambahanon ang may tigulo Somewhere My Love. Okay, Somewhere My Love, ginakulabos kita sang oras dili sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Danay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent over all, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo? 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 2 sa hapon.
Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. So mayong hapon gida sa ato niya nga mga kauturan subong, no, sa ato niya nga mga kabombo, adlaw kita iya mga kabinansang Domingo, pet sa Jess kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob alas 3 ang tak na sa subong iya nga hapon sa pagdiscuss na naman sa pila iya ka mga tupiko legal, no, problema legal nga ginadangop diri sa aton iya nga palatuntunan sa Duralex Sedlex sa subong iya nga hapon. Of course, sa aton iya nga mga kabombo, pangina kaupod naton sa pag subong iya nga hapon ang aton iya nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada. Okay? So sa mga kauturan naton ng mga problema legal kamudra, palamang ko tanon legal, feel free ngay palabot ina diri sa aton iya nga palatuntunan. Pwede ka mo makatawag sa aton diri sa landline naton sa 4330158 or pwede man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pwede ka mo nga mag-chat sa aton through live chat naton sa comment section naton diri sa Facebook, no, sa Bombo Radyo Bacolod, sa comment section naton dira. Feel free nga magpamangkot, no, sang inyo sini nga mga paramangkotanon legal sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Again, sa subong iya nga hapon, no, may kaupod naton ang aton iya nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada. Sa subong iya nga hapon, magluwas sa 630 kHz sa inyo dratag sa mga radio dial. Kag may kaupod ninyo kami subong sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Mangin kaupod nyo man kami, no, gainop na rin kita subong sa YouTube. Kay we have a YouTube account man sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? So, kag sa subong iya nga hapon, baka tugnaw gid sa aton tiyempo. Maulano naton panahon, no? Ga ulan. So, maulanon nga hapon para sa aton tanan, iba na kasimba na. Kay ti subong, it's a Palm Sunday, Domingo de Ramos. Okay? So, may mga lukay na kamudra sang lubi bala. Di ba, gin pabinditahan, tana, gin pabindisyonan, tana, ining lukay sang lubi, naging kabahin na sa aton yung tradisyon, sa religious man nga activity naton kun Palm Sunday, and then dalon ta na sa panimalay tay butang ta sa mga portahan naton, no, kay ang inang ginpakros bala nga lukay, no, nagaserbe naton iya nga protection, di bala, sa mga Roman Catholic. Kita nga mga Roman Catholic amo na, no, sa iban nga sikta or sa iban nga relihiyon why man na siya, no, pero sa mga Roman Catholic amo nang aton iya nga ginahimo. So it's a Palm Sunday. Iba naton yung mga kauturan nakasimba na, ang iba naman tayo medyo pulo pa huwagid sa panimalay. Kaya ina, nag-upod ka mo sa amon sa online mass naton, no? Sa misa naton, nga ginapatigayon sa aton yung mga kabombo. Mayara kita sang online mass. Okay? Sige. Sa subong iyang hapon, again, habal ko na may kaupod nato ng aton yung abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon sa imo. Bumbuan sa imo tagpalamati. Daw eksakto ng imo siling, daw ka mabugnaw. Kang aton nga panahon, daw isa na niksimana, sobra. Nga aton panahon, maulanon, kag mabugnaw. Sa piyak katani, supposed to be, summer na subong, supposed to be, naga-enjoy na ta sang bakasyon, pero ang kakatubo karon daw kalain na bumbuan, no? Oo. Anyway, sa aton tanan nga tagpalamati, kay Isparloe, tanya datit nga naga-online sa aton subong, mayong hapon, kag sa tanan, mayong hapon sa inyo tanan. Yes, ang inyo abogado sa kanginan, Attorney Marvin Taniada, na magalagad sa inyo. Bumbuan. Yes, Attorney. Do supposedly summer amo na mga attorney. Pero do ma-jacket kita na isubong or ma-sweater kita or nano dira kay because nga katugnaw, no, si Attorney Taniada gani naka do ka sweater, naka julo jacket kita kay nga attorney katugnaw sang tiyempo ta wala no naton panahon, no,
Si Ma'am Marlowe, hambal niya, -1 degree in the UK. Grabe. So, tugnaw pagidra Ma'am Marlowe sa United Kingdom. So, diri sa amon sa Pilipinas, supposedly it's a summer season kay April. Tiyanhon mo may bagyo. That's why, attorney, nga maulanon gidaton tiyempo, attorney Tanyada. Yes, bumbuan ang iba ni nakaschedule na tani kundiin mo. No? Oh, gani. Ang ilan ni nga uliwik, tani ni may ara na ni sa Boracay, may ara na ni kung sa Perth dito sa Tipalay. Pero ang iba siguro sa El Nido na sa Palawan. Oo. Pero galing kaya nga itong panahon daw hindi magtugot, imbis nga dito ta makadto da panimuko ng tas siguro sinibumbuan. Daw mo ni matabos aton. Amo gani man. Amo gid insakto na attorney mo pahuway gikitaan nay no. Ang Holy Week naton. Diba Mayo naman ni gid ang bagyo makalulumpuwas or ang low pressure no kag magtulutilha sa aton no. Anyway, sa subong iyang hapon attorney no. Aton iya nga tupiko attorney sa subong iya nga hapon para sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. May nagpalabot diri bala attorney sang iya sini nga concern. Gusto niya ipapamangkot kay nagtawag siya sa aton diri no prior sang aton iyang programa attorney. Ang iya nga problema sini attorney ti problema sa palanublion no. Palanublion because attorney nga bata siya sang sang kundi ang amay niya amugid niya ang kumbaga amuning ang nagaparing iya bla isa sa mga nagapanag-iya sang duta sang iya nga mga ginikanan. So now bata siya attorney. Ang problem nila sa karon attorney, ang ina nga duta until now suno sa iya attorney Tanyada, wala pa title or wala pa titulo and kumbaga habal niya wala pa na subdivide sa ila attorney. So gapamangkot siya kay because nga do wala ga og ginanay or supposedly maamot-amot sila sang balayran para sa subdivision. So ano dira attorney? I mean, ano ba niya? Ano dira ang pwede na nila mahimo attorney Tanyada? Ang mahimo siguro ay assume bumbuan ngayon na ang duta may titulo kaya titulo sa ila pangaginikanan siguro or sa ila pangalulo. Kung gusto nila i-subdivide, ang ila na lang imuon siguro is first to mag-execute sila sang ginatawag naton nga tawag na declaration of heirship. Kung pagkatapos nila nga nakapa-execute na sila sang declaration of heirship, dira ma-establish nila ang ilang nga link sa ilang nga lulo, pakadto sa ila ginikanan, pakadto sa ila. Okay? Kag kung makahimo na sila sang declaration of heirship, kinanglan ma-file na sila sang tawag nila petition for judicial partition sa amo iya nga property. Kag iya dira nga bahala na abogado na iya maghambal no. Kay hindi man sila makadirekta kadto sa korte mo. Basta inaya nga mga kaso makadto gid na sa korte, either sa regional trial court or sa municipal trial court, depende sa value sa amo nga property bubuan. Kinanglan nga amo lang nang ilang himuon kadto sila sa abogado, paymo sila sa declaration of heirship, papapublish nilang declaration of heirship, kag ma-file na sila sa ilang petition for judicial partition sa amo nga propiedad bumbuan. Kaya nga bisan nga hindi na iya magsugot ang iban nga mga heredero kung ma-establish nila nga heredero sila kag entitled na may ara sila kinamatarong sa pag-inherit, pag-heredar sa mga property, pwede na ihatag sa korte sa ila bubuan. So attorney, ang iya nga question is, gusto niya nga sila bala ma-subdivide na para makakuha sila sang title. So, di bala may ano na sila, ambal niya, may ara na sila sang
gaamot bala sila attorney no para nga maka-file sila nga ma-subdivide nila ang property nga ina attorney if hindi bi mag-cooperate ang tanan na iya attorney magwa man gyapon ang title. Oh yes, of course. Kay man ti makadto siya sa korte kung hindi sila man mayara ng tawag naton extrajudicial. Kung magsinugtanay man lang yung mga erediro, pwede na nila yung madivider, nga hindi na makadto sa korte. Pero kung hindi magsinugtanay ang erediro, parehas na nang iban may masugot, iban hindi, then wala sa iban nga recourse, kundi makadto gid sa korte, kag ma-file sa petition for judicial partition sang amo nga propiedad na ilangin panubli sa ilang nga lolo or sa ilang ginikanan. So, mas maayo tani attorney kung maghilisugot na para hindi na sila kinahanglan magpa-court, no? Mabayad na lang sila para sa partition, para sa pag-subdivide. Processing. Processing na. Processing. I-process na, madamo na siya nga rekubikos, pero ang lawyer nila kaintindi, kagabalo ko na nung imoon bubuan. Okay. Pwede man sila lang yung mag-process, no? Pero ang iba na kay daw nabudlayan, that's why pangayo sila ng assistant sa abogado para makabulit sila bubuan. Oo. Pero kung gusto nila hindi sila mag-asto sa abogado, pwede man sila lang yung mag-imo, bayad lang sila sa abogado sa mga dokumento nga ginapreparar para sa pag-subdivide nga mga dota bubuan. Oo. Mas less gastos attorney Tanyada. Less gastos kag wala sakit sa bote. Oo. Kay manti kung iba niya, kung na hindi magirisugot, kadto sa korte, ka-develop na ng animosity between the co-heirs, kung tani na magparintianay man siya, kay banda magutod man ang bubuan. Oo. Kay subong niya attorney basta when it comes to palanublion, maski ano kagamay or kadako, hugis may mga ulo issue or something bla kung hindi sila maghisugot attorney do karikot nga daan no attorney. Yes, no, sa mga personal nga experience sa practitioner, so kadako sa porsyento yang hindi magintindihan ay klabanan daw kagamay na porsyento ang nagaintindihan ay nga mga magululutod kung ang planoblion ang pag-aambalan bubuan. So attorney nga amo ni kasamino because diri sa Bombo may mga gabaton kita mga calls nga mga kaangay sina and dako jutay pero may mga ara balaya attorney nga nagalabot pila ka dekada hindi paghihapon attorney kumbaga hindi paghihapon mapanagtag sa ila because wala gahilyog sugtanay nga amo na attorney man. Isa man lang na ang root cause, no? Isa lang ang rason bumuan. Kadalok. Oo. Greed. Kaya mating iba niya, gusto magpaminta sa iba nila nga utod. Ang iba hindi kontento lang nga parehas ang partidahay. Oo. Iba niya gusto gid nila yung makalamang sa ila yung mga sa ila nga utod. Kaya muna nga hindi sila mag-isugtanay. Oo. Dali na sa magutod, pakadto sa kabataan, pakadto sa ako. Kaya 10 anyos nagakaso, lagi apon ma-resolve. So meaning, kakatabo na i-attorney nung mapatay ka na lang, pahilayo lang ang isang tao nga manunubli, mapatay na lang siya sa kalibutan. Hindi niya gidya mapuslan ang supposedly panublion niya. At mo na kung ang kadalog na gani mag-aris na gipuson panguna-una sa mga erediro, amo ginang matabo bumbuan. Oo. Pero kung ang gugma, kag ang pagkaalwan iya ang maghari sa ila, wala gid na iya problema kay man nga agamay nga diferensya larga na. Lang kagula man na dira bala kanahan. Kung voluntary kay ginatakos man na bumbuan mo. Oo. Ginatakos na ang eksakto na takos kaling kun kaysa mayra ka parte masiling ay niya lanagan ini daw tubigan ini niya mo ni wala naman ni dire tubig daw mo na bala kita ang nagatubo ng kadalo kag kaysa sa isa kag isa bubuan sa mga magululutod o sa mga eredero bubuan. Feeling sang isa dihado siya. So kung ari naman do niya to hindi kaya dihado ti kun hindi siya magsugod dera gid na attorney gasugod ang tanan. Amo na gani siling ko gani kun ang kaalwan kag ang gugma nga magahari itaw na una na tagipson sa mga eredero wala gid problema bubuan. Kay man ti masiling mo kay man ginakaslats man na mo no? Oo. Ginagabot-gabot la.
Oo. Di ko na magabutan mo ya muna, di matunon mo na lang kay man tinagsugot ka man nga gabot-gabot man ang kamo mo. Wala man na sila dayaay na dra kundi nga pila ka mo magutod 8. O ari takso naton parehas ning takos. Tinta lot 1 2 3 8. Di kun magabutan mo numero 8 kag medyo daw bado-badon kamay, di matunon mo na ya. Then just make the best out of it. Kung positive thinker kaya bumbuan, make the best out of it. Kung bato-bato na sa tenong the best ka para makaproducer ka man sa mga duta bumbuan. Ang isa pagid bala attorney nga inabalang mga palanublion bala nga feelings ang isa nga dako to ya lamang sang akon utod kay paborito siya. Di bala attorney may ara na rule sa ano ni gani pa attorney sa mga palanublion nga may ginatawag na especially attorney kun ano na ganing explanation mo dira attorney kun inablang may holographic will bala may ara sang last will and testament attorney. Okay. May free portion. Free portion. Sa free portion niya sang napatay pag gusto na siya kung sino ihayatan. Oo. That's why basta hindi lang ginabawalan sang lahi. That is why attorney nga kung kisa mag-utod ang isa do mangimon man kay nga aya nga dako ning iya gali kay atong ginhatag sa isa ya kautod free portion ato nga kumbaga favored lang gid siya sang iya nga ginikanan sa kun ano man dira nga rason attorney Tanyada. Yes kay ginatugutan ina sang lahi mo. Ginatugutan na sang lahi nga ang napatay atagan niya na kun pulo ka pulo ya ka binugbata ya katunga na ya sang iya nga property sang iya nga estate kay man na siling na naton kun ina sa property gin na-acquire sa mag-asawa pagkapatay sa gisa na tungaon gid mong tunga na makadto sa asawa tunga makadto sa bana. Kaya kun ang bana napatay inang tunga na amo na ya ang pagapartidahon. Pero kung may last will and testament siya katunga sina makadto gid na sa kabataan. Na pulo kabilog o 8. Tapos ang katunga sina pag gusto na siya kung sino ang iya nga pagatagan. Pwede man gani nga hindi pagtagaan niya ang asawa niya. Kaya man proportion na pag gusto na siya kung sino tagaan sina sa proportion. Sa ato permi gina example, pwede na mahatag sa labandira niya, pwede na mahatag sa iya nga barbero, sa iya nga hardinero, hindi lang sa iya nga kadidang, ay ginabawalan niya sang lahi bumbuan. Okay. Anyway, Attorney Tanyada, lastly, especially sa aton tupiko sa subong yang hapon, anong imo mensahe sa mga kauturan ta, Attorney Tanyada? As usual mo lang na ikuhaon talang kadalok ang pagdalok-dalok ang pagkaisa sa aton tagipusoon pa iralo na tong gugma para mapos ang pagpartidahay ng palanoblion gikan sa aton nga mga ginikanan bumbuan. Pagkaliwat ako lang ginagreet si Joseph Pacifico San Enrique at si Joseph Sabido sa may Valladolid kag si Mami Marloe Tatit Tanyada kag si Baby Joshua kag si Caleb si Daddy Garrett. Mayong hapon sa inyo tanan ang inyong abogado sa Kanginan Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bumbo. Salamat gid sa ato niyang abogado sa Kanginan si Attorney Marvin Tanyada. Huwag naman kita iya mga kabiran namin nabili niya tiyempo sa subong iyang hapon diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Headlex. Standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, may ikaupod ninyo si Bombo Liani Zil Minarto sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag sa Bugos kalibutan nga sarang malubutan sang amon programa ang Dr. Bombo. Liwat naman kita nagapangalagad subong nga adlaw sang Domingo, Abril 10, 2022. Maayong hapon sa tanan dira sa inyong mga kabombo. Subong nga hapon, isa naman ka mabinuligon nga tupiko ang aton nga pagadiskusyonan. Gani magalag ina dira ako na magatanaw na sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kag mag-tune in sa 630 kHz ang frequency sang inyong nga mga radyo kag inisarang man makitaan sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag ini mga kabombo para updated kamo sa mga mainit nga mga balita kag makalilingaw nga drama. I-subscribe na ang YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag mag-share na dira kag pwede man kamo maka-comment and click the notification bell for more updates. Sa subong nga hapon, isa naman ka eksperto ang aton nga makaupod no kung sa diin ini ang aton nga topiko is very relevant gid mga kabombo sa nagakatabo subong sa aton which is subong no nagasuffer pa kita sa gihapon no kung wala pa kita no sa normal nga ginatawagid which is ang Bacolod is ara sa alert level 1 subong ang status. So subong nagasuffer pa kita sa gihapon sa pandemya which is subong ini ang aton nga pagadiskusyonan almo ang nga abala kinanglan magpa-booster shot no para hindi kontra COVID man. Pero ini mga kabombo aton hibaluon sa aton nga mangin kaupod subong no kung diin mas madamo na hibalan o kon eksperto sa ni mga kabombo ano bala ang resulta kung ikaw magpa booster shot kay ang kalabanan sa aton subong is nakapabakuna na sang dose 1 no first dose and second dose pero ang iba niya wala pa gid biskan first dose o kung wala pa nakapa second dose o kung wala pa nakapa booster shot pero kami diri no sa office naka fully vaccinated na kang naka booster shots na di ang kalabanan sa amon. So subong mga kabombo, hindi ta na pagpadugayon ta aton i-welcome subong si Dr. Ronel Sario no permi naton ini gina kaupon man diri sa aton nga programa. Doc Ronel Sario, maayong hapon, kamusta ang aton nga Domingo, Doc? Mayong hapon gid Bombol yani no kag medyo maulanon nga Domingo but it is a blessing for all of us as we celebrate the Palm Sunday no sa pagsugod sa aton nga Holy Week sa sini nga semana. Yes, all right. So, amugin ko no medyo magakulokos mo ang aton nga panahon. So mga kabombo dira no, hindi gid magasulay-sulay, magdalagin sang payong o kun kalo kung magagwa kamo kag kinanglan no ang mga nagakauturan naton dira nga nagamaneho sa mga salakyan hinahinay lang no slowly but surely. So Doc, diri kita sa aton nga topiko subong no kung sa diin nga kinanglan gid bala bagpa-booster shots ang isa ka persona. Doc, ano ang ma-share mo diri no o kan ang stand diri kung nga kinanglan gid bala magpa-booster shots ang aton nga mga kauturan? Okay. Oo, nang importante gid subong no nga kinanglan naton ang booster shot subong kay ti sang sugod nagahatag gid kami sa impormasyon regarding sang importansya sa pagbakuna. Kag based sa pagtuon ang aton booster o kun mga bakuna bala nga ginkuha naton naka-develop antibodies no nakahatag kita pang bato once magsulod ang COVID sa aton lawas nakaproteksyon ini para hindi kita maglala kag mapatay bangod sa COVID. So nakita nato ng epekto sini sang last nga surge nga daw halos wala gawa may na-admit kaya lang bulngon sa balay apang hindi ni siya nga kinahanglan lang kita makumpiyansa kag masalig na lang gid no kay suno sa pagtuon after 3 to 5 months sang last nimo nga second dose medyo naganubo na antibodies nga ara sa lawas mo. So kinahanglan naton sang booster para iukawon to kag buligan pa sa kaliwat ng antibodies para mas mabalik ang pagkakusog sang pangprotekta sa aton sa COVID. So gapamangkot sila nga may mga booster pa ni kaangay man sa mga bakuna naton sang gagmay kita nga ang aton nga mga bakuna sa flu kada tuig para masigisigi ang aton proteksyon.
madumduman yung ang aton mga hepatitis nga mga bakuna before. May mga polio vaccines kita, may mga para sa sulalog nga mga bakuna. Batian yun na nga may mga booster doses. Ang buot sing ganun buot sing ganun ipaalsa niya or ikatugan niya no ang aton protection sa mas mataas nga level para at least mas longer ang pagprotekta ini sa aton lawas. Yes, Doc, no? So, gina-lift up ini sa nga booster, no? Yes. Doc, sino bala ang pwede magpabakuna o kan magpa-booster shot kag sino sini ang hindi pwede magpa-booster shots? Ang tanan nga nabakunahan na sang COVID sa primary naton nga pagbakuna, pwede gid mabakunahan lalo na ang atong gina-emphasize na permi nga high risk nga population. Ang mga pasyente naton or mga pumuluyo naton nga immunocompromised, may mga cancer, mga pasyente nga nagadialysis, aton mga katigulangan kung diin mas hina ala immune system nga mas kilanglan nila mas budig. So sila ni ang mga priority man naton kag ang kasubong man sa aton nga nakabakuna na. So since natuslokan na kita kag natagaan protection, makita gid naton ang epekto, kilanglan na naton isigi-sigihon bala para may booster lang kag mapaniguro naton nga mas longer ang protection sa aton. Yes. So, Doc, may gapamangkot, no? Safe bala ang magpa-booster shot, Doc, no? Since nakatapos na sila sang first dose kag second dose. Safe gid kaayo. Actually, upod ko man akon mga pamilya kagina, bago lang nagpa-booster man ang iban, kay na-delay, na ulihin ni sila ya kay hindi sila frontliners ang iban. Pero, based ni sa pagtuon, hindi ni siya nga fake news lang ha. Hindi ni siya huring-huring lang, din TikTok lang ka kundi indiin lang ako ang impormasyon. But base ini sa pagtuon, based sa Israel, pwede batian nato ng Israel, sila ning pinakauna nag-booster. Nakita nila nga nagtaas ang ila kaso, sila ning nakakompleto, di ba, naka-herd immunity, isang time nga nagasugod palang bakuna, sila ya more than 70%. Yes, Doc, correct. Sa ila populasyon, oo, nabakunahan na, pero nagsaka ang kaso nila. Pero hindi bot singaron nga naglala ang kaso, no? Nagsaka ang kadamuon sang infection nila na infect sang COVID-19 naton pero hindi gawa damo ang napatay o kung naglala or na hospital gid. Pero tungod sa pagsaka sang kaso, kintan-aw nila kagin tun-an nila nga ay nga anong factor nga nagsaka ang kaso. While labot sa mga variants or mga bag-o nga mga tubo nga mga mutations sang COVID-19 nga mga variants naton, is bangod naghina man ang depensa sang lawas after 3 to 5 months sang bakuna naton nga nakompleto na. So amo to ginsulod nila ang paghatag sang booster. Kag base sa pagtuon ni nila, nakita nila nga dako gid ang diferensya, no? Paghatag sang booster nila nga halos tanan nga nakabaton sang booster wala na ospital nga nagka-COVID kag wala nagawa naglala ang ilang nga balatian. That's why makita naton nga medyo mild ang presentation sa mga pasyente naton nga nagka-COVID kag hindi nagawa damo nga kaso nga kundiin gakatubuhan sa ospital kag kapatay sa ulihi. Yes, correct yun, Doc, no? Kaya diri sa aton ya sa may pungsod a Pilipinas, no, may mga pipila pagid sa gihapon nga mga kauturan naton ang daw nahadlokan bala, Doc, nga magpabakuna even first dose or second dose, wala pagid sila yan nabakunahan kay bangod ang ara bala sa paminsaron, Doc, nga side effects. So normal lang bala, Doc, no, nga magpabakuna kasi ni may side effects nga magsakit ang imo nga lawas or ang imo sini maglain imo pamatsyag, Doc. Yes. Parehas man sang COVID, daw paswertihanay man kung depende sa pag-respond sang lawas mo sa bakuna. Ako pag booster sa akon, wala lang ko may ginbatsyag. Apang ara lang nagasakit lang gawa ang sa imo butkon nga gintuslokan. Pero may iban nagagamay nga hilanat, para nakitlawas, sakit ulo, pero ini mga side effects nga madali lamang kag dasig malang siya ma-resolbar kumpara mo sa risgo nga matabo sa imo kung wala ikaw na bakunahan. Kag pwede ni ikamatay nimo. So based sa pagtuon kag sa mga reports naton diri sa Pilipinas, so far wala kita nakabaton datos, no, na may napatay o kung may severe reaction tungod sa COVID. May mga allergies pero very minimal kag very mild. Yes. So, Doc, ano ini ang epekto sa mga booster, no, sa mga
tawo nga may nubo nga resistensya, Doc, no? Batok sini sa infeksyon, kasubong sang kidney transplant patients, Doc. Okay. So ang ginambal tato kagina makabulig ni booster itugan niya bala no ang antibodies padamuon yang antibodies ang mga antibodies amo ni siya ang daw mga kung sa military pa amo ni siya ang gin-disperse nga army sa field para kung may kontra ready na ang depensa naton. So do amo ni siya ang katabo sa antibodies sa aton lawas nga kung magsulod na si COVID, kilala yan na nga si COVID ni. So mabatuan sang lawas naton. Kundi gajutay sila sang as 3 to 5 months after the second dose. So ang booster amo ni siya mga reinforcement kuno nga team sang military giging pasulod sa field. That is why mas dako ang mabulig niya kag mapataas yang antibodies kag makabulig ini hatag resistensya lalo na sa mga pasyente nga immunocompromised kasubong sa mga kidney transplant ng mga pasyente naton. Yes, Doc. So, may ara man, Doc, na mangkot, no? So, ano ang the best ko, no, Doc, sini nga brand sa nga booster, no? Nga ipa-inject sini para mag-lift gid o kon mabatuan ini ang mga virus, Doc, sa aton nga lawas. Kasubong sa ginambal namon sa una kay amo gina pamangkot anong nami nga brand sa bakuna, any brand nga available will do. Like kung ikaw nakabaton ka AstraZeneca, pwede imo booster AstraZeneca, pero pwede option nga Pfizer kag Moderna. Kung ikaw nakabaton sang Pfizer, pwede Pfizer ang imo nga parehas lang bala. Kung ano nabaton mo sang first and second dose mo ang booster mo parehas sa gin-inject man sa imo ang imo booster. Pero may option nga pwede ka kabaton AstraZeneca kag Pfizer man. Kung naka-Pfizer ka, amo to, pwede ka AstraZeneca kag Moderna. Kung Sinovac naman, pwede ka ka-booster nga Sinovac o kung may choice ka nga pwede AstraZeneca ihatag sa imo Pfizer o kung Moderna. So wala gid pili kay tanan ni available ni subong sa aton kag ang pila hindi na mo kalawig as compared sa wala pa nakabakuna ang tanan. Yes. So, Doc, kamusta ang status subong, Doc, sa nga booster coverage diri sa may pungsod Pilipinas, Doc? Okay, amo na subong ang Philippine College of Physicians nationwide. Actually, halin last week nagasugod na sila lecture sa mga provincial health offices naton, sugura na naton diri sa Iloilo kag sa Negros just the other day. Nakita nila nga sa tanan nga nabakunahan naton sang halin sang last year, 17% pa lang ang nagka-booster. Siguro nalipatan, nalingaw or nagsalig, pero kilanglan naton nga i-reinform liwat kay do medyo natabunan kita sang politika bangod sa kagahod sang eleksyon subong. So ari kami liwat nagapa-ambit sa inyo nga kinahanglan naton hindi paglipatan ang aton nga bakuna kay we are enjoying the freedom, the lesser restrictions nga ginabatsyag naton subong maka-attend kita rally, makagwa kita makakaon-kaon sa gwa. Hindi ta pagpabayan nga magbalik kita sa dati kay hindi ta kapakot basi may bag-o nga variant nga makasulod. Correct, Doc. Ang iban wala pa nakapabakuna, no? Pero sang pagkampanyahanay na no? Nami man sang ilang dumog-dumog sa mga rally sini. So dapat mga kabombo, no? Luwat ini ang sabahin sa Department of Health kag ang mga doctors man, no, nga nagapanawagan gid ako ng mga government agencies ilabi ang sa LGU no? Sa may syudad sang Bacolod kag Negros Occidental kag bugos ng Western Visayas liwat nagapahanumdom gini sila nga ang hindi pa wala mga bakunado so kinanglan magpabakuna gid kaya subong, Doc, no. So ano bala, Doc, ang pwede nga matabo diri sa aton sa pungsod Pilipinas kung jutay lang ang nakapabakuna first dose, second dose kag ilabi na ini ang booster shot nga ginatawag, Doc? Oo, ang matabo sini mapasalamat kita sa mga nagpabakuna labi na gid no sa mga naguna pabakuna kay at least tungod ni sa mas kadakuan nga populasyon or the majority sang porsyento sang populasyon nato nagpabakuna na amo ni isa ka factor nga naghaganhagan ang kaso sang COVID. Pero kung pabayaan tani kag magsige lagi gyapon ara ang presensya sang COVID, may chances nga mag-mutate ni siya. Kay di ba ang virus nga COVID-19 nagadepende sa host cells kay hindi ni siya mabuhi on its own base siya sa cells or sa buhi nga tawo para magtubo. So the more nga ara pag siya nga nagatinir, may tendency nga taga-silo niya sa isa ka tawo ma-mutate pa siya. Kag hopefully hindi lang siya mag-mutate into another variant nga
pwede magsulod di maka-cause surge sa aton nga pungsod. Kay ti makita naton sa mga neighboring countries naton may surge sila sa Omicron subong. Kita siguro ang explanation diri nga based sa pagtuon man nga may sub-variants ang Omicron sa ila nga nakasulod sa aton nya lain nga variant pero nauna kita surge sa ila kag na-notice mo nga nag-early kita booster in 3 months time nga naka last dose ka pwede ka naka-booster daw nakabulig to siya kay bangod ang booster mismo makabulig sa mga variants naton pero sa Delta kag Omicron. Correct, Doc, no? Ang iba niya balik na sa ginatawag nga new normal bala, no? Which is diriya sa may pungsod Pilipinas daan kung magambal nga o mapabakuna na ta, no? Kinanglan bakunado na ang tanan para mag mat-amat na nubo ang tondri nga ginatawag nga COVID cases pero ang iban daw medyo matig-agid ang ulo kag daw hindi gid bala madala sa istorya sini which is subong gani amo nang ginahambal nga kung amo lang na ang maibuling mo sa gobyerno nga magnubo ang kaso sang COVID so kinanglan gid nga pasakop kita diri. So Doc, ano bala Doc ang kinanglan naton diri sa pungsod Pilipinas, Doc, no? Para ma-remain ini ang kaso sang COVID-19 nga manubo or mahagan-hagan dula na, Doc. Okay. So, panumdumon ta nga hindi lang ni para sa aton kaugalingon, but ginaubrata ni as our social responsibility para sa aton pamilya kag sa aton mga tupad balay kag upod naton sa aton nga sosyudad. So kinahanglan nga magpabakuna based sa ginarekomendar sa inyo sa mga wala pa kapabakuna, pwede na gid ka pabakuna anytime kay available na gid. Kag kagina na experience kung gid nakita ko ba may nagdala pa ka fake na bakuna kay para lang makapa-inject booster sa ko. Makapa-inject lang galit ni booster nga nagbakal pa ni sang fake nga certificate of vaccination o kun ID. So siling ko ara naman lang gani makapa-injection malang nga mabutig pa. So kinahanglan dulaon ta na ang pagpati sa kabutigan kag magpa-booster gid, no? Kay kinahanglan mapapalawig nato ng aton protection against sa COVID-19 sa pagpataas ang aton nga antibodies kag kita mismo mangin instrumento sang fact or truthful information. So kita mismo malaygay sang maupod naton sa pamilya, makakilala kag upod sa trabaho kung nga magpa-booster kita based sa amon nga istoryahan ni Bombolyani tani nakuha nyo man nga kinahanglan naton magpa-booster kay dakugid ang mabulig niya base sa pagtuon. So hindi siya fake news, tuod siya nga impormasyon. Kag hindi lang ta magpakampante, no? Kay ti tawhay ta wala tagawa kaso subong pero hindi ta kapakot sa sunod nga mga binulan. So kinahanglan ara gyapon ang pagpati sa health protocols naton, mask, hand washing. Kay balaan mo amo ni ang natabo sa iban nga pungsod pag kakasang restriction nila nagkakas na sila mask. At least kita nga mga Pinoy naanad kita nagamas, gasigi-sige kita so it helps no sa pagtapna sang pagdamo sang kaso naton kag pagpangamuyo gid gihapon no para mabuligan kita nga tani amo na gid man ni ang dalan nga matapos ng COVID o kon pandemya. Yes, correct gid Doc, no? So Doc, ini bala ang sabahin sang dapat magpa-booster ini sila so tuod gid nga nagpa-booster Doc. So kay madamo bala Doc, no sang last nga mga month nga nagkaladakpan ini ang mga peke nga vaccination card Doc. So sabahin sini Doc ano man ang imo nga mga pahanumdom diri sa kauturan naton about sa nagapameke sang vaccination card Doc. So ang hambal ko gan iliwat, this is a social responsibility. So ang ginabuhat naton sa aton lawas subong is para maproteksyonan hindi lang ang aton pamilya but also ang mga katupad balay naton. Ang pagpamiki no which is very rampant gid subong I don't know kung diin ni halin nga adaw kadamo gid fake news kag mga pamiki nga ginapangobra balik kita sa aton nga core sa aton gid nga values mismo kung sakto ni balang aton ginaobra kay ini hindi nila lahog ang mga pamiki kay tungod kabuhi ni sa nakasalalay kag ti hindi man ang maperdi ang iban nga tawo o kun ang gobyerno kundi ikaw mismo so ikaw mismo magtindog sa kamatuoran kag magpabakuna sang insakto kay ang pamiki it will create a ripple effect nga kalain. So better create a positive impression o kung positibo nga inspirasyon sa iban.
no para mag-ripple man sang positibong epekto sa iban nga mga tao. Yes, so very well said. So mga kabombo, no, nabatian nyo to, kay tungod ini bala maghahambal kita, no, once i-check na da karon, kag mabalaan man na sa gihapon, no, sa mga natungdan o kung sang authority nga wala ka nakapabakuna, so pwede ka pa nga mapakasuhan na sina. So that's why nga kinanglan gid ako magapabakuna, no, sa mapabakuna tuod-tuoro na lang gid, no, kung hindi na magabinutig pa, which is masangtan ka man sa gihapon, kag especially sini ang imo nga family. So Doc, i-clear lang nato, no, kay sa nga nagliligad bala may ara nagapamangkot nga ang COVID bala kun ang virus is through airborne man. So Doc, may ara sa research bala nga through airborne ini ang virus na COVID? Ang COVID nga virus droplet, no? Ganun pa sa istamon nga droplet siya, kay nagagwa siya upod sa laway sa pag-ubo, nagadagdag siya upod sa fluids nga nagagwa sa aton nga ginaginawa or dupla. Pero pwede siya mangin airborne o kung aerosolizing siya kung magpaaso kita sa indoor nga mga areas, or maupod siya sa smaller particles sa imo ginapagwa sa imo laway. So kung may mga procedures like aerosolizing nga mga procedures, mga paaso, panigarilyo, so pwede siya makatabog sa mas malayo na lugar kag mag-dwell or magtinir sa isa ka lugar, lalo na kung indoor o kung enclosed, wala ba na ventilasyon. So amo na siya nga mapaagi nga daw mangin hindi man gid exactly airborne, pero daw airborne ang gwa niya kay makalupad siya sa hangin for quite some time. Pero ini mainly droplet gid siya, but it can be airborne. Yes, that's why Doc gina-practice sa gihapon as ta subong which is biskan alert level 1 na kita, kag medyo manubo-nubo ng cases ang ginatawag yapon nga social distancing, no, which is isa ka precautionary measure, kag magsuksok gid sa gihapon sang face mask ang mga kauturan naton. Face mask gid ang pinaka-importante kag panghugas. So keep sanitize gid mga kabombo. So Doc, bago kita magpadayon Doc, no, so maga-standby anay kita kay magabuya lang kita sa pipila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Welcome back again sa aton nga palatuntunan diri sa Dr. Bombo. So, liwat, no? Nagapanumbalik kita mga kabombo. Kaupo nato liwat si Dr. Ronel Sario. So, Doc, welcome again, Doc, no? So, aton inipadayonon ang aton nga ginadiskusyonan angot sini sa booster shot. So, Doc, may ari kita diri, no, nga video material which is iniangot man, no, sa aton subong ginasuprer nga pandemya. So, Doc, pwede natin ini ma-explain, no, ang video before i-play naton. Ang aton video nga i-play, no, ini sa una konsulta which is a primary care unit naton dara sa SMCT Bacolod, na kundiin nga kung may mga ginabatsyag kamo nga simptoma, pwede gyud kamo insigida makakadto sa mga amo ning mga facilities para at least hindi kita bala magtalang-talang kag bulong gid gilayon no ang aton mga ginabatsyag nga balatian, kag ini mga health facilities naton makabulig man guide sa inyo kanong next nga maulubrahon aside from pagtubang sa COVID. Kay di ba nagnubo na ang kaso sang COVID naton, damo kita balatian nga nagturuhaw nga gakalipatan kasubong sang TB kag iban nga mga balatian man sa baga nga wala na attender for the past 2 years. So tani kung may ginabatsyag, hindi na mauya ka magpalapit sa mga facilities naton kay at least kabalo na kita paano mag-handle sa very infectious kag mga
not so infectious nga mga balatian para matagaan sila sang maayo nga pagbulong. Yes, Doc, no? So, kaga ini, no? Ang sabahin sang aton nga mga kauturan, perti sila kaswerte, kiti sa kada Domingo bala, which is ini mabatian nila ang sa programa tadri kaga ilabi na gid sa inyo, Doc, nga mga expert, which is naga-share kamo sang knowledge, no? Sa mga masakit, ilabi na gid ni subong nga naga-suffer kita sang pandemic. So, dugay-dugay, no? Aton ini matanaw o na mapamatian pagid, no? Ang angot sini sa video nga gina-preparar dere. Mga kabombo, no? Liwat lang aton nga gina-remind, no? Sa aton nga mga kauturan nga dapat ang mga precautionary measure ilabi na gid subong, no, nga naganubo na gid ang aton nga kaso sang COVID para hindi na liwat mag-surge pa kung maghahamba kita bala nga magtaas liwat, no. Ini ang ginatawag naton nga mga precautionary measure pareho sang nahambal kagina ni Doc, no. Ilabi na gid ang pangpanghugas sini sang kamot, which is keep sanitize gino mang habon kaga pagkatapos na mang alcohol, i-practice sa gihapon ang social distancing nga ginatawag, kaga kasubong man ini ang pag-wear gid sang face mask na may ara pagani ang iban nga mga kauturan naton ang sabahin sinibala sang mga senior citizen. So ang sila yan naga-practice sa gihapon, naga-face shield pa, no, kung magagwa sini sila kay ini ang sabahin sang senior citizen, which is madasig ini sila yama alat na, no, kay ang immune system nga ginatawag bala, no, o kana daw hindi nagid amo na ya ka ataas o kon ka baskog pariho ya sa mga pamatanon pa. So kinanglan, no, nga mag-check gid kaga be observant, be vigilant gid all the time. So bawalits. Yes, so ato lang hulat-hulaton, no, kay ini isa gid ka madako nga bulig sa bahin diri sa aton mga kabombo, no, which is ini ang mga kung diin magpakonsulta, no, ang una konsulta diri sa bahin sa mga medical doctors, no, nga naga-offer ini sila. So karon mapamatian naton ini kag makitaan kung diin, no, pwede sini ka pakonsulta o kon makapa-check. So aton na checkeron ini ang video sa mga kabombo, aton tan-awan na. Sa pandemya, we prioritize our own safety. We follow minimum health protocols kasubong sang paggamit sang mask, paghugas sang kamot kag pag-practice sang social distancing. Apang hindi malikawan that we need medical services from time to time. Pero is it really safe to go to a medical facility or hospital sa siningat tiyempo? Ang sabat dira? Oo. Diri sa una konsulta, may strikto nga pagpatuman sang screening sa triage area. Tanan nga may posibleng nga simptomas ang COVID are referred to Riverside Medical Center o kung sa opisyal nga COVID respiratory centers. Gani hindi dapat magkakulba, magkadto diri. Limitado nga numero sang pasyente ang pwede kasulod sa waiting area, kag may strikto nga pagpatuman sang social distancing. Proper use of PPEs are also observed by their dedicated nurses kag mga health staff. And you are assured of a safe environment sa tanan nga areas sang una konsulta. Maliban sa safe nga face-to-face visit sa una konsulta, madamo pa sang serbisyo nga pwede mo ma-avail to ensure not only your safety, but also your convenience. Diri imo mabatyagan nga una ang imo safety kag sang imo pamilya. Nga ikaw ang una, diri sa una konsulta. You are safe here. Una konsulta. Yes, so mga kabombo, no, ato ang aton nga nabatian kaga nakitaan ini ang angot, no, sa una konsulta, which is diri pwede gid kamo makakadto kung kamo may ginabatsyag, no. Amo ganing tagline ta diri sa Dr. Bombo, kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya, no, ipakonsulta na. So Doc Ronel Sario, so thank you so much gino diri sa pagapaambit sini sa mga ihibalo tuhoy sa booster shot, no, which is kinanglanon gid subong sang aton nga mga kauturan. So lastly, Dr. Ronel Sario, ano ang mahabili naton nga mensahe kag pahanumdom sa aton nga mga kabombo, mga kauturan ta sa bugos nga Western Visayas?
Yes, before madamo nga salamat Bombolyani no sa pagiging bukas sa imo nga programa sa pagpaambit namon sa mga impormasyon nga mga medical nga information kag ang mas hambal ko lang gid is kinahanglan na naton magpa-booster kay 17% pa lang na sa buong host nga pungsod sa tanan nga nabakunahan ang naka-booster kag ini makaprotektar sa aton kag sa nabal-an naton nga mga impormasyon paiway kita sa mga fake news sa mga kabutigan kag ihatag ta lang ang insakto nga impormasyon kay ini hindi makabulig man lang sa kinabuhi or pangabuhian sa imong pamilya kag sa imong mga tupad balay kundi makasalbar ini sang kabuhi kag ari kami di nga nagaliwat-liwat gahod yung mga frontliners o kun mga doktor voluntarily kag wala bayad kay bangod gusto namon kamo mabuligan kag mag-guide kamo namon sa ikaayo nga lawas. Yes, Dr. Ronel Sario, thank you so much gino sa liwat kag kami thankful gid katama no sa inyo as a modern hero nga which is subong no wala gid nagakahadlok no although may kahadlok man tuod no sa ginatawag nga COVID pero ginasacrifice gid ang inyo sa nga life kag ang inyo man nga family para mabuligan na no ang mga kauturan naton. Doc, I hope sa next Sunday liwat kita mag-ulop danay diri sa programa sa gihapon no ang Dr. Bombo. Doc, maayong hapon, madamo gid nga salamat and God bless. God bless, Bombolyani. Mga kabombo, once again, si Dr. Ronel Sario, ang president ng Philippine College of Medicine Negros Occidental. So mga kabombo, liwat na batian tano ang isa naman ka mabinuligon nga tupiko, angot na no sa booster shot kung nga kinahanglan magpa-booster shot ang sabahin sang kada persona no sa bug-os Pilipinas. So mga kabombo, liwat no nagapahanumdom gid kita nga keep sanitize, always wear your face mask kag keep gid ang social distancing nga ginatawag. Mga kabombo, ginakulabos na kita sang oras, liwat kami nagapasalamat sa inyo sa pag-upod sa amon subong nga hapon. Diri sa palatuntunan no kung sa diin dapat nga amligan gid ang inyong mga kalawasan sini ang panghuna-huna kag ang balatyagon. Ini si Bombolyani Zil Minardo nagapahanumdom sa liwat kung hindi mo na kaya ang ginabatsyag mo, ipakonsulta na. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
Sinubala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw. Bilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tagdang alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. It's sa 10 sa bulan sa Abril, 2022. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tubtub kita sa tagna nga las 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon pag-upda kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pagiman sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live, kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Isa naman ka drive-by bus operation ang ginapatigayon sinigi lamang hapon. Kag may isa to ka kaso sa suicide na balhag mga kabanan dito sa siyudad sa La Carlota. Kag karon dugay-dugay mangin kaupod man naton si Dr. Sifard Kailian, ang head sa Provincial Disaster o sang PDMPD, Provincial Disaster Management Program Division. Magkuha kita banwa sang update no sa bahin sa aton nga weather o kung lakat sa panahon. Nagapadano nga pag ulan-ulan kag ayning ang pagsulod sa bagyong si Agaton. Samtang sa piyakabahin sa pinapig mga nagapanguna nga mga balita lokal, mag-checkar makita karon sa pinaka mga simbahan ilabi sa Bacolod San Sebastian Cathedral. Ini may kantanan sa patigayong karon sang Domingo de Ramos. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, sa aton nga mga top stories of the day, 11,000 ka mga kapulisan ang iga-deploy mga kabayanan sa National Capital Region bilang kabahin ini sa puwersa daw nga sa mga kapulisan nga magatag sa seguridad sa pagsaulog naton sang Semana Santa. Kag sa balita international, ang Prime Minister sa Pakistan ang ginapatalsik pagi mga kabilang sa isa ka no confidence vote nga ginapatigayon. Kag subong man
si Ukrainian President Zelensky nagpayag nga tigaylogin kwa nagin nila agin utod nagin nila permanently ang ilang importasyon sa Russia matapos ang wala untat nga pang-atake sinisila sa katuyuan nga agawon o kon lupigon kag agawon sa nga Russia ang Ukraine. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nga pangalagad karon sa sining palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. This time mga kabayan, magkuha na kita sa pinaka reports. Una-una natin ang report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Ini may kantanan banwa sa isa ka drug buy-bust operation. Nga patigayon sinigi lamang banwa bali ang aton nga mga kapulisan wala sang untat no sa pagpatigayon sa mga pagpatigayon mga kabayanan sa sining anti-illegal drugs operation kag halos kada adlaw may arasang mga ginahimo nga mga drug buy-bust operation kay may mga nagkaladakpan ang gini mga nagkaladakpan mga kabayanan nagkalain-lain inis lang nga mga level, may ara nga street value level, kay may ara nga mga mga high value, no? Nga mga targets sa aton nga mga otoridad. So nagapakita nga until now, sige-sige ang sige-sige mga kabayanan ang pagtulak, no? Sige-sige ang aktibidad sa baligyan ay sining illegal drugs. Kag sa katapusan niyang mga binulan na lang sa termino ni Presidente Duterte, sige-sige gyapon ang pagkampanya sa aton nga mga kapulisan kag sumuman sa PDEA, ginpayag mga isang PRO 6, Police Regional Office 6 nga hindi maguntat ng ila sa nga kampanya bisan nga magbiya na sa pwesto ang Presidente Duterte nga amo ang nangin popular kung sabahin sa sulod sa anom ka tuig kung sabahin sa illegal drugs, anti-illegal drugs operation ang paghahambalan o kung anti-illegal drugs campaign, no? Ang paghahambalan. Tiibaloon na to, no? Kung sino naman ini ang nanakpan si Seka drug buy-bust operation nga ginapatigayon mga kabayanan, sinigi lamang nga mga tinion. Now, amo ni ang report karon ni Bumbo Gracelyn Lobaton. 17 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Adri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Kaya karon dugay-dugay, balikan naton ang update sa lakad sang panahon. Okay, bakuha kita sang update sa kay Dr. Sifard Kailian. Kagahibalo naton banwa kon ano na ang update sa siling niya bagyong si Agaton sa aton niya nga mga kauturan sa mga low-lying areas ulo aligmat lang kay hindi naton mapaktan no hinali lang nagabaskog ang pagbubo sang ulan ag may mga pagbinaha nga nagaluntad sa nagligad to ginaduaw sang baha sa nagligad lang nga semana ang Southern Negros ila pinagid ang area to sa Sipalay kag bisan diri mas makulor gani nagpanghanda ang aton yang DRRMO sa posible man nga pagsaka sa nga tubig sa pila ka mga lugar. Ang amo ni ang abnormalidad karon sa aton nga panahon. Okay, subong bulan sang Abril kag sa sunod nga semana Holy Week na subong na kita naka-experience nga Holy Week pero nagabugnaw ang panahon. Sa una ya pagtungtong sa bulan sang Abril, Marso pa lang gani, paang na ang panahon. Subong ya nagtungtong na kita sa Abril kag manog Semana Santa na daw wala ginaton na experience ng pagtagi ti isang panahon. Kaya tungod banwa nga naginulan pagid gani ho. Naginulan pagid gani isa na ka semana masulod ni sumong sa duha ka semana nga sige-sige ang pagbubo sang ulan. This time, kuha na nato na report sa nga patrol upos kay Bumbo Gracelyn Lobaton sa piyang linya. Bumbo Grace, please come in. Madam, duwa ka mga lalaki ang takot sa
kaya drug bypass operation, hindi lang gid pamudan nga hapon, no? Sa diri sa barangay Masilingan, especially sa Purok, Kabugwason. Mudan kag sulit doon sa tani, nakapalagyo ang isa. So, duwa na lang ang nadakpan kag masubo ni mamudan kay ang subject sa bypass amuya ang nakapalagyo. So, may sa diri ka 18 anyos nga lalaki mamudan si Job Ramos. Job Ramos, taga Purok Kabugwason gid. Kag ining isa, si Sedi Dinara. Sedi Dinara, nag-edad sa 28 anyos. Ini sila nga duwa magkabinay lang mamudan kag mga sugo, no? Mga sugo-sugo ni sa subject person. Nagkilala kay Aishan, alias Tudong Bombodan. So ang target gid nakapalagyo, ano nga sistema nga nakapalagyo pa ini? Dalagang ita mamudan sa tuman, aring isa ya, nakadakmak pa ni kinipilas, no? Malutalanlog ang ila to nga lugar mamudan. Pero ko malanlog, no? Mas malanlog pag sa galit. So mamudan ang nakuha sa duwa ni ka mga suspetsado, imatanan ka mga sealed, no? Transparent plastic sachets containing white crystalline substance susceptible, o dala lang may bad item. Kag ang balor sa mamudan 40,800 pesos nga nagabugat, no, sa anom sa mga gramos mamudan. So sa pagdakop sila sa ila, kaya inulan mamudan. So may lang nigid, no, kay wala sila dakpan. So dahil nga magdakpan matasod ang rasin niya nga silver, no, sa ilang tatlo. So bali ang isa to ang leader yung subject nakapalagyo pero kuha na ni siya, identified na ni siya. Yes, kumadan. Identified si mga kapulisan kagina do kadus na yado gid, no, nga nakapalagyo pa kining si alias Tuto. So kumadan dapat na sa dason nga mga bypass operation para hindi makapalagyo ang antes mag-operation ni baloon anay ang tanan nga pwede nga mga ruta nga pwede pagagyan sa nga suspitsado sa tion nga magapalagyo. Kay ti abot na naman nga basta mga bypass operation ni malagyo gini ang subject. Dapat na kay balo ng ato ng mga otoridad kung ano ang mga measures nga mo nila sa tion nga magpalagyo para nga madakpan hindi makapalagyo kay karon kung masinman na nakapalagyo kan kung nga nakapalagyo ti istorya na lang na kuris-kuris magamuna. Mga gani kumadan, may mga bypass operation nga madakpan tuod ang sila mga persona, but kakasubo man katulad nga may makapalagyo kasi sa tibo ba dan kung bumbugaris kag do pa matyagan ko hindi man niya kay isa ka bes nga nagapalagyo ang subject gid do halos kalabanan nga operation ang subject nakapalagyo may ara na dakpan nga upod siningin daw hindi man ganit nila yang amugid ang target kay daw man sa listahan. Yes, so ang mga nakapalagyo yung dan siguro kabalo naman nga ginamonitor na sila, no? Kulpa lang ang dapat nga kapital, no? Pala na manakpan or makuha. Pero bumadan sa oras ganit nga nagpatigayin sa bypass operation, bumadan ang mga subject person ngayon, nag-ready, man malagamo sila luksan. So kung pala mga kapulisan mas alerto, no? Mga pansig ito lang sa mga suspetsado po. So, pamadan, kato naman kita sa Sudad sa Silay, no? Kay Tumagay Nulan, di sa Masalingan, gadali kita nga malulong ang mga suspetsado. Ang sa Silay naman mabodan, inisaya ang pinakamalipay yun, no? Kay mild finance siya, no? Sa ano sa Silay ni drug bypass man eh? Yes, drug bypass operation man, mabodan sa Sudad sa Silay, no? Sa Silay City Police Station, nakadakop sila kumpulan sa no? Kalalaki na nag-edad sa 28 anyos, kagari na sa drug watch list, hingalanan kay George Tumbagahan. George Tumbagahan, kag inisang kilala sa alias na Padoy, no? So, pamadan, ang bypass operation kasi gayon sa barangay Mambulak, sa Purok Pagidaet, ginayon. Kaya inisa, ang mga lugar naman nga ginamonitor sa ato silang mga kapulisan yung nakabing nga 6th level individual. Paano madan sa pagbalik niya,
nagasuyop ginasaya, no? Kag ang iya sila nga mga nagdala sila isang drug type operation nakuha sa iya ang 11 grams ng suspected shabu dahil nagkakalor ini sa 34,700 pesos pabulan. Kag may iban pang drug paraphernalia. So pabulan, ining susisado wala kay kubra. Kag amo ni ang kasi niya bread and butter. Pagpulubaligya sa illegal nga droga. So pagkapasakaan sa isang kaso, adlaw, muran, sa karon sang Section 5, Section 11, kag Section 12 under Republic Act 9165 pabulan. So, pamadan So, mamatian street ta. level target lang galit ni siya. Yes. O, amo ni Street sa level. litrato sa Facebook Live dato nga nagakadlaw pa siya samtang ginakuan picture. Yes, pamadan. Duwagin siya sang kwado, duwagin siyang regret nga nadakpan siya, no? Yes, pamadan kay nakasuyot siya kay Police Lieutenant Colonel Robert Ticante. Pero kalabanan niya, bisan nakasuyo, nagapangasubo gidya eh. Siya mayong irit niya ho. Siya mayo guro kun do pilion niya guro nga sa susunod sa prisuhan ay. Yes, pamadan do feel agad nga sunod sa programahan. Actually, wala pa na siya ka. Dakot ko nung mo. So, hindi agad eh. Sa kasuhan na malaki pamadan. Wala pa sa kagi. Mas pasusubong. Mas sigit. So, pamadan, pamatian tang pahayag. Kasang sila City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Robert Ticante. Recovered pieces of evidence during the conduct of bypass operation are the following: Bombo Grace, duha ka medium and apat ka elongated sachets of suspected shabu, isa ka improvised scooter, 700 pesos used as bypass money. Ang estimated standard drug price ang na-recover na shabu is 11 grams or 74,700 ang standard drug price niya. Though ara na sa watchlist man nato na Bombo Grace. Dugay-dugay man igaw nga monitoring naton, siguro mga continuous lang monitoring kay damo man kita mga ginabantayan der ang mga personalities, drug personalities, and ari na timingan sa kahapon after may follow man nato ng mga standard operating procedures, mga coordination with the PDEA and other operating units. Ang iya ko nga supply, sir, diin niya na ginakuha. Ang accordingly, ang mga supply nila Bombo Grace coming from Bacolod City. Okay. I-file na to ni siya nga kaso is Section 5, 11, and 12. Bombo Grace? So, kumadan, diri pa sa siyudad sa Bacolod, nagagikan ang supply, no, sa suspetsado. So balibot siya may ginakuha ang gigalidri sa syudad niya? Yes, kumadan. Sari ginadi. No? Ang nanggigad to nga nagkaladakpan mo sa siyudad man sa silay, sila man sila dakwa, no? Kung tagadira ang mga suspetsado, kadito lang nga dapat ikayan sa ilang transaction, no? Sa siyudad sa silay, kag mostly barangay Manggulak, kumadan ang napatagayunan sa drug-bypass operation. So, pamagan sa isa pag balita. Bombo Grace? Yes? Ate, sige, gugay na lang, no? Kay dugay-dugay, mangin ko po, tabi si Dr. Kilian. Sige, amo nang sabahin sang suicide? Yes, pamagan. Sige, gugay, Bombo Grace. So, pamagan may isa ka 24 anyos na lalaki ang patay, no? Tungkol sa rason na nag-away na sila sa kanyang alis partner. Malugay naman sila. At ang March 17, 2022, nagbilakat niya sa mga live-in partner sa Manila. So, before nila mag-suicide, earlier sa nakabadan, nag-disrehanan niya sila via mobile, no? Mobile phone. Kag nabatian sa niya sa nga utod nga may argument, no? Between sa ila nga duwa sa niya sa nga live-in partner. So, pagkatapos na nababadan, nasapwa na lang yung biktima nga nakahang na o kung nag-hitog, no, sa ila sa nga kusina gamit pamadan ang sigot, no, kag sa aton nga mga investigation o sa kapulisan mga pamadan dira sa La Carlota City kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganaw, wala man ko pamadan sang tawag pa lang foul play, no,
100% naghigtugin niya ang biktima Pamadan. Aha. Sa mga tiyan na Pamadan, ang pahayag ni Kilikutanan Colonel Luel Garingano. Ining aton nga biktima nakita ni sang iya nga utod nga babae nag-suicide niya utod tagi sa pag butang hikot sang pisi siya liog no dito sa iyang kusina. So amo to ang naging pagkabalogin tagal na rescue kung sa hospital program po na sinisya nga doy sa atong attending physician. Ano sir ang rason? Sa atong pag-interview sa atong investigador ma'am no sa utod sang atong biktima aning atong biktima iya libid part nga nagpamanda sang last March 17. So alas 9 no sang before sa mag-commit sang suicide alas 9 sa nga gabi nabatian yun nga daw nagalalisay sila sa cellphone sa iya nga libid partner sa cellphone. So doon sa wala malang sa aton sa utod sa aton biktima. Then after mga isa ka oras nakikita lang ini nga naghigog sa may kusina. So wala na tumabalaan kung ano ang ilagin na lisan. So may problema ay nung duha ka mag-living partner sa nag-suicide ini nga atong biktima. Wala man sang conflict. Wala ma'am, wala sa pagpa-conduct sang postmortem examination atong doktor wala man sing pulse. Kundi iya pagkamatay tungod sang asphyxia na tawag na dula sa hangin tungod sa iyang pagkuha sang iyang liog pagbutas sang higot. Pamadan. Okay. Pamadan, no? Pamilya Pamadan. Pamadan, amo na mga report na nagikan sa Patol, in which itong face in Patol, para sa Mantang Radyo na Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Pasaran! Bongo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Mga police reports ginadulong sa inyo sa patrol kag oras 31 minutos na kaligad sa tag ng alas 4 sa ato na pagbalik banwa bagin ko po nato si Dr. Sifard Kailian aton nga makuha kita sang update no may kantanan sa sining bagyong sa Egaton kay nagsulod na sa aton nga naglandfall na rather no naglandfall ini siya sa may Kalikuan Island sa Giwan Eastern Samar kag ginasang aga. Ti kung magsining kang Eastern Samar medyo kuano ni siya medyo hindi na kita nalabuot no sa sining bagyong si Agaton pero nag-experience kita iya sa mga maulanon nga panahon tuga sa siniyang bagyo. Sa aton nga pagbalik no aton iliwat nga pagtalakayon upod si kay Dr. Sifard Kailian. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabinan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 37 minutos ang nakaligad sa taglang alas 4. Diri kita anay banwa sa sining bagyong si Agaton, no? Ang bagyong si Agaton naglandfall na kagina mga alas 7:30 sang aga. Dito mga kabiyanan sa Kalikuan Island sa Giwan, Eastern Samar. Kag ang latest bulletin kagina sang Pag-asa, pero basi may anak karon sang pinakabag-o pagid si Dr. Kailian, pero kagina ang report sang Pag-asa nga ang bagyo may dalang hangin nga nagabaskog sang 75 kilometers per hour malapit sa sentro kag nagagamulumadlo sini siya sa kabaskugon nga 105 kilometers per hour. Daw kag ang iyang movement banwa sa bagyo sa direksyon nga west northwest sa kada sigon nga napulo ka kilometro sa tagsa ka oras. May kantanan sini ginapasaka ang signal number 2 sa pila ka mga lugar sa northern sa pila ka bahin sang Eastern Samar, kaangay sang Giwan, Mercedes, Salcido, Ginapundan, Giporlos, Balangiga, Lawaan, General MacArthur, Hernani, La Llorente, Balangkayan, Maydulong kag Burungan City. Kag ang pila naman ka bahin mga kabyanan sa southern parts ng Samar nga yara sa signal number 2 amo ang Marabot, Basi, Calbiga, Pinabacdao, Villarreal kag Santa Rita. Signal number 2 man sa northern northern parts ng Leyte, kaangay sang Babatngon, Tacloban City, Palo, Tanawan kag Tulusa. Samtang sa Mindanao, signal number 2 ang sa northern part sang Dinagat Island. Amo ni ang update mga kabyanan sa sining bagyong si Agaton, no? Pero makuha kita sang update liwat
sa kay Dr. Sifarda Kailian, may kang tanan mga kabiyanan sa kung ano pagiging mga lugar ang apektado subong sa siniya nga mga tinion, no? Pero apisar pa sa sining samtang nga gina-report naton mga kabiyanan ang ining bagyong si Agaton, may mayo kuya nga balita sa mga bakulod nun kag mga kaiping nga mga lugar. Kay may press release nga ginapagwa karon mga kabiyanan ang Office of the City Mayor nga nagpahayag nga ang maskara, no, magabalik naman liwat ang maskara sa bulan sa Oktubre, no? Sa press release nga secure nato nagasiling Mascara Festival returns after 2 years. No, magabalik. Bo grabe ang maskara. Siguro pertiguro ang mga tao nga magadinugok mo kay hidlaw-hidlaw gid sa sining aktibidad, no? Sa sulod na sa 2 ka tuig. Sunod din sa press release mga kabiyanan, gikan sa City Mayor's Office, nagapayag nga Bacolod City's world-renowned Mascara Festival will be staged this year after a 2-year hiatus following the declaration of the COVID-19 pandemic. This coming October, we will give you the best Mascara Festival ever. Kagabarin nga payag ni Mayor Bing Leonardia, no? Kaya ining announcement banwa sa festival revival ang ginkuan man ini, no? Kalipay man ini banwa sa mga business sector, including those in travel and tourism sectors. Nga nag-attend man sa ginpatigayon nga pag-launch sang ipadayon ng negosyo kag trabaho. So bali arena, no? Officially ginapahayag na nga magabalik ang Mascara Festival after 2 years nga nagkunol, nagpaymuyong nagpaymuyong ang Mascara Festival. Kag kadamo naman sa mga festival siguro ang magaliwat naman nga panumbalik, no? Kaya sa music festival sang Bumuradyo kabay pa magabalik naman liwat kag makangko naman sang kasadyahan ang aton sidi nga mga kauturan. Okay, so tiyan mo ni, no, ang mga maayo nga balita kag kabay pa nga after sa election hindi naman magtaas liwat ang kaso sang COVID, duay na ni siguro no? Bisan pa nga ginapagwa karon sa Department of Health nga daw ginabantayan ang Omicron variant, ang panibag-o nga variant nga Omicron XE sa COVID-19, pero hindi na ni siya masiling naton, hindi na makabig naton nga kasing pareho ka makatalagam sa una-una nga mga variant sa COVID-19, no? Kag bastante naman kita sa bakuna. Puno na kita sa bakuna, kagi na duso naman gani karon nga may 4th dose pa sa bakuna. Imagine mo na ang kadamo pa sa available nga bakuna subong sa aton yang Department of Health nga ang iban nga mga LGU do hindi na magbaton kay tungod nga halimbawa diri sa siyudad sa Bacolod do halos tanan na bakunahan naman. Kag hindi lamang ang Mascara Festival, halos tanan yung mga kapistahan sa mga nagkalindain ng mga kabanuhanan ang resume naman gani, no? Kag magkaangko na sang mga pagtililipon nga wala niya sang mga restriction kay daw ka kuan man siguro daw ka makasiling kitablayang nga daw ka double standard na karon nga kun sa tion gani sang mga political rally way man ginasaway kag pinagusto man lang ang pagdinugok sa mga tawo. Kag kun mga festival daw ikuan mo, ibawal mo. Ang mga graduation rights gani okay naman subong, no? Ginaduso na gid face to face nga graduation rights. Kay wala na gid man tahaw na gid man, no? Bisan magsiling kita nga may mga kaso pa na nga mga COVID-19 nga mga tagpinakabilog, pero hindi naman gani, hindi naman makaapektar sang mga last months na lang antes kangkon kita sang status nga kangay sini nga nag level 1 kita. Ang mga kaso sang COVID-19 masyado na kahuyang,
Damo naman sa mga nagpositibo nga wala gani sa may ginabatyag nga symptoms. Wala na sang sintomas sang kung ano yung mga malaking ginabatyag sa lawas. Samtang mga kabyanan nga nagpositibo sa COVID-19. So why na sang why na sang damo pa yang mga restrictions o kung damo pa yang mga inhibitions. No, kag makasiling kita yabla nga do kulbaan pa kita kay tungod nga wala na gid man, no? So tiyan mo ni, no, ang aton nga mga business sa aton nga business sector gid ang labi gid nga nagpangalipay sa sining announcement karon sa aton nga City Mayor nga mag-resume liwat ang Mascara Festival sa sining tuig 2022, no? Sa sining tuig 2022 nga sa diin ang aton nga Mascara Festival ang ginahiwat ini tagsa mga kabyanan kabulan sang Oktubre. 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4 diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Daw lang alang pa si Dr. Kailian, gadrive pa siya subong mga 5 minutes, no? Kay kuwaon ko na lang ang report ni Bumbo Lianizel Minardo kung daw pero na siya, no? Di kayo makabot na siya. Anyway, sa balita international idalikyatong ko na lang ni Banwa. Ginaus na, no? Ginapatalsik ang Prime Minister mga kabyanan, ang Prime Minister sang Pakistan, no? Si Prime Minister Khan ginapatalsik ini bilang Prime Minister sang Pakistan daw mo pinaka first time, no, in the history sa Pakistan nga may patalsik Banwa nga Prime Minister sa isa ka ginapayag nga no confidence vote, no? Kag ang kampo ni o kon si Prime Minister Khan nagatingwa pa ini Banwa nga nagtingwa pa ini nga mapunggan ang ining gin report nga pagpatalsik sa iya pagi sa pagdisolve sa niya parlamento o galing gindeklara sila sining Korte Suprema nga illegal ang iya sini pagdeklarar dissolve sa nga parlamento gani natigayon gid siya nga natigayon gid nga ipatalsikon sa pwesto ang Premier Ministro sa nga Pakistan. Ang report mga kabyanan sa kampo naman niya ni Prime Minister Khan, ang yan naman niya nga justification nga paagi kuno sa pagbulig sa Estados Unidos o kung may kilabtanan ng Estados Unidos sa pagpatalsik siya kay tungod nga nagpamalibad, no, ang ining si Prime Minister Khan sa hinyo mga kabyanan sa Estados Unidos. May kantanan sa siling paglusob sa Russia sa Ukraine. Katigaylo si Prime Minister Khan ang nagpakikita iya sa China kag subuman sa kay Vladimir Putin dito sa Russia. Amo ni ang payag sa kampo ni Prime Minister Khan. Pero sa subong may pila ka mga gamay nga mga ginamo ang nagluntad dito sa Pakistan matapos ang pila ka mga supporters ni Prime Minister Khan ang nagpatigayon sa protest action nga sa din ang ginapangdakupan ini sila sa mga otoridad. So umani ang pila ka mga update dito naman yung mga kabyanan sa Pakistan. Matapos nga gin-oust mga kabyanan ang ila sining Prime Minister nga si Prime Minister Khan, Liaquat Ali Khan. So mo ni, no, ang o ko naman ni ang pila ka mga update karon sa nasambit yang gumuntang nagaluntad mga kabyanan dito sa Pakistan. So bantayan
abangan naton no ang sunod pa nga mga magkalanabo kay may patigayunon nga eleksyon mga kabyanan para o kung may patigayunon nga pagpili sa magabulos mga kabyanan sa sining magabulos mga kabyanan sa sining pwesto nga ginabiyaan karon ni Prime Minister Khan o kung ni Prime Minister Imran Khan mga kabyanan nga sa diin ini siya ang pinakakwani bag-o gini siya nga balita no sang subong lang gid April 10, 2022 sining adlaw gid sa Domingo kay sanggin ginpukan ining si Prime Minister Imran Khan nga na siya na-oust siya piagi sa no confidence vote with 174 votes nga gincast against him, marking the end of his prime ministerial term. Sige, si Dr. Kilian daw lang alang pa siya. Kuwantan lang siguro na Bumbo Lito ang report ni Bumbo Liani Zil Minardo, dugang nga mga reports kag dugang nga mga by bust operation nga ginapatigayon mga kabyanan ang diri sa palibot sang probinsya sa Negros Occidental. Kay gina report ni Bumbo Grace drug by bust operation ari another drug by bust operation. No, kadamo lang sa mga ara na si Dr. Kilian. Okay, sige. Sa piya kalinya, kuha ko na lang ang update no sa bagyong si Agaton. Kaya anong epekto sinidi sa probinsya sa Negros Occidental. Sa piya kalinya ang head sang PDMPD Negros Occidental, si Dr. Sifard Gerhard Kilian. Sir, may hapon. Yes, may hapon Dan, no? Mayong hapon sa tanang tagtalamati isang Bumbo Radyo. Ang hapon ng Tropical Cyclone Bulletin number 12, no? Ang tropical storm na si Agaton, ukol ng international na si Maggie. Alas 10 na sang hapon, no? Ini nga bulletin para sa alas 5 sa Subong, no? Alauna kagina ang sentro sa tropical storm na si Agaton nakita sa estimated case or sa available data sa ating pag-asa nga ara sa over coastal waters sa Balangiga, Balangiga Eastern Samar. May coordinates nga 10.9 degrees north, 125.6 degrees east, no? Ang intensity sa sinong tropical storm naton may ara sa maximum sustained winds nga 25 kilometers near the center kag may pagmadlos nga yara sa 105 kilometers per hour. Ang central pressure niya yara sa 998 hectopascal. So, ang iya movement kung nga move ini siya westward slowly, no? Kaya ang extent ang iyang strong winds, no? Yara sa may 220 kilometers near the center. Gina-forecast ini siya nga buwas, no? Or from alas 11 buwas yara siya sa over coastal waters sang Lawaan Eastern Samar. And then after 24 hours, no, buwas alas 11 sang Kagahon ara siya sa Bastay Eastern Samar. Tag ang 36 hours niya ang iya forecast track ara sa vicinity sang Bastay Eastern Samar. So mahinay sini siya ga stationary pagani ang signal may ara kita sa tropical cyclone wind signal, no, ang nagaapekto sa aton sa Visayas, no, diri sa central and southern portion of Eastern Samar, kagang central and southern portion of Samar, no, and then the northeastern portion of Leyte. And then ang signal number 1 ara naman sa Luzon, sa southern portion sang Masbate, kag the rest of Eastern Samar and rest of Samar, Northern Samar, Biliran, and the rest of Leyte, Southern Samar, northern portion of Cebu, including Camotes Island. So, amoy na ang kaundan sa aton nga si Agaton, no? Amo na pinaka-latest sa aton bagyo nga si Agaton. Hello, Doc. Bumudan. Pero diriya sa Negros Occidental, ang ining pag-inulan kabahin niya po din siya sa bagyong si Agaton? Yes, bumudan. Kabahin sang bagyo nga si Agaton, kag kabahin man sang sa low pressure area man Subo nga ginamonitor, yara sa Palawan, no?
eastern sang Palawan. So tatlo subong ka weather system no may naga-formation kita pero wala pa kita gid sang kuno may naguro karon sang bulletin ang LPA but as of now do wala pa kita nakita ang bulletin sa iya sang LPA nga yara sa Palawan formation sa subong Bombodan. Pero ang ini mga iban pa nga paglain sa panahon ining low pressure area may amo ni siya ang nangin kwan siguro isa sa mga rason kung ando ka hinay sang pag-travel sang bagyong si Agaton. Yes, Bombodan ang si malakas gid ang gakwan sa iya nagahugot sa iya so may ara na sila sang do interaction no and ang last ko nga pag monitor sa pag-asa sa ilang press conference no ini siya may ara pwede maapektuhan ang ining Agaton no pwede siya gani mga Fujiwara effect o kung i-absorb sa bala sang dako nga bagyo mag-ara na sila sa 1,000 or mga lapit 1,500 kilometers between each other then we can pwede na ma-absorb si Agaton. Okay. Damo nagalibog ang ulo subong sir. Doc nga bulan sang Abril subong dapat kung tani nagatagi iti ang init kay imagine mo sininaw masimana Santa na Malunes Santo na gani kita buwas daw maulan nun siguro nga aton nga Semana Santa paano nga natabo ini nga do may mga pagbag-o sa aton nga lakat sang panahon Doc? Very good question. Bombodan gin question gid may lang kay naglantaw gid ko sa ila press conference ang pag-asa no. Oo. May ara naman kuno nga mga tiyempo no nga mga sang historical or previous nga nagainulan man ang Semana Santa. But siguro this is may phenomenon lang siguro nga may ara kita lang niya nga daan subong and then also ang performance ang aton nga LPA dira sa kuano sa West Philippine Sea kumbaga kun ang aton pag-asa naghambal no that is at least 33 years no kun kumbaga once every 33 years na nagakaobra no nga may ara sila to si dungan sila subong may duha ka bagyo si Malakas international name Malakas nga magsulod sa aton Philippine Area of Responsibility pagkatawag ng si Basyang no si Agaton nga yari diri nag-form sa Philippine Sea sa summer naging LPA na siya and then subong may international name na siya nga si Meggy no amo na sa si Agaton no so ang tatlo ni so pinaka gina ng phenomenal gid subong na may tatlo gid weather disturbance within the Philippine Area of Responsibility nga mahimo maghatag man sa aton sang ining mga pag-ulan sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Pero medyo kuan ra siya lapaw ni siya sa aton di sa Negros kay medyo samar dayon ang iya sini nga tupan. Yes, actually outward ni ang projection sa aton pag-asa sa iya no. Pagwa ni pakadto ni ang kundi si Malakas ma-recurve pasaka. Si Agaton naman masunod ni siya sa kuan sa iya ni Malakas nga kuan nga projection or track no. Hindi ni siya magsulod nga magsaka to siya pa sulod gid sa Samar. No but kundi machatcha ni sa and then masaka siya pakadto ba sa Samar no. Amo na ganing subong ga quasi stationary siya but probably tomorrow pag-abot ni pagsulod or pag-kiss gid no ni Malakas sa iya ining si Agaton no si Basyang kag si si Agaton kag si Basyang mahimo ginabantayan niya Bombodan no ma-date na lang sila pasaka to sa Taiwan or Japan. Pero maigo siguro ang area sang Batanes hindi. Sa projections no wala pa man sa wala ko makita nga maigo ang area sa Batanes. But kay video kwan siya daw kun imo lang taon do nag-bounce siya. Daw ga-bounce siya nag-kiss lang si Malakas o si Basyang makiss lang siya sa aton par line and then mapakasaka no. Pasaka siya mapasaka siya. So amo man so hindi siya mag-cross. Lodo. Hindi siya mag-cross bali mapasak pag kiss niya gid ma-bounce siya dayon pa ibabaw.
Yes, bounce sa pababaw. O, kagahatapon niya na ni si Agaton ni Basyang. Nilagson niya gud. Okay, oo. So, sa subong, Dok, hindi man gid masyado kadamol ang pagatugahon nga ulan. Although nga sige-sige, do tayo yun lang pagbubuo sang ulan, pero hindi masyado kadamol. Yes, yes mo no? Hindi siya masyado kadamol. Kada may mga ang aton nga mga rain gauges sa subong ano lang siya gaigo siya sa 0.5 to 1 millimeter to 1.5 millimeter, no? Ang nag-register kung saan nag-working nga nato sa mga rain gauges. Makita ta na subong nga amo ng pagtupa sa ulan, no? Ginapatayo nato ng pagmonitor sa bilog nga probinsya ang aton mga gitawag nga early warning devices para man sa aton nga makatag kita una sa mga warnings dira sa aton mga LGUs nakalocate ini mga devices nato. So bali sa inyo nga monitoring o kung ibase abi sa satellite image, hindi gid man masyado kadamol ang galom sa kawaan. Kung sa satellite image pumudan madamol gid daw gapula-pula gid ini siya, no? May ara man sila may ara man mga parte nga may ara nga nga ga-blue lang siya pero ang moderate range man gyapon ang nagatupa, no? Kung lang daw ang satellite image, no, ang sa babaw na yun gani sa northern parts ang Negros Occidental yellow kag naga-blue, no? Naga-blue yellow kag may mga part nga naga-red, no? Especially na yun sa may Cadiz area, no? So lantaw naton karon kung makabalik kita sa atong command center, lantaw ta kon pila ang tupa sang iyasin nga ulan, no? Kay kagina daw 3 mm ang akon nga monitoring alas 12 kagina sang hapon, no? Sang Okay. Sige. So, tido mo lang ni gani, no? Although nga lang hambal sa nga pag-asa daw ka normal lang na may nagakatabo giman nga tion sang bulan sang Abril nga ting-ilinit may ara pa sang bagyo kay usually mag-amo nga mga binulan kung may ara giman nga naga-form nga mga weather disturbance, halimbawa may mga lupisyon area do nagakatunaw man siya, Dok? Yes, may ara kis ang may abigan isang pag-asa matunaw na si Agaton mo. Dahil nag-persist gid siya, no? Nag-persist gid ang aton nga bagyo kag nisubong naging tropical storm na nga si Agaton, no? Kag ang aton galing nga probinsya na paidalom na sa red alert, no? Gipaidalom na nag-issue na ang aton nga governor sa advisory for the red alert status ang aton nga probinsya. Wherein kita ang aton nga mga LDRM nga offices kag councils are advised to put all on red alert, mag-send early warning advisories, mag-cascade sa preparedness plans. Again, ang aton nga pagpaninlo sa aton nga waterways, activate ang aton emergency operation center kag ang mga operation center pati ng incident management team on red alert status, no? Response cluster para sa mga social welfare, engineering, magkuha na sila, ma-alert na sila on standby, no? And then may ara naman kita mga, kung kinanglan, may mga preemptive evacuation, kinanglan sa aton nga mga ginatawag or identified nga flood prone areas, we should do, no, monitoring sa aton nga mga river system, especially ang aton mga river basin, Malugo, ang aton Sikaba, ang aton Bago, ang aton Ilog Hilabangan, no, ang mga major river basin naton dapat i-monitor for sa pagtaas ang tubig and to give early alert and warning sa aton nga mga pumuluyo, no, kag ang aton mga evacuation center. So prepare naman ko kamo, no, and then reminding you of the COVID health protocols when ara sa aton nga mga evacuation center kay maski may bagyo, hindi natin kalipatan nga may ara karong gihapon sa aton COVID, even though nga magnubo na ang aton nga incidents or ang aton cases, but still hindi natin paghimuon nga daw ginatawag nga super spreader event ang aton pag-evacuate, no? So amo na aton nga red alert status sa subong, no? Sa ginpaidalom kita sa red alert status sa subong nga adlaw.
Bombodan. Okay, sige. Doc, si Fard Kailian, sir, maraming salamat sa ibong oras kag mayong hapon sa liwat. Yes, Bombodan kag sa ngalan sa atong gobernador. Again, ang message si Gob, pray, prepare, and be proactive in your preparedness. Salamat gid kag mayong hapon sa nantag palamati isang Bombo Radio. Napati ang mga si Dr. C. Fard Gerhard Kailian, ang head sa Provincial Disaster Management Program na Division sa probinsya sa Negros Occidental. Daw ka pinasay kag siling sa pag-asa nagakatabugin man no ang Kaangay City nga may bagyo sa tion sang tigilinit. Subong tigilinit na nimo bulan sang Abril, imagine mo na banwa. Masimana Santa kita ya nagawaswas ang ulan kag may bagyo ya nga nagabinutungay pa ya subong ho naga Fujiwara effect mo. May pa matapos sa isang bagyo, may isa naman ka bagyo. Daw mga bulan lang sa Hunyo, Hulyo, Agosto wa na sa pakundangan subong ya ang bagyo. No? Ang dapat himuunta na gila mag-preparar kita magpanghanda sa mga posibilidad, mga pagsaka sa tubig. Kag kung ano man nga mga posibleng kalitan nga pagatugahon si Saton nga panimalay sa sining bagyo nga nagatuhaw sa way natong gina-expectar nga panahon. 5 minutos sa kaligid sa tagna alas 5 magabalik banwa ang ini nga panatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat ito na paglaga diri sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. 8 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. This time, kuha na natin ang report ni Bumbo Liani Zil Minardo sa piyak nga linya. Ini nga may kantanan sa dugang pa nga mga drug buy-bust operation nga ginapatigayon diri sa palibot sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Tanaw nato abi kung ano naman ka dako no sang drugs ang natigayon nga ma-recover sa pila ka mga suspitsado kagina yang nag-bypass operation report ni Bumbo Grislin kung sino patuya ang subject sa drug-bypass operation amo patuya ang nakapalagyo. Ay, tani tuturon tagid no inablang balanta naman nga maka may tendency nga magpalagyo pangbantayan ta nga nang posible nga palagyuhan pangplastaran ta sa mga assets naton damo sa mga assets dala pag operation plastaran ta bla 20 ka tawo nga nakasibilyan bla mga asset nga amo ang magdumog sa inisuspitsado nga maglagan palagyo tabi ko makapalagyo pa. Yari ang report bumulyan ni Zil Minardo. Please come in. Yes, sa Bamudan, 3 tanan ka mga persona ang nagkaladakpan sa nagkalanlain nga buy-bust operation. Kung sa diin iniya Bamudan, saging patigayon nga buy-bust operation sa BCPO Police Station 5 sa Purok Mabinoligon, isa diri ang nadakpan na Bamudan. No? Kung sa diin iniya mo si Edmark Chodosio, 29 anyos ini siya, kagkasado Bamudan, residente iniya sang Purok Zomil, Barangay Bata, Bacolod City, Bamudan. Ini ang suspetsado Bamudan, nakuhaan ini siya sang 6 kasasay nga ginasuspetsohan siya kag mayara 200 peso as a mark money ini siya Bamudan, no? Kag isa ka coin pouch, kag ini ang nakuha siya Bamudan nga illegal nga droga, mayara kabug ato ginabulubanta 4 grams kag mayara standard drug price nga 27,000 pesos Bamudan. Subong Bamudan ini ang suspetsado yara na nakahunong sa Police Station 5 for proper disposition. Kasubang man Bamudan nga nadakpan ang duwa ka mga persona no nga saging patigayon nga buy-bust operation sa Police Station 8 iniya Bamudan duwa ka kaso ang pag-atubangon diri sang isa ka suspetsado which is sa pagbayolar sini sa Republic Act 9165 kag Republic Act 10591 and in relation to Comelec gun ban Bamudan. So ini ang buy-bust operation na tigayon nga dito sa Purok Jupiter, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Bamudan. Kung sa ini mga suspetsado kanday Jesse Banyares. Jesse Banyares ini siya Bamudan 50 anyos kag residente sang Purok Kaingin, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Ang isa ka suspetsado amo si Ramoncito de la Cruz I Alibangbang. Ramoncito de la Cruz 41 anyos kag residente naman sang Fiesta Homes, Barangay Sumag, Bacolod City, Bamudan. Ini ang mga suspetsado Bamudan nakuhaan iniya sang ginabulubanta no nga mayara kabugaton nga 10 grams more or less 10 grams nga suspected shabu kang mayara standard drug price nga 68,000 pesos sa Bamudan kag kasubong man nga nakuhaan ini sila sang isa ka unit nga 38 revolver kag isa ka live ammunition na Bamudan. So subong ini ang mga suspetsado yara naman nakahudong sa Police Station 8 for proper disposition. Bamudan sa bahin naman diriya sang banwa sang La Castellana kung sa diin isa ini ang pinason sang nagluntad Bamudan ini ang pagpanglabo no sa isa ka biktima which is ini dito sa sitio Nulan, Barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental sa mga 15 kilometros guro halin sini sa may police station Bamudan kag secluded area ini no kundi ini ang suspetsado gin kilala kay Rinaldo Osorio alias Nining 45 anyos kag isa ini ka maintenance laborer kag residente sang sitio Nolan, Barangay Mansalanao, La Castellana, Bamudan. Kag ini ang biktima amo si Cedric Porras
Cedric Apora sa Bombodan, no, ara man sa legal age kagat residente sang barangay Sibukaw, San Enrique, Negros Occidental. Kaga kasubong pagini si Umali Velasco, 36 anyos, residente sang Sitio Nulan man, barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental. Sa diin ini sunod sa investigation sa nga gindisclose sa mga kapulisan ng Bombodan, ini ang suspetsado kaupod sa iyang asawa kag minor de edad nga kabataan, no. Ang bata nagakanta-kanta ini sa videokihan, no, bambuan nga ginapanag-iyahan ni Verna Ariasa sa kag ini ang duwa ka biktima Bombodan na obserbahan ini nga under sa influence sang intoxicating liquor o kung nakahulubong nga ilimnan sang nagkadto dito sa Mysore kag ginakutaw-kutaw ya ini Bombodan ang suspetsado until such time nga ini sila Bombodan may heated argument o kung doon nilalasay na sa bahin sinisang biktima kag suspetsado nangakig ini ang suspetsado na trigger siguro Bombodan kiti ini ang duwaya ka victim nga hubog nagkadto didto kagagin sini siya Bombodan ginasabad o kung ginakutaw-kutaw. So ini ang suspetsado pagpangakig niya nagkuha ini sang bladed weapon kagagin labo ini si Umali Velasco kung sa diin naigo ini Bombodan sa iyang ulo kag sa right shoulder kag si Cedric Puras naman niya Bombodan nakasustain ini sang hack wounds no sa iyang duwa ka kamot kag sa nakalain-lain nga lawas na kontarti sa iyang lawas sa Bombodan. So ini ang duwa ka biktima ginrush ini dala sa RHU clinic sa municipality no sa La Castellana para matagaan sa medication kon sa further treatment Bombodan. Samtang ini ang suspetsado nakapalagyo naman na Bombodan kag inisubong ang sa bahin sa La Castellana Municipal Police Station padayon pa sang hot pursuit operation kay para makatigayon ini nga maaresto nga posible maaresto ini ang sa bahin sang suspetsado Bombodan. So Bombodan mo ginapermi ang ginambal ta bala nga kung makainom na gani no so dapat ibutang gid sa tiyan hindi sa ulo kiti ini wala man niya Bombodan. Kung wala ka inom mahuluyon. Kung nakainom na gani ano dayon? Bombodan, yes, Bombodan. Siling ko kung wala pa nakainom, mahulo yun. Oo. Kung nakainom, ano na siya? Maoy dayon, ano Bombodan man? Maoy dayon. Tandaan mo na yung mga tirada, mga hukagi, mga dialog. Kung wala pa nakainom, mahulo yun. Kung nakainom na, makahuluya. Kaya maganda Bombodan kung Bernis kung Sabado, kung kagahon, dari sa may atubang kay stasyon tao. Nami, ginay sa ila, kay mga babae, na dinumugay na sang kagahon. Mauday sang kagahon, may nagsululuka. So, tabi-tabi, lang sa mga nagano Bombodan, nagakaon yung mga kultura naton. Arigin sa tubang, sa istasyon, sa dalom, sang kagahon. Kaya ko daw nga daw pating dila, iya maguruwa, Bombodan, kay galiga suruluka na sang kahulugbon. Sa dalom. So, may babayi pa na. Bombodan? Babayi pa na, ya? Lalaki Bombodan. Pisag ko babayi? Sa isaya kadlaw Bombodan, may araya nagasinggitanay sang kagahon kagapon sang kagahon ang babayi. May nagasinggitanay nga duwa ka babayi. So ginapunggan na lang ini ginpasakay na lang sa tricycle kay para hindi ini ilinaway na kay dumalabutanay nagid sila nga duwa. Tapos ang magnabiyohanay man ang babayi gasinggitanay man sila pagkagahon to mga alas 4. So wala na kami diri gapanilag na kami sa gakalatabo sa dalom. Kay mahangawa ka man bala Bombodan kung anong gakalatabo kay grabe ang sininggitanay gidugangan pa sang illegal mufflers ni mga turbo ni bala nga ginatakot mga motor nga open pipe. Salakyan gali Bombodan tabi ko gani kung motor ang gaparurot. Salakyan giya mga auto. Salakyan gali. Maita ni ko ndo ka nami man ba sang tundog nga grabe man niya makadisturbo sa mga nakatulog Bombodan. So nami na mga nagatag-iya sa mga auto nga perti ka basko gang andar kag mga motor pangdakpon kay pagkatapos sa dalon sa sulod sa budiga lang ilang salakyan. Kaya pagkatapos mapungkoon sila dito sa may atubang sa Tambutso. Kaya pandalon turutudo bla kag papamation sila sang andar kung manamian man sila.
Doto sa ilang adlonggan ng tambutso. Tama na bambodan, no? Kahit ini ang sabahin sa mga naga-night out bala. Maintindihan, tama na bambodan, kahit pila ka tuig, wala man sila nakagwa-guwa, kaya daw nahidlaw, gid, especially sa mga pamatanon. Pero ibutang lang sa lugar, ibutang bala sa paminsaro nila bambodan, kung okay pa ang ginahimo, o kung makadisturbo sa ibang nga tao, kahit may mga pamalay man diri sa katupad sina bambodan, no? Hindi man puro lagid establishment, which is pertin nagid ka disturbo magtungang kaagahon na bambodan. Amo gani man pasunaid ang tawag sina. Pasunaid kay siyempre hindi man lang sila yang tao nga radaya sa kwan, nga radaya ngara si ari sa palibot. May mga tao man nga nagakatulog nga nagapahuway. Correct yun na bambodan. So sa ila lipay-lipay lang na. So amo na bambodan, no, ang ma-advise na gid sa ila kay hindi man tana sa ginatawag nga night out. So pasunaid na lang gid, no, kag respeto man sa mga nagapalahuway na sa palibot bambodan. Okay, sige. Yes, sa bambodan para sa pagpangalagad sa Bumbo Reports Sunday edition, si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Lianizil Minardo. 19 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 5. Sige abi sa paghihingapos banwa, sikero nato nanay ang si Bumbo Gracelyn Lubaton daw kay nagpadulong siya sa San Sebastian Cathedral. Sikero nato nabi kung kumusta mga sumilimba subong Domingo de Ramos. Kag tanaw naton kung ano kadamo ang mga nagasimba pisar pa nga daw bubo man ang ulan sa siniyang mga tinion. Gulpiada lang nagakusog, gulpiada lang nagahinay, nagatalithi siya nga masyado kapino pero masyado kaikit. No, amo nang mga ulan, mga sahi sa ulan. Mayro ulan nga dalagko pero laka. Mayro ulan nga daw ginabubo lang sa kadamulon. Mayara man talithi lang, pero syado ka mapino ang talithi, pero syado ka ikit, no? Ang pagtupa sang talithi basa ka man gyapon. Sa malipot nga pulong dalagi ka mo sang payong ka magsuksok sang kapute para hindi mabasa sa ulan. Kay kun ang mga tao nga syado katapok sang yubon-yubunan, jutay lang yung ulan na magtupa sila nga alimpuluhan. Dayon ka trangkaso, trangkasohon ka gina. Sige. Tanaw nato nabi, no, sa ang sitwasyon karon sa San Sebastian Cathedral da sa may Bacolod City Public Plaza. Tanaw nato ang sitwasyon sa sining mga tinion samtang may misa pang ginapatigayon kag subong ang misa Domingo de Ramos, damo sa mga lukay nga makita mo ginas ang aga ginabindisyonan, no? Ang ini mga lukay ag tubtob sini nga mga tinion, no, pagani dito naga-display pa sa gyapon sa sini mga kabiyanan niya nga mga inoras. Nasa nasiling na buwas nga adlaw mag-umpisa na ang Holy Week, Lunes Santo na kag padulong sa Biyernes Santo, no? Wibis kag Biyernes pula ang kalendaryo, wala sang trabaho, wala sang opisina. May pinapag ka mga eskwelahan nga sige pagyapon ang online classes Monday, Tuesday and Wednesday, no? Ang sa 11, 12 kag 13. Pero pagka 14 kag 15, tira nga lang online class kapay mo yang pula ng kalendaryo, Wibis Santo kag Biyernes Santo na. Pagka Sabado di Gloria, kag pagka Domingo mo na ng Easter Sunday. Domingo sa pagka Banhaw. Kag pag Lunes naman, pizza 18 na, duha na lang kasi manada yon kag matapos naman ang bulan sang Abril. Pagka tapos ang pagkakatapusan sang Abril, masinambunot na ni. No? Kung ano ka intense ang kampanya na isa subong yang matinion, basi sobra ka mag-triple pag hindi siya pagtungtong sa Mayo 1, no? Tubtob Mayo 9 nga muna na yang the day, kag magahusga ang mga katawan sa kung sino naman ang gusto nga magapangalagad
kag pamuno sa aton. Yari na ang report sa piyag nga linya, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Pamadan, live kita subong sa San Sebastian Cathedral. Kaya dito na sa Tabok. Kay tugod, pero tigil ka sako sang dalanon diri sa tubangan, sa simbahan. Pamadan, actually, ang sa subong, among sa gihapon, wadan, regular mass. Pero, pinaselebrar ta ang tawag nga Domingo de Ramos o kung Palm Sunday. Makita ta sa likod ko pamadan, may mga bata pa din nga nagabaligya sang Lukay. So, ang ila sa nga presto pamadan nung nagbarato, ng 3.20 Tawas na yun, palaspas? Yes, oo. 3 kilo ko 20 pesos pamadan. No? Kag, dito sa Tabok, kita, may haraman sa gapon sang nagabaligya, ginasang kagahoy yung kamusta taman. No? Kag, ang mga katauhan ni Bawadan, madamo, isan nga nagakulan. No? So kung may misa, sa panisa Bawadan alas 6, may isang kamisa Bawadan every Sunday, no? Kada tapos ang misa, patigayon sa blessing, Bawadan, or pagbindita sa lokay sa San Sebastian Cathedral. Subali ang ina mga makita na subong nga mga lukay, alain man itong kaginaya sang aga natapos sa ito binditahan. Ini mga lukay niyang ginabaligyan diya subong way pa niya mabinditahan. Bali mo nang baklon sa mga masimba kidalon sa sulod sa simbahan. Yes, so madan ang ginabaligya sa mga kauturan sa mga lukay, wala pa mabinditahan, bawal na mamudan daligya ang mabinditahan na mo. Magaling. Yes, bawal na mamudan. So, bisan sa anong mga baligya, wala nga related sa simbahan, kung nabinditahan na, bawal na sa mamudan. Okay. Subali, ang imuon sa mga gusto nga maka-avail sa mga binditado nga mga lukay mabakal sila na sa tubang sang cathedral, kag dispis magsulod. Ti subong kay nagasugod naman ang misa, ti okay lang na nga ang iban daw late lang siya magsulod sa simbahan. Halimbawa, karon ang intensyon niya magpabindita lang gid, okay lang na siya. Okay lang man mamudan, no? Basta may lukay lang siya kag sa oras ang bindisyon, pwede gid sa kapalapit, no? Mamudan. So bali ang pagbindisyon sina kuano ining bali tapos gid sa misa karon alas 6. Yes, mamudan kag pwede man gani, no? Pero sa earlier kag sa gina pag sugod di nagbindita gid ka lokay kag diri sa San Sebastian Cathedral pag sugod mamudan kay alas 10 pala nag-misa mismo ang obispo dito natabo ang kami panawag prosesyon lang gamay diri sa sulod sa simbahan, no? Kag ang bendita sa lokay before sa misa kag ang sa kada simbahan mamudan kada tapos ang misa may ara sa bendita sa lokay. Bali subong sa sini nga mga inura samtang nag-report ka dira, wala gid man niya nagabubo ang madamol ng ulan, medyo nga daw nagapulo panalithi lang subong. Yes, mamudan. So gabi na bayi pero tayo lang gid ang tulo. But of course, padayon mabudan. Wala kita makita nga na kontak pala ang pagtulad talikhe, no? Sige lang talikhe. Kagamay lang nga pala bumadan sa iya sa nga tulo. Okay, sige. Oo. So ang volume sa mga tao dira nga nagakanto sa simbahan ikumpara sa nagligad nga Sunday, medyo nagdulodamo-damo subong. Yes, mabudan. Damo-damo subong kay bisan nga maulan ang traditional bala sa ato sining simbahan ang Palm Sunday madamo ginayang nga kanto kung sa kanina sa iba nga simbahan aton man yung sakyar madamo kita mamudan ang nagsimba sa mga hindi man namin. Okay man ang mga pagdirihir sa trapiko dira ang mga traffic enforcer apisar nga naga-inulan ara pa maslas dalan. Yes, mamudan ready na sila more than 2 ang mga bita officers na naga-manage ng traffic diri sa tubangan sa cathedral sa kilid na sa public plaza. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, mamudan live kita diri sa San Sebastian Cathedral ini si Bombo Grace na naman. Nag-report sa mga radyo na Pilipinas. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Ang report ba kabilang direkta dito sa may tubang sa San Sebastian Cathedral. Kay ginatanaw naton ang sitwasyon, no, sa kadamuon sa mga tumuluo nga nagapadulong sa simbahan. Ang katuyan sila diri magpabindisyon sa sini mga lukay ng panghimo cross, may ara nga do may mga design pa nga ng mga piece
no ka mga artistic ang aton yang mga kulturan kung maghimo sang mga kangay sini, no nga mga lukay nga sa di nagavari man ang iyang presyo sa kung ano katahom sang design kay kung ano kadamo. So mo na gali, no, ginabaligya na wala pa mabindisyonan kay kung nabindisyonan na bawal na nga ibaligya. Wala na kita banwa sa nagakigong oras diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Ubdanay kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sige pag sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Ixoris para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang oras. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Hatid na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Pura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis sang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, ang pamilya karon. Kaupod kay Sister Ninia, si Father Francis, ang inyo alagad kag abyan sa kanginan, nagatamyaw gid sa inyo sang maayong pagpamati. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagtamyaw, ilabi na gid sa tanan nga matutup nga nagapamati kag nagaupod sa aton sa sini nga programa. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang sulat ni Mildred, nahanungod sa nadiskubrihan niya nga matudtud nga sitwasyon nila sang iyabana, kag sang iya sinibugos nga pamilya. Upod kay Mildred, kasi iya bugos nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa panimalay, ang intensyon ni Mildred. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sa amon utod nga si Mildred. Bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo pagi sa imong anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Mildred sang iya palaligban nga gindangup diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mapanugdaon ni Father Francis. Simple lang ang amon pagpangabuhi diri sa isa ka barangay sa Negros Occidental. Kag tawga lang ninyo ako kay Mildred. Isa ka iloy sang 3 ka kabataan. Si Mariel, 7 ka tuig. Si Leia, 5 ka tuig. Kag si Francisco, 2 ka tuig. Siya ang kamanghuran. Ang akon ba na nagatrabaho bilang mangunguma, kag mapisan siya para sa amon pamilya. Ang tanan ginahimo gid niya para nga mahatagan kami sang maayo nga buwas damlag. Sa pagsugod ko gid, Rino, ari ka nagali? Baw, do kapoy ka gid ah. Tay, kapoy ka gid? Sige tay,
Higda ka di anay sa sofa o. Masahion ko ikaw. Tay, higin na pala tay. Buligan ko si Manang sa pagmasay sa imo. Abibi, hindi na ninyo paggamuha dira si tatay ninyo. Kay kapoy ina siya. Sige, nay Mabulig na lang ko da sa imo sa pagluto, nay. Palihog lang ko po kaw kung makaon na kita, ha? Para dungan kita nga manyapon. Hindi ka mo maginahod para nga makapahuway si tatay ninyo sing maayo. Oo, nay. Promise, nay. Promise, nay. Mabuot ang akon mga anak. Kag palangga ginilang ila amay. Madali mo sila nga sawayon, kag madali man nga disiplinahon. Gani bisan kubos lang kami, wala man kami ginakulang, kag masadya man ang amang pagsinalayo. Sa pagpadayon ko pagid. Mildred, was gali ba dito sa piyak nga barangay? May sinalo-salo dito. Tungod nakatapos na sila sa pagpaani. Makadto ako dito, kiti mahuya man ako kay Pari Leonie. Wala sang problema Kag hindi ka gid magpatama sang inom ha. Nakahibalo ka naman nga kun ka isa. Tungod sang huya, hindi ka man makapamalibad. Buwas nga daan may trabaho ka pa. Tinguhaan ko gid nga makapauli sang temprano pa. Kay balo man na sila nga wala man ko nang inom gid Siguro hindi gid man na sila magpamilit sa ako na. Ang ako niya rino, pahanumdom lang ina sa imo. Wala siya makapauli sa ito nga gabi. Sa baylo, ang iya kumpare nga si Leonie among nagkadto sa amon pagkaaga gid sina. Agod sa pagtuad sang tanan, tungod suod giniya ini nga abyan. Sa pagpadayon ko pagid. Mildred, may ngaga lang da. Maayong aga pa rin Leonie. Uy, din si Rino. Siling niya may sinalo-salo dito sa inyo kagabi. Kay tapos na kamo paani. Ay, Marie. Ano abi kay sobra ginayin mo pagsalig kay Paririno Kag wala ka ginsang pagduda sa iya. Anong buot mo silingon pare? Marie, si Paririno may pamilya nga iban dito sa pihak nga banwa. Kag amat-amat niya ginadala ang iya mga bisti. Agod hindi mo mahibaluan. Marie, pasensya gid ha. Kay subong ko lang ini tanan gintuad sa imo Ano? Nahimo niya ini sa akon kag sa amon mga anak? Walay pulos galing pagsalig ko sa iya sa sulod sang 8 ka tuig pare. Tanga gali ako. Kagin-into lang niya ako. Padre, dako gid ang akon kakibot sa gintuad ni Parilioni. Halos gusto ko nga magurahap kag pangitaon siya agud ti malusan sa iya ginhimo sa amon. Sa karon nga sitwasyon sang akon kabuhi, diri ko gid na pamatud-an kung daw ano ako kapalangga sang akon pamilya, paagi sa ila suporta kag subong man sa akon mga anak. Wala sila magkulang sa pagbulig sa akon sa karon nga pagtilaw sa akon kabuhi. Nga daw hagupit sang bagyo. Ano bala ang akon himuon, Padre? Pabayan ko na lang bala si Rino, kag buhion na lang ang akon mga anak? O kung pangitaon ko pa siya, kag pabayaron sa iya mga kasalanan sa amon? Mahulat gid ako sing inyo paglaygay sa akon, Padre. Madamo gid niya salamat. Ang tagpasakop, Mildred. Karon nga adlaw aton ginpili ang sulat ni Mildred. Kag subong man ang siling niya ang iya nga bana mangunguma, no? Farmer. Yes. Ako farmer man. Si tatay farmer kag almost kami tanan. Para sa ako niya, makasiling ako nga ang mangunguma, ang farmers are the backbone of the society. Anong backbone sa aton lalawas? Aton spinal column, no? But ganon nga siya ang nagacarry ang central nervous system pakadto sa aton nga brain nga nagadala sang tanan nga mga mensahe paagi sa aton lawas. Nga kon ina nga central nervous system, ina nga spinal column magdiferensya ang buot sing ganon paralyzed. Kaya mo ini ang ako niya pagtanaw, ang mangunguma amo ang backbone sang susyudad
kay paagi sang mangunguma ang pagkaon magalabot sa lamesa paagi sa pagpangabudlay sa mga farmers. Siling ni Mildred mapisan gid si Rino ang iya nga bana. Wow, congratulations Mildred. Kag sa mga asawa nga nagapamati nga may mapisan nga mga bana, congratulations. Kag subong man sa mga munog pamana, pilia ang mga mapisan nga bana nga makasagod sa inyo panimalay kag sa inyo nga mga kabataan. Bangod kay ara sa permi sa uma, natural baw kainit, kakapoy, kag upod man niya dira pirmi ang karabaw, init, ulan, tanan-tanan, no? Mabatyaga na isang isa ka mangunguma. Apang, ini nga kakapoy, ini nga kainit, ang tanan nga kauhaw, nga expose ikaw sa adlaw kag ibang pagid, madula ini tanan. Kung mapauli ikaw sa imo nga balay, kag sugataon ikaw sang imo nga asawa nga malipayon, tagaan ikaw sang pagkaon, ready na ang imo nga basa nga t-shirt, kag sugataon man ikaw sang imo nga mga kabataan, amo ini ang panimalay ni Mildred. Kag ang akon balatani nga handuman pariyuman sang ginsiling ni Lino Broca sang una sa iya nga pelikula, ang title sang iya pelikula nga kanami nga reminder sang una kag subong siling niya, ganito kami noon, paano kayo ngayon? Na ang ganito kami noon sang una sa mga may edad na kag sa isa ka pamilya, pag-abot sang orasyon, si tatay ang ibang tugani nagapamito nga mapauli na sa balay kay orasyon na. Kag pagkatapos ginatudluan, mabisa mano, mabisagid sa mga tigulang. Kag i-practice gid ang GMRC, ang Good Manners in Right Conduct. Mayong gabi, mayong aga, kag mayong udto, kag iban pagid, kag ang pagpasalamat sa bisan ano nga aton nga mabaton. Amo ina kami noon. Paano kayo ngayon? Mga pamatanon, mga kabataan, mga teenager, kag iban pagid. Gina-practice pa bala naton ini? Dungan pagkaon, okay, sa nagapamati, dungan pa bala kamo nagakaon sa isa ka lamesa, bisan jutay lang ang pagkaon? Tisuno sa sulat ni Mildred, palangga gid sa mga kabataan si tatay nila. Kaya ginapakita man ni tatay nila ang iya maayo nga halimbawa. Kaya mo inagani nga bangod sina, sabi nyo, may mga kabataan man nga nagatuon. Acquired nila ang ilang ugali paagi sa imitation, sa pagsunod sa ugali sang iban nga tawo. Nga angot sa sulat ni Mildred, nadumduman akon ang isa ka istorya bala sang isa ka bata nga nagsiling siya sa iya nga tatay sa kay tatay niya, siling niya, tay, ano ang matuod-tuod nga tawo o kun bana sa ulihi? Siling sang tatay, siya matuod-tuod nga tawo, siya nga waay naga kilala sang iya kaugalingon kundi ginapalabi niya ang iban. Na, ikaduha, ang matuod-tuod nga lalaki, ang matuod-tuod nga tao, waay niya ginasakit ang iya nga miyembro sang pamilya. Ang matuod-tuod nga tao kag bana handa niya nga ihalad niya ang iya kaugalingon sa iya pamilya. Ay, siling sang bata, amo na galitay? Siling niya, oo, amo ina. Ti pagkabati sang bata sa sininga rason, siling niya, ti tay, kung magdako ako, luyag man ako nga mangintaw kag bana. Ti pagkabati sang tatay niya, nagluha-luha ang iya nga mata. Kag pagkatapos ginsog punan sang bata, luyag ako mangintaw katulad kay nanay. Sus, nakibot ang tatay, nga ahaw, kay naimitar sang bata ang maayo nga ugali ni nanay niya sang sakay tatay niya. Si tatay niya maayo lang maghambal, maayo lang magmandar,
Maayo lang sang tanan nga kaayuhan sa iban, pero waay niya ginapangabuhi ang iya ginatudlo. Apang siling niya, kung magdako ako, luyag ako mangintaw katulad kay nanay. Amo ina nga sa sining sulat ni Mildred, ginsugpon ko ina agod nga pamalandungan naton ini, kay palangga gid sang kabataan ang ila amay. Amo ina nga isa ka bes, harvest time, naglakat si Reno. The following day, hulat-hulat na si Mildred. Ang ginapaabot niya nga Reno, ang nag-abot iya si Leone. Ang ila abyan nga dito ga istar sa piyak nga barangay. Kag nagpamangkot si Mildred, Leone di na si Reno nga way sa makapauli. Sila niya, manugin na lang ako sa imo sang madugay na nga sikrito. Nya ano ina nga sikrito? Nya Mildred, si Reno may lain nga pamilya sa piyak nga baryo. Abi ko ikaw si Mildred, ikaw ang asawa, hindi ka na masyak sa sinangan Diyos? Nga ginatuuhan mo ang imong abana, ginasaligan mo siya, mabuot, kung sa English pa, faithful sa iya nga asawa, karon gali may sikrito gali. So kag diri nagsugod ang kalain sang buot. Sobra ang salig ko kay Reno, apang amo gali sining ginahimo niya sa akon. Ginaluiban gali niya ako. Kag ginainto gali niya kami sang iya nga mga kabataan nga sobra ang pagpalangga sa iya. Mga asawa nga nagapamati subong, kung magabihan balang inyo bana, pamangkuton nyo dayon. Singan nyo, mahal, saan ka nang galing kagabi? Mildred, gapamati ka? Amo ina, nga nahimo ikaw nga tanga, Mildred. Kag amo man ina ang siling nakon sa imo, kay siling nimo palangga gid ikaw sang imo nga pamilya. Nakadalo sila sang imo nga nadangatan sa imo nga ginasaligan nga bana for almost 8 years. Kag dason nagpamangkot ikaw sa akon, Mildred, ano ang akon buhaton, Padre? Ikadua mo nga pamangkot, Padre, pangitaon ko pabala siya? Well, sa imo nga pamangkot, Mildred, kung ako pamangkoton mo, ano ang imo buhaton? Pangitaon mo bala siya? Mildred, para sa ano pa? Napamatud-an mo na subong nga ginabutigan kanya, ginaluiban kanya, magaantos kagid. Hindi ka maghibi-hibi, Mildred. Ipakita sa imo mabuot nga Reno nga masarangan mo ang pagbuhi sa imo kabataan bisan waay siya. Kay Mildred, kung may mga pilas sa aton lawas, sa inyo iya nga mga babae nga nagapamati subong, kung gabi antes kamo matulog, nagapamutang kamo sang foundation sa imo nga guya. No? Agod nga matabon-tabonan ang nahulogan langka sa inyo guya. sorry ha. Pagkatapos ginabutangan yung mga make-up, sunuay na. Di kung sa aton man lawas, kung mapilasan kita, may ara din itawag nga pali sa aton lawas, scar ina sa English, no? Pali. Kung ari ina sa aton kamot, o kung sa aton nga tiil, sa aton nga paa, masuksukan naton ina dilargo, hindi na ina makita. Kung ari man sa aton butkon, masuksukan naton sang long sleeve, hindi naman ina makita. Pero, sa tanan nga tagpalamati, sa sining aton programa, ang masiling ko lang, ang pilas sa tagipusoon, hindi gid ina magpali. Ang scar, ang pilas sa tagipusoon. Posible nga mapalapit riwat sa imo Reno, Mildred si Reno kang masiling, pangga, darling, honey, o kung ano pa dira, pasensyahan lang ako. No? Kay nahimo ko, kahapos magpasensya, kahapos ang tinaga. Kung si Kristo iya nagsiling, kung when I forgive, I forget. Si Kristo to ya. Pero halimbawa ikaw asawa nga ginuiban sang bana mo,
kag agbay-agbayan ka lang niya, halok-halokan ka lang niya, kag masiling pasensya ako, singga na siya. No? I forgive, but I cannot forget. Napatawad ko ikaw, pero hindi gid ko malipat sang imo ginhimo sa akon. Mildred, yun ako sa imo. Leave him alone. No? Babae siya. Ginaluiban ka niya, gintraiduran ka na niya, balibad lang nga maatento sa ani-ani, Thanksgiving Mass, gali kay dito siya gali mangani sa ikadwa niya nga pamilya. Mildred, gano'n ako sa imo, hindi pagpangitae. Pabay siya. Kung mabalik siya sa imo, kasi sa inyo panimalay, ikaw na dira ang maghusgar. Kung batunon mo siya, are you ready to sacrifice yourself sa iya nga infidelity o kung sa iya nga pagkadi tampad sa inyo relasyon nga mag-asawa? Silingin mo palangga ikaw sang imo nga mga ginikanan. So, kung palangga ikaw sa imo ginikanan, hindi kanila pagpabayan. But, kung palangga ginimo siya, nga daw siya gid ang imo ginhawa, pagusto ka. Kung batunon mo siya, pero hindi pagbasula ang iban, kundi basulon nimo ang imo kaugalingon. Kay nasugda na niya ang iya ginahimo, nga nagakadto na siya, kag dito nagaistar sa piyak nga pamilya, buhaton gid niya ina pirmi. Mildred, bisan pa nakasal ka mo, ka magsiling kamo dira, ngati, sa pangamuyo, tuguti kami o Ginoo, nga kutob karon nga adlaw, mangin isa kami katagipusoon kag kalag, sa kalipay o kon sa kasubo, sa kamungayaan o kon sa kaimulon, sa maayong lawas o kon sa balatian, tubtob sa kamatayon. Baw, kanami nga promesa sa adlaw sang pagkasal. But, kadamo sa mga broken promises kag broken hearts. So Mildred, salamat gid sa imo nga pagpadala sa imo kasaysayan. Mildred, hindi ka nag-iisa. Marami kayo ang biktima sang mga bana nga maluib kag mga bana nga waay sing tinindugan sa ilang pangabuhi. Mildred, be strong enough to face the world. Kag pagkatapos, ihada ang tanan sa aton Ginoo, apang Mildred hindi maghibi-hibi. Agi lang ina. No? Kag pagkatapos, tindog ka, kag itangla ang imong agtang to face the world. Kag bataka ang imo nga dungog kag dignidad bilang tampad nga asawa kag iloy sa imo kabataan. Sa inyo tanan, labing hinigog mga kauturan sa liwat, kami ni Sister Ninya nag-iimbitar sa inyo sa gihapon sa pagpadala sang inyo nga mga matahom nga mga kasaysayan kag subong man mga palaligban aton inabululigan kag agud matagaan sang jutay nga paglaygay agud nga masulbar ini tanan. Si Father Francis kag Sister Ninya nagapaalam sa inyo kag nagahambal sa inyo. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Mildred sa imo pagpadala sa imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa nga ginhatagan sang kabuhi kag kasanag paagi sa panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakahatag ini sang konsolasyon sa imo ginatubang karon nga kasakit bangod sang pagkadiskubre nimo sang kamatuoran nahanungod sa pagluib sa imo sang imo bana. Kabay nga mag-abot man ang tion para sa inyo tanan sa pagbaton sang tanan nga natabo sa inyong pamilya. Magpadayon ka nga magpakabakod para sa imo kaugalingon kag sa imo mga anak. Ang bendisyon sang Dios para sa inyo indi gid magkulang. Nagapati kami nga maayo ikaw nga asawa kag iloy, amo nga indi gid pagkalimti nga sa pihak sang pagluib nga imo ginbaton gikan sa imo bana. Magapadayon ikaw nga mangin maayo, bangod ang Dios maayo. Salamat man Father Francis sa imo advice sa kaimtangan ni Mildred kag sang iya bugos nga pamilya. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya,
Dumdumon naton ang intensyon ni Mildred, kag ang iya bugos nga panimalay, kag ang tanan man nga mga pamilya nga nagapagigbahin sa aton karon. Aton man ilakip sa aton pangamuyo ang tanan nga pamilya nga nahalitan sang gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kabay, nga magluntad ang pagidait sa sining mga pungsod, sa aton man pungsod kag sa tagsa ka pamilya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sa Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay san imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sa aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligat sa taknang 6 ang gabi.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo pet sa 10 sa bulan sang Abril sa inyong 2022. 29 kaadlaw na lang nabilin antes ang 2022 national and local elections. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines para sa aton nga balita lokal. Madamo nga tumulo ang nagapabindisyon sang Lukay kadungan sang Palm Sunday. Peso Bacolod may nagahatag sang rekomendasyon para sa mga PWD sa syudad agud makakita sang trabaho. Gugma sa mga manunudlo sa syudad sang Bago ginpakita pagi sa isa kay inisyatibo. Grupo sa mga mamumugon o grupo sa mga employer sa Western Visayas hindi pabor sa minimum wage hike. Sa balita national, masobra 3,000 ka mga pumuluy sa Cagayan de Oro nag-evacuate bangod sa mabaskog nga ulan tugas sang bagyong Agaton. NCRPO nag-deploy sa masobra 11,000 ka mga kapulisan kadungan sang Semana Santa. CAAP mag-a-assist sa mga nagabiyahe subong nga Holy Week. Samtang sa balita international, Pinay sa Israel ginpakigbahin ng paano ginaselebrar ang Semana Santa sa nasangbit nga pungsod. Sa balita sa hinampang, Olympic bronze medalist Yumer Marshall daog sa iya ikaduha nga professional bout sa Las Vegas apisar nga 3 ka beses nga knockdown. Sa balita sa entertainment, Miss Universe India 2021 magabisita sa Pilipinas sa Abril 31. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang gabi. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga mga nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa YouTube channel, hag sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kung sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, mga official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo, mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, second kagkaroon kadto na kita sa aton nagapanguna nga balita sa aton nga weather update. Ginabantayan sa akon pag-asa ang tropical storm malakas nga nasiplatan sa 1,570 km sa nasidlangan sang Mindanao. Sa weather advisory sang pag-asa, ang tropical storm malakas ang may kabasgon sang hangin nga nagalabot sa 85 km per hour sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 105 km per hour. Ang bagyong malakas ang nagahulag padulong sa naminhan na katundan sa kadasigon nga 30 km kada oras. Dugang pasang pag-asa, si malakas ang ginalauman niya magsulod sa Philippine Area of Responsibility o kon sa PAR sa Lunes o kon Martes. Ginalantaw man nga mas magabaskog si tropical storm malakas ang mahimo mangin isa ka bagyo buwas nga adlaw Lunes antes magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang gabi. Karon saylo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Madamo sa mga tumuluo ang nagsimba sa subong nga adlaw Domingo de Ramos. Antes pa nagumpisa ang Santos nga misa, madamo nasa nga nagpadulong sa Our Lady of Candles Parish agud niya magsimba kag magpabindisyon sang Lukay. Sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin, ang Lukay ang nagasimbolo sang pagsugata kay Ginoong Hesukristo sang ini ang nagpadulong sa Jerusalem. Sa subong nga adlaw sang Domingo de Ramos, tanda sang pagsugod sang Semana Santa, kung sa diin ang pagdumdum kag paghiwat sang katapusan nga mga inadlaw sang kabuhi sang Ginoong Hesus, kag diri man sini natuman kay natapos ang misyon nga ginatag sa iya sang Dios nga Amay nga amo ang pagluwas sang katawhan. Ini ang paagi sa kasakit, pagkamatay kag pagkabanhaw nga masami nga mabatian sa liturhiya, kag ini ang ginatawag nga Paschal Ministry, ang Passion of Death and Resurrection sang Ginoo, kung sa diin kita ang naluwas sa aton nga mga sala. Bangod sa mga inadlaw sang Semana Santa, kita ang natubo sa aton mga sala. Ginakabig sang simbahan Katoliko nga ini ang pinakabalaan nga mga inadlaw sang aton nga pagtuluhan. Ginapanawagan man sang homilya ni Monsignor Pasquin nga subong nga tion sang eleksyon, dapat naton nga pangamuyuan ang aton nga mga desisyon sa pagpili sang madason nga mga lideres sang aton nga pungsod, kag hindi dapat pag-ibaligya ang aton nga mga boto. That we have to make is on May 9, 2022, elections, mga kauturan. Karon,
ante sina sa Jesus kag si Pedro nagahambalanay o kung kintakop ng Ginoo. Ang kabayan sang humilian ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Natala na nga mag-aumpisa subong nga bulan sang Abril ang mga estudyante nga ginhire sang syudad para sa summer job subong nga tuig. So kay Rebecca Balikas, pinuno sang Public Employment Service Office sa Conpeso sa syudad sang Bacolod, ginatapos na sila sang pagpanagtag sang form para sa Special Program for Employment Students sa syudad. So kay Balikas, kapin 2,000 ka mga estudyante ang ilang pagkakuhaon para sa summer job, kag sa kada barangay ang mayara sang allocation. So diri nakadepende man sa kadakuon sang barangay ang ginahatag nga allocation para sa mga summer job ng mga estudyante. So diri requirements sa gud makaupod sa summer job amo ang 15 years old pasaka kag dapat naga-eskwela. Grades nga hindi magnubo sa 80% ang ilang average sa pisar nga may mga kulang nga grades, certificate of indigency nagikan sa ilang ang mga barangay. Wala pa man nila ma-finalize ang tanan bangod gidarantaw pa sa mga ini kumahimo dugangan ang 2,000 ka allocation bangod madamo pa sang luyag nga mag-apply. Gibayag man sini nga subong nga tuig lang mag-aumpisa sila sa bulan sang Abril apang sa badason nga tuig sa Hulyo na bangod subong nga tuig naghatag sang konsiderasyon ang DOLE bangod sa COVID-19 nga makaumpisa sila sang summer job sang temprano. May ara ang subong ang atong programa sa PESO amo ng Public Employment Service Office naton. Ang subong nga bulan ginahiwat naton ang aton SPES amo ng Special Program for the Employment of Students. So ina siya para gina sa mga kabataan subong nga dapat ani during summer na siya. Since nga na-use kita nga ang aton nga summer job mga March, April, though no naghatag man anay kay gayunan ang DOLE. Ang kabayan sang pahayag ni Rebecca Balikas, pinuno sang Public Employment Service Office sa syudad sang Bacolod. Ginatagan man sang Department of Labor and Employment o DOLE sang incentive ang mga employers nga mag-employ sa mga persons with disability o PWD sunod sa pinuno sang Public Information Service Office o PESO sa syudad sang Bacolod. Sa interview kay Rebecca Balikas, mayara man sila sang programa nga para sa mga PWDs. Sunod kay Balikas ang PWD section ang yara sa Old City Hall sa syudad nga ang para sa pag-register sa tanan nga PWD sa syudad samtang ang PESO nga PWD section ang para magpangitaan ng mga ini sang trabaho. Sunod diri kalabanan sang nagahar sa mga PWD ang mga business process outsourcing companies o kon mga call centers. Sunod kay Balikas ang PESO ang nagahatag sang recommendation para sa mga PWD agud nga makakuha sang trabaho. Ginpayag man sini nga sa tion nga makakita ang mga ini sang trabaho, dapat ipahibalo sila sang employer. Sang PWD agud nga mapasa ang pangalan sang employer sa DOLE. Agud nga mahatagan sang incentive para sa masunod nga accreditation sang kumpanya. So, ang aton nga opisina, may ara man tada PW desk. Ang aton na iya PW desk na iya para ginaya sa mga PWD nga gapangita sang obra. Okay? Basi ma-confuse sila kay sa Old City Hall may ato man natatumo nga PW desk man sa sectoral concern. Okay? Sila naman nato ya, sila na yang gatipon sa aton mga PWDs. Ito ka na to ma-apply for membership. Ang kabayan sa pagpahayag ni Rebecca Balikas, pinuno sang Public Employment Service Office sa syudad sang Bacolod. Ginpakita sang school principal kag pila ka mga manunudlo sang Ramon Torres Luisiana National High School ang pagpalangga sa ilang mga estudyante paagi sa Education and Innovation sang eskwelahan nga may tigulo gugma sang manunudlo o kon GSM. Suno kay Helen B. De La Cruz, ang principal sang eskwelahan ang nasambit nga programa, ang may tinutuyo nga mabuligan ang mga saridos o kon student at risk of dropping out. Suno kay De La Cruz, ang manunudlo nga si Dedith Argilies, ang head teacher 1 sa math ang nag-umpisa sinis kag gin-adopt na nila sa natigayon na nga nakasunod sa program sa eskwelahan. Umpisahan nila ang pagpadulong sa mga barangay agud nga makapatigayon sa pagtulong face-to-face agud nga masolusyonan bisan paano ang education gap. Nagahatag man ang eskwelahan sa initiative sa mga estudyante o kon incentive sa mga estudyante nga makapanghagal sa iban pa agud nga makatambong sa GSM. Magapadayon man ang nasabit nga innovation samtang nagapadayon ang modular learning sa mga estudyante. Ang Project Innovation Site sa ginalakapan sang Barangay Maaw, Barangay Binubuhan, Barangay Ilihan, kag Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Para sa mga manunudlo ang GSM, ang pagpakita sang pagpalangga, dedikasyon, pagpalangga sa mga learners, pagpalangga sa napili nga profession, kag pagpalangga sa kalidad sang edukasyon. Samtang pilason ng duwa ka mga hubog matapos na ginlabo sa sitio Nolan, Barangay Mansalao, Mansalanaw, Banwas ang Lakas Tiliana, Negros Occidental.
Ginkilala ang mga biktima nga Sanday Cedric Porras, legal ang edad, soltero, residente sa barangay Sibukaw, Banwas ng San Enrique, kag Umali Velasco, 36 anyos, soltero, residente sa sitio Nolan, barangay Mansalanaw, Banwas ng La Castellana, Negros Occidental. Samtang suspetsadong ginkilala naman kay Reynaldo Osorio, 45 anyos, may asawa kag nagapuyo sa nasambit man nga barangay. Santo sa investigasyon sa mga kapulisan ang La Castellana. Si Osorio upod ang asawa kag anak ang naga-videoke sa isa ka tiangge sang nagabot Sanday Porras sa Velasco nga lunsay mga hubog. Ginalantaw nga mayara sang nagluntad nga paglinanisay nga nagresulta sang pagpanglabo. Padayon pa sa karon nga ginabulong sa balay bululungan ang biktima, samtang ang suspetsado ang nagpalagyo sa wala mahibaluan nga direksyon. Sa katapusan nga detalye sa balita lokal, gimpahayag sang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI nga bilog nga business chamber sa Western Visayas ang nagahugpong sa hindi pagpasugot sa minimum wage hike sa karon. So kay Frank Carbon, ang bilog nga business chambers upod ang mga hotel, Restaurants Association kag Filipino-Chinese Chamber sa Western Visayas ang nagsapol kag ginatingwaan sa mga ini ang desisyon nga pagpamatok sa panawagan nga pagpasaka sang minimum wage. Patag sini nga 95 tubtob 98% sa mga negosyo sa Western Visayas ang lunsay nga micro kag small enterprises kag sa 60 tubtob sa 70% sa mga empleyado ang nasambit nga sektor ang nagatrabaho. Dugang pa ni Carbon nga ang kapital sang micro kag small businesses ang wala pa nagdangat sa 15 million pesos gani kalabanan sa mga kapital sa mga ini ang depleted na kag 20 tubtob 30% ang nauntat sa operasyon kag tubtob sa karon wala pa nakabalik bang o kon nakabangon sa patong-patong nga ginpangatubang nga pagpanghangkat. Ini ang ginlakipan sang COVID-19 pandemic, bagyong Odette kag Guerra sa Roque nga nagpugday sa nasambit nga mga negosyo. Patag ni Carbon nga ang mga nakabalik sa operasyon ang may manubo man nga income bangod sa 60% lang sang capacity ang mga akomodar kag jutay lang ang nagasulod sa mga customer kaangay sa mga hotels kag restaurants. Bilang operator sang Wisam Express nga fast craft vessel, ginpahayag ni Carbon nga ang mga barko sa mga ini ang nagabiyahe na lang sang 4 ka beses sa isa ka adlaw kung ipaanggid sang wala pa ang COVID-19 pandemic nga 19 ka trip sa kada adlaw. Patag sang negosyante nga ang epekto sa agrikultura sang Bagyo Odette ang mahimo nga sa masunod nga tuig pa ma-recover samtang ang invasion sa Ukraine ang nagaapekto man sa presyo sang gatong sa Pilipinas. Ginantaw man sa mga negosyante ang posibilidad sa pagmahal sang kuryente bangod sa naganubo nga supply sang coal sa mga power plants gani ginantaw sa mga ini nga ang shortage ang ipapasaan sa mga konsumidor. Dugang pa ni Carbon nga may iban pa nga ukon sa may iban nga pungsod ang liwat naman nga nagaka-lockdown gani ginakahangawan sa mga ini nga magbalik ang malala nga halit sang COVID-19. Bangod sa hindi mapaktan ang sitwasyon panindugan sa mga ini nga hindi nagakaigo nga magpasaka sang minimum wage. Dugang pa sini nga masobra 100% ang ginahingyo nga pagsaka kung sa diin nagikan sa average nga 340 pesos ini ang ginaduso nga pasakaon sa 750 pesos. Pahayag sa mga negosyante nga ang epekto sini ang mas malala pa sa Bagyong Odette. Imbes nga pagtaas sa minimum wage, panawagan sa mga ini nga magbubo sang kwarta ang gobyerno sa construction kag infrastruktura agon nga ma-employ sa mga tao kag mabalik man ang ilang negosyo sa pagtaas ang purchasing power sang publiko. Dugang pa sa mga ini nga dapat nga i-recapitalize man sila sang gobyerno pinaagi sa pagtanyag sang barato nga loan nga may malawig nga pagbayad. Panindugan sa mga ini nga hindi wage increase ang solusyon kundi massive job creation. Feeling namon, very uncertain ang sitwasyon. We don't know kung may customer. Tapos madugang kami. Ang nabangayo nila nga dugang, nga sobra 100%. Dublihon nila ang minimum wage. From ang average namon nga 340 mo na 750. More than 100 nga increase. 5 sobra pa na sa Typhoon Odette. Ang inyo na. Wipe out kami na. Ang kabayan sang pahayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang gabi. Ato na nabatian ang atong mga balita lokal karon saylo naman kita sa detalye na sang atong nagapanguna nga balita national. Kabugusan nga 3,347 individuals ang nag-evacuate sa Cagayan de Oro kag Bukidnon Province bangod sa rain-induced landslide kag flooding nga tugas ang Tropical Storm Agaton. Suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC, ginpahayag sini nga
ginpahayag ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal nga antes pa man nagsulod si Agaton sa Philippine Area of Responsibility, pagbaha kag landslide ang na-report sa pila ka mga lugar sa Mindanao bangod sa mabaskog nga ulan. Sunod diri nagdangat na sa 3,347 ka mga tawo ang nag-evacuate sa nagkalain-lain nga lugar sa Cagayan de Oro kag sa Bukidnon Province. Badayon naman ang pagbulig sa local government units sa ila. Nagpahanumduman ini sa mga residente nga nagapuyo sa landslide kag flood-prone areas nga sundo ng tanan nga mga advisories nga ginapagwa sang local government units sa LGUs kay mag-evacuate gilayon kung sila ang ginhambalan nga mag-evacuate agud nga malikawan ng aksidente. Magluwa sa Region 10, ginpahayag ni Timbal nga ang evacuation sa BARMM kag Caraga Region sa nakaligan nga mga inadlaw bangod sa pagbaha kag landslide. Apang wala naman sang dalag ko nga mga insidente kag mga na-record nga napatay bangod sa baha o kon landslide. Samtang pila ka mga pasahero ang na-stranded subong nga adlaw sa puerto sa Eastern Visayas bangod sa delay sang sea travels tugas ang bagyong Agaton. Sunod sa pahayag ni Assistant Regional Director Office of Civil Defense Region 8, Ray Guzon, kapin 120 ka mga pasahero ang kaga 65 ka mga salakyan sa Liluan Port Ferry Terminal ang magapadulong kuntani sa Mindanao ang wala nakapadayon. Ginpahayag man ni Guzon nga 92 ka mga pasahero kag 59 ka mga salakyan ang na-stranded sa port sa San Ricardo. Samtang ginumpisahan na sa pamunuan sa National Capital Region Police Office o NCRPO ang pag-deploy sa kapin 11,000 ka police personnel sa nagakalain-lain nga lugar sa Metro Manila. Tinutuyo sini ang good masiguro ang seguridad para sa malinong kag batawhay ang pagdumdum sa mga Katoliko sa Semana Santa. So kay NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Jenny Texon, ginmandoan ni NCRPO Director Police Major General Felipe Natividad ang tanan nga District Police Directors nga himuon ng mga nagakaigo nga tikang para sa nasambit nga okasyon. Ilabi na ang nakapagbutang sa mga helpdesk sa mga places of convergence kaangay sa mga terminal sang bus, mga airport kag mga pantalan mangin sa mga simbahan kag mall subong man sa iban nga padulungan sa mga tawo. Nagpanugyan man ang NCRPO sa publiko nga planuhan sang maayo ang ilang nga pagbakasyon kag sigurohon nga masunod ang mga ginapatuman nga minimum health protocols batok sa COVID-19. Samtang magabulig man ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa airport authorities bangod sa pagdugok sa mga pasahero antes pa man ng Holy Week. Pila ka mga lugar ang ginadumilian sa pagbiyahe ang mga sakayang pandagat bangod sa Signal Number 1, apang padayon naman ang domestic flights. Sunod sa CAAP, dugang nga preparasyon ang ilang nga ginahimo agud nga masiguro nga hiluway kag matawhay ang operasyon sa tanan nga commercial airports ilabi na sa peak days sa Abril 10 to 18, 2022. Patigayunan man sang CAAP ang maximum deployment of service manginang ilang nga security personnel. Madumduman nga sang tuig 2021 yara sa 231,479 ang nagbiyahe sa piyak sang hugot nga health protocols kan isubong nga mas halog na ang restriksyon. Ginalauman nga mas madamo pa ang magabiyahe. Iga-suspend sa railway services sa Metro Manila sa sulod sang pila ka adlaw bilang obserbasyon sang Holy Week kag para sa ilang nga tuigan nga maintenance activities sunod sa Department of Transportation. Ang Metro Rail Transit Line 3 o kon MRT3 kag ang Light Rail Transit Line 2 LRT2 ang magasirado sa Abril 13 o kon Holy Wednesday tubtob Abril 17 o kon Easter Sunday. Ginalauman nga magabalik man ang regular nga operasyon sa Abril 18. Sa Abril 12, Holy Tuesday, LRT2 ang mag-operate sa alas 5 sa aga tubtob alas 8 sang gabi samtang ang MRT3 operation ang magabalik sa normal nga schedule. Samtang sa Philippine National Railways o kon PNR ang hindi mag-operate humalin sa Abril 14 o tubtob Abril 16. Magabalik ang normal nga operasyon sa Abril 17 o kon Easter Sunday. Una naman nga ginanonsyar sa Management of Light Rail Transit 1 nga ang operasyon ang iga-suspender humalin Abril 14 tubtob 17 agud mahatagan ligwa ang annual maintenance activities. Kag sa aton nga katapusan nga balita nasyonal, nagsugod na subong nga adlaw Abril 10
ang overseas voting period. Santo sa Commission on Election Resolution number 10695, ang overseas voting period ang magalawig tubtob Mayo 9, 2022. Santo sa report, ginpahayag sang COMELEC nga mayara sang kabilugan nga 1,697,215 ka mga registered Filipino voters ang yara sagwa sang Pilipinas. Ang mga Pinoy sa abroad ang mahimo makaboto para sa presidente, vice-presidente, 12 ka mga senador, kag isa ka party list groups. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sang gabi. Karon sa ilo na makita sa detalye na sang aton nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Kadto kita sa pungsod Israel. Kangay sa mga Pinoy ginasilibrar man sa pungsod Israel ang Palm Sunday kadungan sa pag-umpisa sang Semana Santa. Sa interview sang Bombo Radio kay Alona Yunting, nagasilibrar man ang mga Israel sang mga Israeli sang Semana Santa kang nagapractice man sila sang puasa. Suno kayunting nagakaon lamang may nisang tinapay nga wala nagaalsa. Ginpahayag man sini nga normal man ang ilang nga trabaho apang mabudlay lamang sa nagaobra sa balay bangot sa sulod sa isa ka semana nga ginapatinluan sang employer ang ilang nga balay king matapos ang pagpaninlo mayara ang mga inisang ginapatigayon nga ritual. Suno pa diri ang mga Israeli sa tion sang holiday ginasilibrar nila ini kaupod ang ilang nga mga pamilya. Samtang sa Holy Land naman sa Jerusalem mayara sila sang ginabutang nga lugar para sa mga bisita nga Muslim, Christians kay Jewish. Sunod diri matumod naman kung ang nagbisita ang Jewish. Bingod ang mga lalaki kag babae ang nagaseparar sa tion nga magpamalandong. Passover din dito. Yung mga Passover natin at saka Passover dito ng Israel nagkakasabay din. So, pero although iba yung celebration nila kasi marami silang bawal na kainin pag during Passover, ang kinakain nila is yung matzot, yung tinapay na hindi umaalsa. Yun lang yun ang pagkain nila. Yung lahat na bagay na umaalsa, hindi nila kinakain for 7 days yun. Ang kabayan sa pagpahayag ni Alona Yunting, direkta sa pungsod Israel. Kag sa katapusan nga balita international sa pungsod Islamabad, Pakistan. Ginpahayag ginpahalin si Pakistan Prime Minister Imran Khan matapos nga madulaan ini sang vote of confidence sa parliament. Matapos ang ginbayaan sang coalition partners nga nagabasol sa iya sa pagbagsak sa ekonomiya kag kapaslawan sa pagtuman sang ginpromisa sang ini ang nagkampanya. Ang resulta sang boto ang culmination sang 13-hour session nga ginalakapan sang sulit-sulit nga delay ang ginanunsyar alauna sang kaagahon oras sa Pakistan sang presiding speaker sang lower house parliament nga si Ayaz Sadiz. Ang 79 anyos nga si Khan ang ginpahalin matapos sa ang 3 ka tuig kag tunga bilang leader sang nuclear-armed country. Sa Lunes, may patigayunon nga meeting sa parliament agod nga magpili sang bag-o nga prime minister. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang gabi. Karoon sa ilo naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Makatatlo ka beses nga napatumba ang Olympic bronze medalist nga si Yumur Marshall. Apang nahimo gihapon nga makabawi kag naluto si Isaiah Hart sa iya nga second professional bout subong nga adlaw sa Virgin Hotel sa Las Vegas, USA. Ang 26 anyos nga si Marshall ang natumba matapos ang matinlo nga right straight gikan kay Hart sa opening round pa lang sang hampang. Nagpaula naman sang inumol si Marshall sa second round. Apang siyang naigo sang isa pa ka natuo nga inumol nga nagpatumba sa iya. Nahimo ni Marshall nga makabangon antes pa man matapos ang count. Apang siya napasundan sang isa pa ka right straight nga nagpatumba sa iya sa ikatatlo nga beses. Matapos nga magbuya sang nawala nga inumol sa lawas, natapos ni Marshall ang round kay nahimo nga makabalik sa tempo sa nagsunod nga mga rounds. Ang Filipino boxer amo naman ang nag-atake sa round 3 kag 4 pagi sa pagbuya sang kombinasyon sa ulo kag lawas. Isa ka clubbing left ni Marshall gikan sa wala ang nagtuga agud nga magluya ang tuhod ni Hart apang nahimo gihapon sini nga magpabilin nga nagatindog tubtob sa nagbalabag na ang referee agud nga pauntaton ng hampang sa ika-47 segundos antes matapos ang round 4. Ang kadalag-an na ang nakaimprobar sa professional boxing record ni Marshall sa 2-0 losses. Kag isa ka knockout samtang record ni Hart ang nagpanaog sa 6 wins, 3 losses, 1 draw kung sa diin 4 ang knockouts. Samtang sa balita sa entertainment, duha ka semana antes ang coronation
mas nagdamo pa ang mga hitabo para sa Universe Philippines 2022. Ini ang kasunod sa announcement sa Miss Universe Philippines nga mayara sang special appearance si Miss Universe 2021 Harnash Sandhu sang India. Ini ang nagakahulugan nga madugangan naman ng international beauty queens nga magabisita sa pungsod para sa Miss Universe Philippines Coronation Night. Una na ngaging report nga kaupod sang 2015 Pinay Miss Universe nga si Pia Wurtzbach bilang host sa Miss Universe 2016 Iris Metinari kag sang France kag 2017 Miss Universe Demile Thibault sang South Africa. Pati gayunon ang ikaduha nga coronation sang Miss Universe Philippines bilang lain nga franchise sa palaabuton nga Abril 30 sa MOA Arena. Sang damnaglang una na nga ginpatuad ni Harnash Sandhu nga ang rason sang iyang weight gain ang bangod sa gintawag nga celiac disease, isa ka immune disorder nga nagaepekto sa mga pagkaon nga mataas ang gluten. Madumduman ang kabatch sa Miss India sa 70th Coronation Night ang pambato sa Pilipinas nga si Gazini Ganados ang nagtapos sa Final 5. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 ang gabi. Kag inyo na nabatian ang kabugusan niya pagpangalagid sa Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong maradyo. Adlaw kita sang Domingo pet sa just sa bulan sa Abril sining tuig 2022, 29 ka adlaw na lang nabilin nantes ang May 9, 2022 national and local elections. Kaya karon nantes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Madamo nga tumulo o ang nagpabindisyon sang Lukay kadungan sang Palm Sunday. Peso Bacolod bay nagahatag sa rekomendasyon para sa mga PWD sa syudad agud makakita sang trabaho. Gugma sa mga manunudlo sa syudad sang Bago ginpakita pakag-isa-isa ka inisyatibo. Grupo sa mga employer sa Western Visayas hindi pabor sa minimum wage hike. Sa balita nasyonal, masobra 3,000 ka mga pumuloy sa Cagayan de Oro nag-evacuate bangod sa mabasog nga ulan tugas ang bagyong Agaton. NCRPO nag-deploy sa masobra 11,000 ka mga pulis kadungan sang Semana Santa. Kaap mag-a-assist sa mga nagabiyahe subong nga Holy Week. Sa balita international, Pinay sa Israel ginpakigbayan kung paano ginasilibrar ang Semana Santa sa nasambit nga pungsod. Sa balita sa hinampang, Olympic bronze medalist Yumer Marshall daog sa ikaduha nga professional bout sa Las Vegas sa pisar nga 3 ka beses man knockdown. Sa balita sa entertainment, Miss Universe India 2021 magabisita sa Pilipinas sa Abril 30. Kag giningaton yung mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan, kami inyo nang intag balita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo, Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News analysis nga ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, gugma o kon kwarta. Nagapalapit na ang aton national election. Madamo nga mga ginius-gios sang kandidato para ikaw kumbinsiyon. Sako na ang mga lideres sang tagsa ka partido para ang imongalan listahon. Kaysa pagabot ko sang eleksyon, may subri ikaw nga pagabatunon. Kung amoy ni permi ang aton sitwasyon, nga sa jutay nga kantidad kita ang dalalon, hindi gid magatinad ang aton nasyon, kay wala gid nagabag-o ang aton tagsa kay kaugalingon. Anda ko nga pala mangkutanon, sa sining palabuton ng eleksyon, gugma o kun kwarta ano ang imo pilion, buwas damlag sang aton pamatanon, o kun padayon nga korupsyon, nga sa iban nga politiko ilan na naandan nga hilikoton. Kung gusto naton ang panggobyerno baguhon, ang aton anay kaugalingon ang aton unahon, hindi gid pag-ibaligya ang buto naton nga bilidohon, para na lang gid sang buwas damlag sang masunod naton nga mga henerasyon. Ang ini nga pauna-una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
karon. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Tohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit, o tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagup
makakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin ng magdamto mo ang tunay kong Okay, mga kabyanan, liwat naman kita magpanuktok sa inyo tagsa ka mga ganhaan. Diri sa aton nga palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, iri si Bumbo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tag ng alas 9 sa gabi. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Kag sa inyo nga mga request, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live, kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Kita ang malipayon nga magabasa sini sa kanginan sa inyo nga mga greetings kag inyo nga mga request. No pizza Jess na kita sa bulan sa Abril tuig 2022. Domingo de Ramos. Kag maulanon ang panahon, mabugnaw ang palibot samtang nga nagapanyapon kamudra kag ang iba nakapanyapon na nagahilay-hilay daw ginaduaw man sang katuyo pero hindi magtulog kay padayon nga maga-monitor sa aton nga palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Imbokada nga lalantunon nga gadulot naton sa inyo sa sini nga palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon-anon, hindi mo pala inday, na ang pagkungaman, naangay ang balot at baybayon. Isulat mo na inday, ang sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa santo pa. O sa santo pa, o sa santo pa, di mo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa santo pa. O sa santo pa, o sa santo pa, di mo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga tugma, sa santo pa. Balod sa baybayon, nagadulong sa inyo sa oras 10 minutos sa nabilin. Kaya magandang kita sa tag ng alas 7. Mayong gabi, Bumbudan, ari kami Regent Alihis, nagapamati. Tamyaw ko lang si Marta, si Miggy, Mama Lors, Mami Che, Paulo kag Rex Ginon sa Panay. Request kami Dandansoy. May gabi Bumbo Daniel, ari naman ko di nagapamati si mo programa kada udto kag kada gabi. Watching live from Bago City. Request ko sang kung mahimo ibalik ni Cesar Barreta, more power. Stay safe mga kabumbo. Okay. From Kyrie si Danyo Trivor. Mayong gabi man sa kay Marco, Sherwin Marco Wee, no? Naga-monitor man siya subong. Kag subong man sa kay Mr. Eleuterio Malakad. Okay, sige, ano to gani ang una tong request dayon? Kung mahimo ibalik. Yan ni Cesar Barreta.
no, kung mahimo ibalik. Okay, sige. Kasabit ko'y patya ko sa ginbalos mo sa akon. Daw mabuang ako, daw mabuka ining tagipusoon. Nagahinulsol na ako, sang sala ko sadto sa imo, apang ulihin na kay ginbayaan mo na ako. Yari ako, nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa damguhanon ko, ikaw ang makita. Kagun mahimo palang nga ibalik, yato paguputan. Agun liwat ipabatyag ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agin ako to, kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Yari ako, nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akong palangga. Kung sa dambuhanon ko, ikaw ang makita. Kagun mahimo pala nga ibalik, yato paguputan. Agud liwat ipabatya ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong agil ang puto, kay natula ka na lang, sining akong nakiliran. Kagun mahimo pala nga ibalik, yatong paguputan. Agud liwat ipabatya ko, nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong ang ginakutong, kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran. Kay nadula ka na lang, sining akong nakiliran. Okay, kung mahimo ibalik.
Good evening, Bumbudan, from Bani Mundiha. Okay. Kag Aripagid. Maayong gabi, Bumbo Daniel. Monitor lang upod sa akon mga kaupod. Si Elbim Rojo. No, kag subong man si din pagid to. Okay. Si Elbim Rojo, si Ronald Estiba, Miko Joseph Larry Bayot, Gerald Piera, kag subong man Bini Hikayin. No, request lang kami sang ambanon nga kuring ni Nining. Salamat and more power. Okay. Sige man gabi, Bubudan, pwede ko request ang kantilay. Madamog nga salamat, more power and God bless. Ari pagid halin sa kay Eleuterio Malakad. Okay, kag isa pagid diri din pagid to. Okay. Ay lengil ito si Eleuterio Malakad. Si Eleuterio Malakad, no? Iyang request is kantilay. Okay, kag Ping Sanchez Floor. Ano ni Ping Sanchez Floor ba yung gabi Bumbudan, ma-request ko tani usahay. Kag ginapanawagan ko si Nanay Dina kag kung ginapanamyaw ko si Nanay Dina kag Tatay Paing. Okay, ang pagpanamyaw rin kay Ping Sanchez Flor. No, kag si kwan paggaling ginatamyaw si JM Yan. Okay? Sige. Unahon tani ang ambahanon nga ang isa to ka request nga kantilay karon dugay-dugay ipapangita ko na din sa kay Bumulito. Ang ambanon nga kantilay ni Virgilio Pirot, no? Diri kita na isa ambanon nga may tigulo usahay. Ambot ba si bala kong i-mute sang kuanaw sang Facebook ang ambanon mga kabanan nga may tigulo usahay, no? Pero i-try lang naton ang ining ambahanon nga may tigulo usahay. Galing daw hindi ko pa makita ang usahay. Pali ko nabilit sang kantilay, no? Kung may aral ng kantilay, sige. Kay isa man sa maging request, no? Ang kantilay. Kag may request pagig kuring ni Nining. Ay ang unahon ta siguro anay ang kuring ni Nining, no? Kay daw mo ni ang pinaka gina-request kid permi sa ato naman tagpalamati. Ari na, kuring ni Nining.
Nan, amoy to mga kabiyanan nag-story nga may happy ending suno sa pagkumpos ni Virgilio Pirot sa siniya nga ambahanon. Okay? Sige, 3 minutos na nakaligad sa tagna nga Las City. Ari na ang request nga Kantilay. Sa puno sang bugnay may nagkakabit-kabit. May nagkakabit-kabit mga tulo na kulit. Dulong sa kalisod, dulong sa kasakit. Wirdas ang gitara, dahon sa sampidit. Wirdas ang gitara, sang gitara, dahon sang sampini. Amugit lang ang tulong sa tiyak kasapit. Ang iya palatian may kaliw sa puto. Gikan sa manikiyot, gikan sa pidikiyot, sa may puti palo. Gikan sa manikiyot, gikan sa sa my beauty parlor. Okay, Kantilay. Basta sa beauty parlor ang katapusan niya to. Beauty parlor ang katapusan sa Kantilay. Good evening, Bumudan. Tamyaw ko lang sang maayong gabi ang family Salvador sa Sinda Federica kag dito sa Pontevedra kay Mami Nining kag Manong Adrian Pido. Pa-request ko gali barumbado ang nagapanamyo Brian Salvador Espanyola. Salamat gid. Okay. This time kabiyanan ang request kay ginang ambanon nga may tigulo usahay. Usahay makadamwa ko na ikaw ug ako
nagkahigagmay. Ngano lambuhon ko ikaw, lambuhon sa kanunay, sa akong kamingaw. Usahay magamahay ako, nganong nabuhi pa ni kalibutan. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, usahay magamahay ako, nganong nabuhi pa ni kalibutan. Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, Nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo, kanimo gitiaw-tiawan ang gugma ko Okay, napigayon yung ba ng usahay, no? Usahay. Mayang gabi lang, mayang gabi, bumura na kay iban pa, sir, bumudan pa shout out kay Hire 65, Tutungski. Wow. 50. Okay. May ara pa itong ginang request nga, ano pa itong ibang mga request gina, ano? Daligid lang. Kay tanong ko diya sa piyak ko di nga banawan, kung ano pa mga request. Okay. Si Father Rivera, no? Ari si Father Rivera. No? Bumudan, good PM ka, kapoy kay Pam Sandy. Okay. Dandansoy para dula kapoy pamati sa mga pari si Palay, Dangkalan, Kamangkalan, kag Tabugon, Bukana. Salamat. From Father Rimbert Rivera. Okay, ang request ni Father Rimbert Rivera, ang ambahanon nga may tig-ulo, Dandansoy. Okay, ari na ang Dandansoy. Dandansoy, kayaan na ikaw pauli ako sa payaw. Ugani kung ikaw hilawon ang payaw, di mo lang landawon. Dandansoy kung imo apaso, bisang tubig di maka
paso'y bayan ka ikaw. Pauli ako sa payaw, ugali kung ikaw itlawo. Ang bayaw di mo lang lantawo. Ato na ang ambahanon nga Dandansoy. Maayong gabi ibo mo dan, ginatamyaw ko si Elsa Arcida sa Barangay Maaw, Bago City. Pa-request ka ambahanon nga It's Hard to Forget. From Maria Agnes. Okay? Sige. Tanong ko abi anay ang kwan. Daw ay kuma-check ang aton nga YouTube channel. Basi may ari di sang dugang nga mga talamyawon. Vanessa Lodinorio, mayang gabi sa tanan, ginatamyo ko digali ang family Lodinorio kag family Urbano from Vanessa Lodinorio. Okay, sige, kag may lang pagpamatiman sa kay Emerson Cordero. Kag this time mga kabiyanan, ang ambahanon, request mga kabilang ambahanon nga may tigulo It's Hard to Forget. No, request ini ni Maria Agnes, no? Ang ambahanon nga It's Hard to Forget. Ari na ang It's Hard to Forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, di mo ako pag-aunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone, ano gid ang kabangdanan. Sakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kahit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how
Okay, it's hard to forget. 19 minutos na may kabilang nakiligan sa tag na alas 7. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan harana, bumbu harana kag iban pa. Kag iban pa ginaton nga talamyawon man ato na nga pagatamyawon subong. Okay. Good evening bumbu daan ginatamyaw ko lang nga akon lola nga si Lola Ilis Tupas sa marang kabaog inigaran nga permi gini nga pamati isang bumbu radyo Bacolod kag pa-request na lang dayon lihog bumbu daan sang kuring ni Nining. Salamat gid from Ferris and Rafael. Na-play ko na ginaang ang kuring ni Nining. Patamyaw kay Miss Ku. Aba Mary Fermalino kag akon mga anak nga nagapamati subong sa Manapla from Randy Fermalo. Okay. Pinsar ko kun patamyaw kay Mrs. ko gali. Kaya imo nga kupin sa kukulidisma kay KUH, no? Patamyaw gali kay Mrs. ko. Okay. From Randy Fermalino. Malang papamati na sa Mrs. ni Randy Fermalino. Ang request niya, ikaw by Cesar Barreta. No, daw ay ko pero ipapangita ko lang na kay Lito ang ikaw no? Let's masibiyara na ikaw ni Cesar Barreta. Mga gabi bumbadan request ko tani ako ang namunit sa pangpangsang bugma. Panamiyaw ko si Rafi, Nanay Dina, Noemi, Mario. Madamog nga salamat from Rafi Flor. Okay. Sige. Ako ang namunit sa pangpangsang gugma. Okay. Tabi ang di na to gadi ang ako ang namunit sa pangpangsang gugma. Okay. Iyan ni Kwan, iyan ni Virgilio Pirot, no? Ako ang namunit. Sige. Pero ginapangita pa to ang kanta ni Cesar Barreta, no? Okay, ang ako ang namunit daw. Kung gisa makita ko ba daw ng ako ang namunit, no? Subong daw daw nadula ang bunit ni Kwan. Ang bunit ni Virgilio Pirot nadula. Pagkita ko pa ang bunit. Ring bunit ni. Sige. Karon na dugay-dugay ako ang namunit. Ano ganitong ginapangita ko si ikaw, no? Ni Cesar Barreta. Pagkatapos ang ikaw ni Cesar Barreta, amo na ang pagpabati naton sa inyo sang ambano ni Virgilio Pirot nga may tigulo ako ang namunit. Dili kita na isa ikaw. Ikaw lang ang kabuhi ko. Sa imo ko tanan nakitaan ang tanan nga ginadamgo ko. Ang nagatudlo sa akon sang tanan nga malimtan ko ang madulog ko nga nagliligan. Ikaw gid lang kagkun sa malayo man ang imo nga pagakatuan. Upod ang gugma kong nasa imo lang. Kagkun malawig man nga ikaw hindi kumakitaan. Ayan tanan nga oras ako hindi mapahamtang. Ang larawan sang dalambuhanon ko
sa dalan nga ginalaktan ko, ikaw gidla sa akon ang tanan. Ikaw ang nagatudlo sa akon sa tanan, nga malimtan ko ang madulog ko nga nagliligaw. Ikaw gila naguni gahatag mo nga ikaw mangin ako gila, kalipay sang dughan ako mabatyagan. Kung pangayon mo nga ikaw akon nga kalimtan, hindi ko mabalat kung ano ang akon madamtan. Naguni gahatag mo nga ikaw mangin akon kilan, kalipay sang dughan akon mabatyagan. Kung pangayon mo nga ikaw akon nga kalimtan, hindi ko mabalat kung ano ang akon madamtan. Hindi ko mabalat kung ano ang akon madamtan. Bangot sa dukan ko, kapanumduman ko, ikaw. Ikaw by Cesar Barreta. Okay. May gabi okay, nabasaan ko lagi na ari pagid. Bumudan, good evening. Request ko usahay bin sang silay. Na-play ko na gina ang usahay. Daway pa, no? Na-play ko ng usahay. Way pa. Ang na-play ko lang matud nila, no? Okay. Ari pagid, may gabi bumudan kag sa tanan nga nagapamati sa Bumbo family, Pilinggon, Cariaga, Taguan family mayong gabi. From Melody Taguan. Okay, sige, this time ang banon nga may tigulo, ako ang namunit. Ako ang namunit sa pangpang sang gugma, ang akon ginpaon madamo nga litra, parutugin sakyan sang subli nga rusa, lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan, sang subring marusa parutugin sakyan. Ang papel nga puti akon linayagan, kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit, taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte baruto bumalik. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapa.
kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok kag nagapanagitlon. Okay, ara na, no? Na-play na nato ng Ako Ang Namunit. No? Na-play na to gida ang usahay. No, sa nag-request sang usahay na-play na nato kagiina. Ang lain na lang ang i-play naton. So bago lang nyo na bater magkabilan ng abanon nga may ulo Ako Ang Namunit. Mayong gabi lang da kag may pagpamatil na da sa kay Ma'am Mildred Hilardi sa Barangay Mansilingan. Ang nagapanamyaw si Sir Leo Seralbo. Kag ari pagid, no? Okay, may nagapagpamati sa Bumburana si Boy Paluma and family sa 11th Road, Hermelinda Homes, kag si Elena Garagan sa Paluma sa panaad kay mga team Bambo, Vermi, greet ko lang di si Edwin Napugot kag si Franklin Rodriguez kag si Rigmar Abarasya kag si sino pagid? Si Iron Hirotsi kag si Marlon taga Sagay, si Guapa Jaira Baluyo family sa Raimundo Hermelinda Homes kag si Nuno Liansing kag si July inasal sa Baybanga PLDT. Okay, kag subong man si Cas Asapatos kag si migo ko Skylark kag subong man si Ninoy X44 sa Banga Pari. Nagapamati man kag ang amigo ko nga si Gamay gapasad sang sound sa Tangob. Ang request Tamasak. Nag-request Tutungski. Ayos. Okay, sige. This time mga kabayanan, ang ambanon nga may tigulo nga ang Tamasak, no? Tamasak tong gin request magulang. Okay, di na uy nakapalagyo si Tamasak ako. Nakapalagyo si Tamasak. karon nandugay si Tamasak. Nakapalagyo si Tamasak inaano ko. Ari na ang kabayo nga si Tamasak. Aba nang. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan banwasang barutan. Kabayo nga bukay ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuanay ginatawag minurusang malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo rotasyon nga pamilya
mata naton gintabunan sang maitom nga dagta. Agud ang malain nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa kagatos nga ila ginhuptan. Galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak pakadto sa ilong iro, sa gobernador Silio siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, gobernador general nagpadala sinsulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutak, mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Maninoy. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan, nga mangin palanobliyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, kabayo kang si Tamasak. May gabi bumudan from Candelaria, Impalmado. Okay, kaginatamya lang ang Impalmado family nga naga-monitor subong. May gabi bumudan from Gmar Martizano, watching from Canlaon City. Good evening bumudan, as always, present naman si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, bana kong si Sandro Ginsataw, si Tioy Ruming Salinas nung si Sarasildo, Nanay Lita, Tatay Bilar, kagnang Annabel, Liberty. Okay. Sige. 38 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 7. Padayon ka mga nagapamati diri sa panatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Sa aton nga Facebook Live, balikan naton nga karon dugay-dugay. Pero antes sina, yari pagid ang dugang pa naton nga pagdulot sa inyo sa mga matahom nga lalantunon, ang matahom nga mga ambahanon. This time mga kabayan, ang ambahanon nga may tigulo, walay angay.
Okay, walay angay. Mga gabi bumudan, ma-request ko tani Barumbado from Pirot Jr. Tapos kita tamiyaw ko si Lola Dina, kag akon pinalangga nga lolo, Paing, from Patricia Miranda. Bumudan, request ko Tatay Miroy. May Tatay Miroy ka dalit. Dudugay na kung way kabatis ng Tatay Miroy mo. Basta Tatay Miroy grabe man, no? Dugay-dugay ng Tatay Miroy mo. Talang ko na may Tatay Miroy pa diya. No? Request ini ni Gigi Abidong Chavez. Okay? May request mo ikaw, liron-liron sinta. Perti pa hindi mga ambanon ba? Mga liron-liron sinta ba? Mayo gabi bumudan. Pag-greet lang ko, belated happy birthday sa bana ko nga si Ernie Kabugwas, kag-advance sa akon para sa 19, April 19 ang birthday, okay? Kabugwas kag Lumapan family sang Valladolid, salamat gid ba, bumbudan. Ari naman si Chokchak. Perti kanyo no mga account name nyo diri ha. Chokchak ZD to the max. Perti mga nano niya mga ngalan man, mga Chokchak Zini to the max. Nga to the max gid yaw. Bumudan tamiyaw ko family hermano taga Bako, Yulo, Bago City. Thanks Bumbudan. Good evening. Okay. Sige. Ginatabiyaw ko taga Malisbog 4, Barangay Ilopez, family Urbano kag Lode Norio. Sa Tupad Balay namon family Iramis from Vanessa Urbano. Ayos. This time mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo Barumbado. Sari-sari nga bisyo ang ako
Han, labaw pa sa Bulawan. May gabi bumudan ginatamyaw ko gali ang pamilya Rosmi Ambos kag Hotel Yusa. Request ko gali bumudan sa idalom sang kahoy nga lawaan. Bumudan nagapamati halin sa barangay Napolis, Bago City. Maraming nga salamat. From Jansky Ambos Rosmi. Alang-alang ang kahoy nga lawaan ginautod na sa sang Facebook. May copyright. Request ko istong agapuhon. From Vanessa Urbano. Mayang gabi bumudan ginatamiyo ko mga hinablos ko sa Hacienda Emma Manapla nga nagapamati sa imo programa. Salamat gid. Okay. Ang nagapanamyaw Pedrito Barrientos. Ti mera ka na nakwan na bumbolit sang anong gin request ko blagina na to gani man Tatay Miroy. Ay, do hindi na guro Tatay Miroy ang title sila mo. No. Hindi gina banta ko hindi na Tatay Miroy ang nga title sina. Okay? Sige. May advisory gali ang kuano ang IB Magaluna daw wala klase deklarar ni Mayor Malacon tungod sang paglain sang panahon. Pero karon dugay-dugay mga kaibigan antes magtako pag hindi ka palatuntunan, ma-interview kita sa ma-interview kita liwat sa kay Dr. Kailian weather ang advisory no sa aton nga weather kag may baluan sang aton nga bugos nga kauturan diri sa probinsya sa Negros Occidental ang mga latest nga mga pronouncement gikan sa aton nga provincial government may kantanan sa sining pala nga paglain sang panahon. This time ang ambanon nga may tigulo Tatay ganito Tatay Miroy. Sige ba Tatay Miroy? Karinyusa na iya gali. Ang Tatay Miroy, amo na karinyusa? Sige. May ari na di pero ang amo na kanta galing ginamute sang Facebook bumbulito. Hindi lang kay dugay-dugay basi mautod naman kita sa Facebook kun kun ikwa nato nina, no? May gabi bumbudan, request lang ko bakas ng lumipas. Okay, way problema. Bakas ng lumipas, ay request ni Rose Sario. Ari na, Rose. Ang imong request nga, bakas ng lumipas, Sinta. Aray. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw
ay lagi kong alaala. Okay. Bakas ng lumipas ni Eddie Peregrina. 12 minutos ang 8 minutos ang nabilin. Kabaga dati ta sa tag ng alas 8. Yari ang dugang panaton nga dulot nga ambanon sa inyo. Pangharana gid ang ambanon nga gin kanta sang Mabuhay Singers. Ang ambanon nga may tigulo Inday ng Buhay Ko. Okay, Inday ng Buhay Ko. Nagdulusin sa oras 4 minutos na bilin. Kaya mga dagat kitastag ng alas 8. Bumudan, request ko gali, ako ang namunit, Jansky Ambos Rosme. Ana, patukar ko na ginang, ako ang namunit. May gabi bumudan, patamyo gali sa pamilya namon sa Linampungan, pamilya Dilyava, kag Batuampo, pamilya Baklas, kag Dilya. Ang pagpanamay rin sa kay Richelyn Dilyava. Okay, this time mga kabanan, isa pagid kambanon nga gin kanta sa Mabuhay Singers, ang ambanon nga Ikaw ang Ligaya Ko.
Okay. Ikaw ang ligaya ko. Nagdulong siya sa oras 1 minuto nakaligad sa tagna nga alas 8. So magabalik mga kabayan ang Bumbo Harana kag iban pa. Pagkaligad lamang sa nga pila kami importante nga mga panumdom. Standby. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kaibigan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa 7 minutos na nakiligad sa tek na nga alas 8. Mga gabi bumudan request lang ko dalawi daw from Ping Sanchez Flor. Okay, mayong gabi bumudan request ko alaala ay ikaw by Victor Wood kag ginatabi ako si Tioy Bilyo kag yatay itik kag tiyay agot. Salamat gid from Flor Steve. Daw bago ko lang to na namlingal alaala ay ikaw. Okay, good evening mo budan, gina-enjoy gid ni Papa Rene Donasco at Tundukan ang imo programa kag gina patamyaw niya gali si Mr. and Mrs. Zanel and Carlos Sunggaling, family Atundukan, family Donasco, family Zerodo, family Kasumpang kag family Amable from Sharon Atundukan. Okay. Sige. This time mga kaibigan, dugangan pa nato ang paglingaw sa inyo sa sining nga kagabihon. Paagi sa paghalad sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon, mga pangharana nga mga ambahanon. Bago lang ninyo batian ang atong kanta nga play naton, Ikaw ang Ligaya Ko, this time Salidumbay. Salidumbay. Ginkanta gyapon sang Mabuhay Singers. Siya be? Disyembre, nabomba anti-kampiyon ay, salidumbay, diway.
Ay, salidumay, diway, unak kanyak yang libo-libo, tagayang nga pitbo. Ay, salidumay, diway, iti kalpas, iti gubat, baba, iti kumama. Ay, salidumay, diway, iti kalpas, iti gubat, baba, iti kumama. Ay, salidumbay, diway. Magandaan ni mga kanta ni isang mabuhay singers, no? Good evening, Bumbudan. Ang ato mga amigo, ng mga best friends ang una, hasta subong nagagi pa sa akon. Sila ni Senior Jail Officer Glyn Tuba, Architect Nestor Dakila, Tiago Hipulan, Colbert TV, Lito Tinebro, Romeo Pasapurti, kay mga amigo ta sa Lupwes. Always kid sila naga-monitor kag nagapamati sa imo programa. Ang bumbuharan na kay iban pang amon song request amo ang Mutya Ka Baliling. From Uloy ni Panggi. Loy, malang pagpamati da Loy. Ang baliling galing bumbulito daw hindi pwede, no? Daw ginautod na sa Facebook, no? Ginakulbaan ko sa iban nga mga baliling na lang mga sikat lang mga kanta, ginautod sa Facebook. Ari na lang amo na lang ni ang akon nga i-play sa inyo, Loy. No? Kag sa grupo, ang parang madulang katuyo ang ambanon nga may tigulo o kinabuhi. Amo na lang ako Ayos man, Loy. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kantaho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopadulong sa pagsalop sa kahapon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapno, kakianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, nganong sakit man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutunta ang katahong maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapno, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, ganong sakitan man. O kinabuhi sa makasaw sa kakapto, nga gianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban,
at way hunong ang gitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakitan man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakitan man. Ay ay ay, ay ay ay, Han, ay, nganong sakiton man, 16 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 8. Padayon ka mga nagapamati, diri sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Sa mga wala pa nagka-request, tingagaw na kamo, kay basi maulihi. Good evening Bumbo Dan, request lang ko, It's Hard to Forget. Ara lang kami di kapamati isang harana sa Central Hawaiian. Salamat gid from Anisita Gamboa. Galing kay napatukar ko na Anisita Gamboa ang ambanon nga It's Hard to Forget. Dasunod Domingo naman good evening Bumbo Dan, request ko Kuring ni Nining. Kag ginatamyaw ko mga taga San Dionisio, Granada from Jules Soyo 123. Kadong kababayan isang kilala ko mga taga San Dionisio. But na, gapuli ka pa to sa San Dionisio. Dito ka nasubong. Okay. Sige. Kababayan nyo si Joel Suyo 123. Galing kay na-play ko na ito gina ang kuring ni Nining. No? Ari na lang anayo ang aton nga igadulot sa inyo nga dugang ambahanon pangharana ni gyapon Panaligan mo sinta ni Jumidis Maturan. Panaligan mo sinta ang aking pagmamahal. Ang puso ko'y asahan mo, iyon lamang. Maniwala ka, mutya, ang ligaya ko'y ikaw. Pagsuyo ko sa iyong ganda'y walang hanggan. Sakaling masawi ring puso at kahit palad ko'y mabigo, kung ikaw ang siyang sanhi ay hindi magdaramdam at langit ding ituturing niya ring buhay. Ring buhay. Sakaling masawi ring puso at kahit palad ko'y mabigo, kung ikaw ang siyang sanhi ay hindi magdaramdam at langit ding ituturing
na panaligan mo sinta ni Jumidis Maturan. Mayang gabi bumudan, lihog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon. Inday dako kag tiyay Maget La Chica, tanan sang Alihis, Bacolod City, Subuman, sa Primavera Family sang NHA Pahanukoy. Ang nagapanamyaw, Francisco Sinaon. 21 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. May pila pa kita ka mga talamyawon. Okay. Ari pagid balikan naton abi ang aton nga Facebook. Ang aton nga Facebook live. Tanaw naton kung sino naman diri ang mga nagsululod pag-ulang, no? Diri sa aton nga Facebook live. Okay, sa mga wala pa naka-request, hingagaw na ka mo request kag sa inyo nga mga greetings, no, kay pila na lang ka minutos man ang nabilin. Diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Okay. Good evening bumudan, ginatamyaw ko ang nanay ko nga si Judy Ulminasan kag Ulminasan family sa Ginigaran from Blue Bambo. Okay. Good evening. Okay. Nabasahan ko na duble ang iyang padalang mensahe. At this time mga kabayan, dugangan pa naton ang pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga ambahanon. This time, ang ambahanon nga bakya ni Nining sang ulihing tubo. Akong matumduman, hindi ko matunggan ka, suot sang dughan. Sa mahanos po ni mo naging dangtan. Ini nahitabo isa ka kinaandan, nagpaalam si Neneng sa iya ginikanan. Dito sa Saudi siya may pag-aobrahan, himbuka ang alkansiya na sinutan. Bakya Neneng hindi mo pagkalimtan, mayapok ang disyerto ka, tuhon ang dalan. Bakya Neneng bakya sa Pilipinas, bagay sa batalyo na imo sayang. May eroplano sa asul na langit, tira nagasakay si Neneng na taga-bukid. Hungod nga kinbilin ang iya na pakya, sa iloy kag amay nga nagapalangga. Mainit ang hangin sa duta sa langis, iban ang lingwahe kag hindi man in Ingles. Kapisan dineleng may baylo nga dolares, para ang mga manghut makakaong makailis. Bakya Neneng among pag-aalungan, kay ikaw nangayaw sa duta sa ibay. Maghalong katira
sa ibang nga tao. Mayara na tigrisa nawong sang karniro. Mainit man desyato may manug nga gutom. Pilipinas si Neneng daw bulat nga matahong. Ang dungog ni Neneng ilagin ampon. Gintama saan sa mga walay balat yaon. Wala sa manapat kay wala sa hostesya para sa domestic helper na Pilipina. Wala ang passport kag bit-bit ang maleta. Galakat sa dalan hindi na makilalaan. Bagya Neneng hindi ko pagkalimtan. Mayapok ang disyerto ba tuhon ang dalan. Bagya Neneng bakyas ang Pilipina. Bagay sa patadyong hindi mo sayang. Pila pa ka Neneng ang bakyayaan. Pila pa ka Neneng ang pagkahimuslan. Okay, bakya ni Neneng. Bumbudan, good evening. Request na lang ko liwat hulaton ko by Pirot. Kay wala abigina signal amo to, wala ko ka balungan na to kan nagali ang hard to forget. Okay. Bumbulets palihog ko bisang hulaton ko ni Virgilio Pirot. Good evening Bumbudan, patamyaw ko gali ang akon nanay nga si Editha Parcon, galantaw halin sa Murcia. Pa-request ko Lorena Bumbudan. Salamat kid from Cora Parcon. Tanaon talang karon ang Lorena, no, ipapangita ta sa kay sa kay Bumbulits, no, pero samtang wala pa ang Lorena, no, hulaton ko ang ining isa ka request nga banon nga gina-compose man ni Virgilio Pirot. Daway pagani ko ni kabati sa hulaton ko. Pamatian tabi ang hulaton ko. Abi, Bumbulito, sige abi. Patigayon na abi. Kung halos pa lamang magdumdum nga magpahilayo ka na, hindi ko gitsarang mabaton kag mahimo nga kalimtan ka. Walay liwan nga ikabili kundi magpakabot ka na lamang. O diwa ko saksi pang ugsad nga bulan sa tungatong ginsumpahan. Mag-anugit ako palangga kung imo pagkatalikdan. Bisan batok pa sa buot ko, hindi ko man ikaw mapunggan. Abang inilang ang
Hulatun ko ang pagugsat naman sang bulan, basik imo nga mahangpan. Mabugat man dala-dalahon ang kalisod kong nangkun, daw dili ko nagigmaantos ang magpuyo sing isahanon. Igatugyan ko na lang sa langit nano man ang akong madangatan. Hulatun ko ang pagugsat naman sang bulan, nga nanging saksi sa hangtanan. Hulatun ko ang pagugsat naman sang bulan, nga nanging saksi sa hangtanan. Okay, hulaton ko ginaamba ni Virgilio Pirot. Nagdulong si oras 34 minutos na kaligad sa tang ng alas 8. So magabalik mga kabiyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Bombo Radyo Bacolod. Pabalik na may kabinan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. 37 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 8 sang gabi. Bumbulits, no, may request to gina Lorena. No, pero antes ang Lorena, may request pag gira sa akon dalawi daw, may lang kinadumduman ko. Ang ambanon nga dalawi daw. Ari na. Dalawi daw ikaw kun man ang mahalo. Yung mong balaniun may pinalaybay. Duhang larawan mo sa dalang buhano. Iwata sa bukid ka, kataw sa baybay. Tumandok sa bukid na bunag sa payan. Dayon sa tuburan nga dawhan turawan. Tubig nagatigay sang imo kaanya. Kag nangin sa lamin, hublas mong larawan. Diwata sa talong bulak nga ilahas sa kapalaran. Kadaw kapasimpalan alibangbang lamang labing makas. Makagsuyok sang kayuyok sinangsipan. Sa tong kagatibot na puno'y himayat sa isang payat kita nagsumpalay. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumalan sang tugmang pangalan. Sa tong kagatibot na puno'y himayat sa isang payat kita nagsumpalay. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumalan sang gugmang pangalan. Nan dalawi daw 39 minutos na nakaligad sa tagdang alas 8. Ang Lorena okay na, no? Para ko mga pamati diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. May madamo pa kita nga mga inog pabati sa inyo nga mga lalantunon, no? Labot sa nga Lorena, may ari pa kita diri ako ining kailo kag iban pa. May daw pispis nga bukaw. May request pa diri mauli sa Antique. No, mauli sa Antique. Okay. So this time unang ko anay ang ambanon nga may tigulo Lorena. Minamahal kita.
ikaw ang nasa isip ko. Lorena, ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Bakit ako'y iniwan? Sinaktan mo ang abang puso ko. Magbalik kahirap, hihintayin kita. Araw, gabi, ikaw ang nasa isip ko. Lorena, ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Okay, Lorena. Ayos. May request pa ito ginang dali lang muli isang tiki. Bumbudan ang aton mga taga-palamati dira sa Cane Town, Victoria City. Nagapamati subong sila ni Alan Aldo, Ramon Salar, Bibi Orencio kag Richard Azucena kag mga kanila mga upod sa negosyo, mga nagapamati man subong. Ini sila nga mga senior citizens na pero maayo ni magkalanta. Mga singer ni sila kay product ni sila sang Don Bosco. Ang mamandra sa may barangay Ayungon, Valladolid sa ila ni paring Roger kag Maririna Agravante sa ila mga kauturan kag mga kabataan nga always gid pamati sa programa ang ila song request amo ang Moli Ginakusa Antiki. Okay. Ang nag-request uloy ni Panggi. Mauli sa Antiki, unahon tanan ning Mauli Ginakusa Antiki. Ari na. Sa marayot ga eskwela, malawit rin nga sa marayot nagaubra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antike, ay nahilaw rin gitaken magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linapwahan ka, linak
daga nga lawas. Sus kahiridlaw, pandi kag sirigwelas. Ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ang gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalangga, nagapagbuhin kang kaminga. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahitlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken kay nanay kag tatay. Okay, mauligid ako sa antike. Ito na, no? Ang mga halad naton sa mga kultura naton, mga taga-antiki, mga karaya. Mauligid ako sa antike. Pero subong okay naman, pwede naman kamo makauli kay way naman sang restriction na tapos naman ang coronavirus. Nagtahaw na. May maskara na gani, isa October. Good evening, Bumbo. Good evening sa tanan nga nagapamati sa Bumbo Harana, ilabi na gid kay Bumbo Daniel. Request ko ihilak sa tago. Ang nag-request Virgilio Horolan. Okay. May ihilak sa tago kada Victor Wood gini mo ang ihilak sa tago. Ihilak sa tago na bi Bombolets, no? Pero samtang wala pang ihilak sa tago aray nga ambano ni Cesar Barreta nga may tigulo, Babe.
Sang una ko palang ikaw makita, Babes, ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalingan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapamagabag mo, o besan o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabag ko, o besan o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Kanugon lang sa mga ginhanon ko, kanugon lang sa mga ginhanon ko.
Okay, babe ni Cesar Barreta. Nagdulong siya sa oras, 4 minutos na bilin. Kamagdaan kita sa tagnang alas 9. Ang hilak sa tago, bumbulit, sara na. Sige, mahilak kita sa tago, abe. Kulang sa tago ang kasakit sa kamingaw. Dito sa tago'y sugilon ko ang lamang ako. Wako hisabti ang imong paghigugma. Ano ba kini pagkatili masabot punta nahigugma kaman nganong magpalayo. Kulang sa tago ang kasakit sa kamingaw. Dito sa tago'y sugilon ko ang kagol ning dughan. Okay, ihilak sa tago. Last song na to di sa Platuntunan Bumburana kay iban pa. Ginakulabos na kita banwal sang oras di sa tunong pagpangalagad sa Platuntunan Bumburana kay iban pa. Obda na kita buwas sa Platuntunan Bumburana sa Udto. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuha.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo,
luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
Igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinuan ang Sagod sponge malikawan ng kada insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna ang alas 9 sang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome diri sa syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita sang Domingo, Petsa Jess, sa bulan subong sang Abril, siningatig 2022. 29 kaadlaw na lang nabilin antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Liwat naman kita nga magkaupdanay mga kabombo sa subong nga gabi. Agod dya nga aton nga istoryahan kag patpato ng pila ka mga importanteng impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Kag sa sini nga gabi mga kabombo, kami naman ang inyong taghutik sa kagabihon. Bombo, Yanizil Minardo. Kag Bombo, Zaldi Foro the second. Sa subong nga gabi, ato naman nga tupiko mga kabombo. Ang nahanungod sa kung paano bala naton masiling kung nagakaigo ng ation para nga kita ang magpakasal mga kabombo. Sa subong bombo yani, no? Medyo daw do kadamo ko nabalitaan yung maging kasal this year, imbukada pa lang, January, February, kag March, do kadamo gid kasal mong bulyani. Yes, correct, kay Bombo Zalde, nagahingagaw siningaton nga mga kabombo, aton nga mga kauturan dira, no? So, pero ini maghamba kita magpakasal Bombo Zalde, no? So, hindi sinisili nga dapat nga tungod mapakasal ka kay gahingagaw ka kay ang imo nga edad islapon sa kalendaryo. So dapat Bombo Zalde, no, may mga rason gid ina. Ang importante nga rason hindi lang tungod nga lapaw na sa kalendaryo ang imo sini nga edad. Amo gid kay ang iban ginakulbaan bala kay basi hindi na ako nakita nga ako nga lahi umbulyani. Pero hindi amo na. Pero ang iban man basi ginalantaw man nato, no, posibilidad nga daw kadamo gid sa subong nga Enero, Pebrero, Marso.
sa Abril siguro damo man ti base Bombolyani nga nanligad pa ni dapat nga tuig. Yes. 2020, 2021 galing kay may pandemic ti daw hindi sila makapakasal ti subong naghalog-halog ang aton restriction Correct. Correct, Inagaw man Bombosalde. sila. Ti subong niya kay nag-alert level 1 na ang status naton diri. So gahingagaw ining mga kauturan, especially Bombosalde sa mga kababainhan gid no. Which is may rason gid man nga magingagaw sila kung medyo ang edad ara na sa sobra na 30 Bombosalde kay daw medyo mabudlay na magbata no kung maglapaw na sa 30 ang edad sang kababainhan. Ikaw Bombolyani, may mga kilala kang yung kasal subong nga tuig? Yes, Bombosalde no. So may ara ko pa kaisa sinilang gid nga tuig sang March lang gini Bombosalde gin kasal. Wow, may bisa na magluwas dira no ti ako gani may aram ko sang pila ka bilog man mga 4 guro ka bilog nga manugpakasal man sa subong nga tuig ti abot sa lingon daw nagpreparar sila makaligad sang masugot-tugot nga restriction na naghalog-halog na kita ti may tsansa kay budlay bala sa imo be Bombolyani kung ikaw ang pamangkuton magpakasal ka ano gusto mo ara ang mga abyan mo kon kamukha mo lang nga pamilya mo. Bombosalde, mas manami gid ara imo abyan kag ang imo ex. Awan naman. Bombosalde. So, nami Bombosalde no ara ang pamilya mo kag ang abyan mo Bombosalde. Pero wala problema kung imitaron mo ang imo nga ex basta hindi lang niya kamara sa punto nga wala pa bala sang closure kay base karon nga pag dala mo to sang imo nga ex sa gintaban ka wala Bombolyani. Aw na kana Bombosalde, i-invite kita sa kasal para malaman mo kung gaano na ako kasaya. Wow. Gaya. Adaw ka brutal man aya sa bahin sang ex pero syempre kung ang ex mo ya ano nagid ka mo nang kay miara man niya Bombolyani yang apisan nga mag-ex na close pa sila mo. Yes. Okay pa sila gihapon ti wala man na problema. Pero miara man diya nga may ibubunot gid. Ti mabalos gid sang ginagihan niya kuno nga kasakit. Pero hindi kita dira no sa masakit nga bagay. Diri kita ya sa masadya nga bagay Bombolyani. Ang sabahin sang pagpakasal. Ikaw Bombolyani, handa ka na magpakasal? Hindi pa Bombosalde, after 5 years paguro mga 28 okay na na. Mayara pa time limit no. After 5 years ko na mag 28 si Bombolyani, ti mga 26 27 si Bombolyani pabulubatyag na kamo. 23 pa na ko Bombosalde, daw wala gid may gapabatyag naman. No 23 nagali sa Bombolyani no, medyo magulang lang siya sa akon sang pila ka tuig man? 6 ka tuig. 6 ka tuig magulang ka lang sa akon gamay mga 6 ka tuig. Pero so dira no sa bahin sang pagpakasal hindi nila huglahog Bombolyani nga desisyon. Correct. Kay syempre madamo kita sa mga factors nga dapat manaton nga ulik don. Damo kita sa mga bagay nga dapat nga insyendihon anay nga i-plaster danay antes kita magdesisyon. Pero hindi kinaton manigar mayara kun ang mga nagapakasal nga daw ka gulpiada bala. Daso lang sa desisyon nga kun ang mo na nga mga desisyon ang wala pa bala sang nakuha gid nga mga signs nga okay na nga ready na gid magpakasal. Kun nagatugan na siya Bombolyani nga ang ilang marriage life medyo daw garot. Yes. Kaya hindi pa sila ready parehas. Kada Bombosalde no kag ini dapat paminsaran gid sang maayo ganing kay may aray Bombosalde kung palangga mo gid kuno ang isa ka tawo no wala ini siya time limit kung saan ka mo pwede magpakasal once nga okay or nag-click ka mo compatible ka mo sa isa kag isa. Pero antes nato no kami ara kita diri nga 17 kaya mga senyales para mamalaan mo kung ready ka nang magpakasal ti para dira no basi mi ara da nga nagalantaw sa aton nagapamati nga medyo daw gapulo pa minsan na mapakasal siguro ay subong nga tuig o kon next year galing paano ko masiguro nga ready na ko basta ibala daso-daso lang ako nga desisyon mayara kita karon dugay-dugay nga 17 signs para mahambal naton nga ready pero antes na Bombolyani no mayara kita guro sang tamyawon sa subong nga gabi sang aton nga kaupod nga nagahiwat sang iya nga kaadlawan subong didto sa Korea. So, Bombosalde, no? Ini siya, ano gid no? K-drama o kung K-fan.
lover, gini siya Bombozalde, no? So, ini siya Bombozalde, ano gini, NBSB, ano man? No boyfriend since birth ko na, pero hambal niya. Kag no heartbreak, no heartbreak since birth. Kaya mo lang gid na ang pinakamaayo ko no boyfriend since birth ka or no girlfriend since birth. Kaya syempre wala ka, pero may araman kiss heartache ang mga NBSB or NGSB Bombolyani. Yes, sa family, sa sa friends, sa crush. Ano man, wala kami go, pero heartbroken ka sa crush. Wala yung crush back ko, no? Pero ginagreet nato no sa subong nga gabi isang happiest birthday ang ato niya kaupo diri sa kahanginan si Bombo Jairi de los Reyes. Yes, happy birthday Bombo Jairi, no? So kabalo na si Bombo Jairi, Bombo Zalde kung ano tadi siya ka-love, no? Diri sa family sang Bombo Zalde. Amo gid ang ato niya mga kabombo basi matingala. Wala si Bombo Jairi subong. Medyo nag-birthday leave si Bombo Jairi kung gusto niya magpadala di sang regalo para sa iyang birthday. Pwede get padala ka mo di chocolate damo kami makaon. Yes, so si Bombo Jairi ato subong sa Korea, Bombo Zalde. Ato sa Korea, sa South Korea. Siya nag-celebrate. Yes. Dira mo na no ti happy birthday dira kay Bombo Jairi kag sa iban pa base may nagalantaw man dira nga may birthday man sa subong kag ti balik ka na nato nang aton nga topic ko diri sa pagpakasal kung nakahanda na kamo base makahatag man kamo sang inyo dira nga mga insights ano ba lang dapat nga paminsaron antes kamo magpakasal. Antes ka mo hambal nilang daan Bombolyani. Are $1 million question na mo kung ready ka na bala magpakasal. Yes, so dapat Bombo Zalde hindi lang ka isa, kadua, katatlo, kundi no, milyon gid nga pamangkuton mo sa imo kaugalingon. No, kung mangayo ka advice kung ready ka na bala kag kung pwede na nga ikaslon ka Bombo Zalde. Duwa na siya ka bagay Bombolyani mo sa side sang lalaki kag sa side sang babayi. Yes. Kaya ang sa side sang babayi ti sa inyo siguro ginapaminsar nyo kung handa na ko bala, kung mapakasal na ko bala. Sa side naman sang lalaki medyo ara na sila sa 50-50. Kaya ba niya ano man mahambal na ko ni siya nga will you marry me? Kaya basi bala nga paghambal mga will you marry me? Ilabi na gid ang harap lang nagarisgo. Yes. Ma-propose sa public. Wow, kung nga ka sa public mag-propose kag hindi pagali ready ang mga partner medyo daw dako gid nga dako gid nga risgo. Oo, correct Bombo Zalde, no? Kag frustrated man sa bahin sang lalaki once nga mag-no dira ang babae Bombo Zalde. Pero it doesn't mean nga ihambal na naton nga kung nag-no bi sa imo pag propose mo sang marriage, nag-no sa imong babae but silingon hindi niya nakapalangga. Mayara lang gid akong nga bagay nga panahon hindi pa gid lang sila ready. Pero palangga ka pero hindi pa sila ready to a point nga magpakasal na gid. I-consider man na naton no. Antes kita magdesisyon nga mag-propose, i-consider man naton danay kung ang inyo bala nga feeling sa isa kag isa. Suwak na gid to a point nga pwede na kamo nga ihigot sa isa ka pamilya Bombolyani. Bombo Zalde, ano ang imo nga sign no kon rason sa imo sini nga kaugalingon nga ready ka na bi magpakasal? Ati sa akon nga Bombolyani, ati kung ang akon niya, syempre hindi lang para sa akon. Kung sa akon lang yati ready ko ya, galing kay gusto ko, kung ready ko, ready man ang partner. Hindi pwede nga ikaw lang yan decision sa imo da pakasal ta ready ka man sa hindi mapakasal ta. Pero Bombolyani kapati ko yang wala biskansin o sa aton nga ready gid to nga 100% ready no nga magsulod na gid sa kasal. Ako ba Zalde ready na ka tani kaslon? Ang kalaslon na lang. Mapakasal na lang sa akon kulang. So na ba Zalde no. So hulat ginagmay kag amo ginano paminsaran gid sa nga pila ka milyon, pila ka gatos daw kung pila ka libo. Bombo Zalde antes magapakasal ang isa ka persona. Kadto na kita sa mga 17 signs para bala mahambal naton nga ready na gid kita nga magpakasal, magpahigot sa aton nga mga partner. Number 1, you love yourself. Bombolyani ang iban daw wala ni nila ka consider gid no. Yes. Yung iban niya pagkahambal sila nga mapakasal na sila, mahambal sila nga I love him, I love her. Pero hindi amo na. Ang pinakauna gid ganin naton dapat you love yourself. Correct, hindi ka makahigugma sa iban kung hindi mo ginahigugma ang imo kaugalingon.
Kay parehas man kung paano ang paghigugma mo sa imong mga kaugalingon, mo man dapat ang paghigugma mo sa iban kay hindi ka buo balabong bulyan. Yes, correct. Kung Kung hindi ka complete, Bamuzalde, hindi mo man mapalangga ang isa ka tawo, Bamuzalde. Amon ganin nila hambal nila nga being married is about joining two lives together. Teko nang imo yung nga live dira hindi mo pa kompleto nga hindi ka paya daw wala mo babala na hatag ang para gid sa imo. Yes. Ti kulang tuya karon ang ihatag mo lang para sa iya mahambal ka selfless. Pero hindi na siya gani actually mga kabombo kay hindi ka gid masiling mo nga mangin malipayon ka gid kung ang imo yang para sa imo kaugalingon hindi mo mahatag mga kabombo. Yes, so Bamuzalde, no? Ang ikadua, amo ini ang you start seriously relating to love songs you once called silly. So, dirigid Bamuzalde, no? Madamo gini ang mga ginhambal tabala nga theme song, no? Sang kada isa kag makarelate kagid sa mga kanta, subong especially subong Pero ang kung mga genre. abang yan butang ta single ka be. Wala kaya partner, wala ka boyfriend. Yung kiss, daw gina butangan ka na sang iras na matik. Duwara mo daw ka, daw ka mo ka na kay hambal mo daw ka awkward, nga daw ka Masana all ka na lang Bamuzalde, ano man? Kaya ang iba niya daw ginawa minsan nila, daw ka UA naman na yan. Amo na hambal nila. Kay syempre correct. wala sila sa sitwasyon. Yes. Pero kung nahara ka na sa sitwasyon, yung kiss matingala ka na lang sa una daw ayan mo kung nasa mga mamo na ano na yaman may mga pakanta-kanta pa pero kung ara ka na ibuk na dang imo nga dughan matingala ka may ara na ka kung nga gina-considerar nga mga love song ang permi niya biga kabatian ang galakat ka mo to sa plaza gulpiada na naghuni. Yes. Kung kisa mo nang rason mo. Kaya Bamuzalde, may mga persons ka dyan nga mga bitter bala, no? Ilabi na gid kung once na heartbroken na ang isa ka tawo. Amo gid pero kung makabatsyag ka na gani sang gugma inang inahambal mo nga daw ka ano na siya? Daw ka sawa. Pero kung ara ka na sa lugar, hindi mo na nambatsyagan. Wala ka na mabatsyagan nga sawa-sawa. Basta palangga mo ya. Ti ara ginaya. Ang balganin nila may music pa na akong kiss amo. Nga kamulang ya makabate mo dani. Correct kada Bamuzalde, may mga theme song ni Goro, no? Ang kada isa. No? Mga, especially ang mga lovers Bamuzalde. Sa movie gani makita naton kiss aga tulukay lang na mayara na nagasound da yun. Correct, no? May mga butterflies ni ang ilang atami Bamuzalde. So sana all. Number 3, no? You're not still searching for a better half. Kaya kung contented ka na sa imong nga partner, abot silungon ready ka na nga magpakasal ka mga duha. Wala na nagasulod sa imong nga pinsar, mangita-ngita pada sang iban. Mangita ka pa bi although nga kamo na warab lang kiss may aragid niya sulod sa point nga gapangita ka pa sang amay amo ni nga batasan, gapangita ka pa sang amo ni nga itsura abi, amo ni nga ugali. Pero kung ready ka na gid sa pagpakasal sa mo nga persona, madula na siya. Yes, Bamuzalde, pati add up lang, no? So normal na siya kis Bamuzalde nga once mapangasawa ka na or mamana pa nga gaka-crush kapag yapon or gaka-admire, no? Sa beauty sang isa ka persona, bi isa ka lalaki da or isa ka babayi. Amo gid. Pero ang mga dira sa bahin bala sa mga lapses bisang imong partner, sa mga sang una hindi mo mananamian pero sang nangin ka mo daw kakabaton mo bala bumbol yan. Yes, Bamuzalde, ang ginatawa nga ang dark side, no? Sang isa ka tao is batunon mo, no? For better or for worse, Bamuzalde. Isa na siya sa mga ginalawag gid magkasal mismo. So, ang ikaapat, mo ang you've got more than your significant other on your side. So, wala sang iban nga nakabalo Bamuzalde, no? Sang better sang imo sini nga ay ilabi na lang ang imo sini nga mga friends and family Bamuzalde. So kung naghambal ikaw ini sa ila nga this is the finish line, so di maayo ina Bamuzalde. Pero kung bring up ka, no, sang red flags about sang imo nga nakilala ni Bamuzalde, no, maybe amo ini ang chimpo, no, to pump the brakes and address those concerns sa Bamuzalde. So kinanglan
inibala ang mga may problema Bambuzalde no so kinanglan nga Kaya kabudlay mong bulyani kung may problema kasi imo nga partner kaya sa imo nga pamilya abe. Kung magpakasal ka mo, may struggle ka ginada. Ti antes pa lang ka mo magpakasal, mas maayo nga i-consider mo ng daan ng concerns, i-address mo na nga daan, kayuhon mo na nga daan para nga daw gintan sa mo na bala mo bulyani antes mo ginsuksok. Yes, correct Bambuzalde. Kag hindi lamang importante ang sa side mo. So, dapat pamatian man no, ang mga partner mo, Bambuzalde. Number 5, you kinda feel like a superheroes together. Amo na kang kisan teamwork, gid mo. Basta nga mag-asawa na kamo, tag-team na kamo. Sige, ikaw pang hugas pinggan ako tumang laba. Tingnan kisa. Daw tanan mahimo nyo. Kay, syempre, isa na kamo ka pamilya. Daw antes pa man kamo, magdesisyon na magpakasal, ara na kamo sa amo ng appoint. Ara na kamo sa tag-team nga grocery bag kamo nga duwa, kabalo na kamo kung anong mga pambaklon nyo, kabalo na kamo kung ikaw to pangita sa amo no, ikaw to pangita. Daw may ara nagit kamo bla mutual understanding sa isa kag isa, amo na siya hambal nila nga peak of couple dam. Abot silingon ng pagka-couple, dira na ang peak ti as a couple, dira na ma-transform into marriage na nga may mag-asawa na gid kamo nga duwa. Yes, kaga Bambuzalde, no? Ang you have no problem apologizing. Especially Bambuzalde, kung nakasala ang isa kag isa sa inyo, no? Wala sang duwa-duwa nga mag-sorry. Daw, hindi ka mo magtulog, Bambuzalde, nga samtang naga-inaway ka mo nga duwa. Amo gina best advice kay Bombolyani, no? Hindi nyo pagpalipasa ang inyong away sa inyong pagtulog. Mas maayo nga antes ka mo magtulog, antes matapos ang adlaw, na tinluan nyo na to kung ano nang yung problema nyo, na kayo nyo na kung ano kung may sala ka na ako muna, kagati kung kisang pagpatawan medyo madugay-dugay gid man, at least yara na bala sa point nga gina-consider nyo na ang isa kag isa nasugid mo na siyang imo nga sala, it's up to him or her nga kung san-o nga mamatamat bi nga madula, at least antes ka magtulog, nabuhin-buhin na ang burden yung aduwa. Kaga antes na kita padayon na sa number 7, si Sir Ive de la Cruz, ang ni Sir Ive de la Cruz sa aton nga comment section. Good Bambuzalde kag Bombolyani, kag kay friend niya syempre si Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton, tiga pamangkot siya. Bombo Grace, ano ko no team song mo? Amo na mabudlay, Sir Ive, kay wala ka kabalo ka na ng team song, kung ikaw lang man biisa. So, nakabatian ko to ginang theme song ni Bombo Grace, pero nalipat ko Bambuzalde, ginakanta niya to ginapang pa-lift up na ko na Bambuzalde, no? Sang mga, kung feeling down ka, balagi na lift up niya ka. Abi ko sana yung team song ni, ni Bombo Grace, ang my name is Chiki. Grabe si TikTokeres. Sige, madayon na natin nga topic ko dirita sa number 7. You don't threaten to leave when discussions get heated. Ara balang kung nag-aaway ka mga duwa, hindi to a point nga halinan mo. Mas maayo kung ara ka mo ba sa relasyon nyo, mag-inaway ka mo, dapat ginaatubang, ginaistoryahan, ginadiskusyonan. Kay isa ina sa pamaagi nga dapat nga maano nyo na nga daan, maanada nyo na bala, pagsulod nyo sa pagpakasal, at least kabalo na kamo sang himuon nyo, in kaso yung may inaway kamo, kaya hindi na malikawan Bombolyani. Yes, correct. Part na siya sang relasyon, ang gamay nga ba isa magkadugay-dugay huliday. So Bambuzalde, no, sa kinanglan gid istoryahan, no, hindi pabayaan lang ini ang problema. So Bambuzalde, no, ang ikawalo, no, nga sign nga handa ka na magpakasal, you can discuss excess with minimal drama. So dere Bambuzalde, no, kung mag-istoryahan ay kami ilabi na sa mga kababaihan, ay kami Bambuzalde. Danay lang mo yan, mamangkot ko danay. Kung mag-istorya bisi mo yung mga boyfriend magsugid bisi mo party sing yan, ex ano ginahimo mo, black ay no. Bambuzalde, tinokalain man nga kami na istoryahan pa ang mga past is past, pero dere Bambuzalde naghambal yan, no, kung sign na nga kalaslo na kamo, so doon nakaintindi na, no, ang kada kag isa
kung once nga istoryahan nyo na ang inyong nga mga exes, ex-boyfriend man or ex-girlfriend o Bambosalde. Pero sa babae, Bambosalde, kasi daw ka dramatic lang yun kami paglabot sa mga mga istorya. Pero nagapakita ina, Bumbulyani, nga ano na gid ka mo? Moved on na. Yes. Kaya syempre, wala na fixed emotion. Actually, gani, sinila nga gabi, Bumbulyani. Ano man? Ginakulit ko ba ito nga ako nga ang ex ko, no? Ginakulit ko ba ito nga mag-guest diri sa aton. Kaya hambal ko, subong nga to, ginugkasal man sila sang iya nga boyfriend. Base maka-guest galing kay daw nahuyagid ko na sa inyo mga kabumbo. Bambosalde, basta ka pamati mo miga subong. Yes, at least sa Bambosalde, no, ang ginatawag man bala nga maturity when it comes sa mga amunin, no, nga istoryahan sa exes, Bambosalde. Pero syempre, hindi to a point nga mag-istorya ka sa ex mo. Gina-uplift mo na bala nga daw ginapadayaw mo pa sa imong amiga, sa imong mga amigo. Kaya sa mo na part yat, syempre, hindi mo ginayaman ni Garya. May haras ang insecurities. Although nga, past na ka mo, kung kaysa, sakit na yagyapon kung daw ginapakita. Bula nga, amo niya batasan, no? To sa karon niya, grabe, to siya gali yan. Muna siya gali yan, no? Ako ya, amulang ko niya ho, kung hindi gid man na kay syempre ang emotion naton Bumbulyani humok gid man na iya mo dapat i-consider naton ang aton nga partner kung anong ilan na batsyagan. Yes, correct gid Bambosalde, no. Ilabi na gid kung may mga importante lang guro nga mamangkot sa isa kag isa ti amo lang na istoryahan pero ikumparar mo ba ang ex mo sa imong amiga, so it's a no gid Bambosalde. Eksakto. Yes, kaga ariman Bambosalde, no, you recognize effort is mandatory, Bambosalde. So, ini ang sabahin sang ma-appreciate mo ang effort sini Bambosalde, no? Sang isa ka tao or sang imo mangin na partner sa ulihi, Bambosalde. Hambal ni Sir Paul Lawrence Zelda, Bambosalde, sakit sa part sang isa ka tao nga ang iya nga pas ginabalik pa. Ti syempre, kung natural lang gid man kay Sir Paul, kung syempre, kung ginabalik-balik bala nga to a point nga daw ginaano na gid, hindi na gid man atod amo kung dugay-dugay mo na lang gina-istorya mo. Siguro Bambosalde may may bakas pa siguro Bambosalde sa heart sing isa ka tao. Hambal pa ni Sir Andrew, may ugasip. Ano ba na? Yes, Bambosalde, no? Kung sa gata pa Bambosalde, no, may ugasip pa, may bilin pa. That's why, wala pa guro ka totally move on or hindi pa totally heal ang isa ka tao, Bambosalde. Number 10, you've perfected the maintenance tax, mga kabombo. Sa mga effort, no, sa mga una na nato na ginahambal, hindi na siya na dapat yung daw makapoy bala. Ang imo yung pag-express sa imo nga partner parehas to sa mga ginlawag na naton kaina at yung mga tips naton na daro balang daw ginapilit mo lang gid nga masunod to hindi na saya mo na hindi na siya dapat nga exhausting dapat nga daw ka normal na lang bala Bumbulyani ang balganin nila daw maintenance tax dapat daw regular na lang bala mo na siya okay do ka reminder na lang daw smooth na lang ang kabalo na kamo amo ni himuon nyo sa amo ni nga sitwasyon kabalo na kamo abot silingon daw ka daw ka wife material husband material once nga magsulod ta kamo sa pagpakasal. Correct, Bambosalde. So ini ang pinaka-favorite ko, Bambosalde, guro nga sign. Yes, you're financially stable, no? Kung stable-ish, Bambosalde, no? Which is ini sabahin sang pagpakasal kinanglan gid di magpagwa ka sang kwarta, Bambosalde. Hindi pwede man nga ang lalaki lang tanan magasto, dapat share ang babae diri kag ang lalaki. Pero sang una Bambosalde, sa mga katigulangan mas more on ko, no, ang lalaki, no, nga naga-share sa niyo kung nagpagwa sa ilang kwarta kung magpakasal na Bambosalde. Dire tips para sa mga manugpakasal. Mangkuto naton si Bumbulyani kay do expert ni siya sa pag-prepare sang kasal kay daw naliga daw siya ni nag-prepare sang kasal sang iya nga pakaisa mga pilagid Bumbulyani ang magastos sa kasal man.
Bambasalde. So, hindi gid siya magnubo sa 100,000 kung gusto mo nga daw ka-okay ang reception mo, Bambasalde. Pero kung mga, nabis ka sa barangay ka lang, Bambasalde, no? So, 80 to 100,000 gid ini ang budget magpakasal. Pero kung gusto mo lang kape-kape lang kagputo, Bambasalde, ang 20,000 igo na gid na. Eksakto na. Pero kung kulang naman ang budget mo, importante, dira ka lang i-close family ties. Dira lang sa mga pinakamalapit gid sa imo, hindi man kinahanglan na bongga-bongga bigdud. Pero kung mayara ka gid sa mga reception sabi, amo na magadangat gid sa 100,000, ang bandera no, basi gusto niya magpakasal na, basi na gapaminser ka mo tagpilayan sa buong kidney. Bambasalde, kabalo ka sang chimpo nga nami gid pakasal, kung an oras, kaagahon gid Bambasalde. Kay pagkatapos ako nagwa sa simbahan, mga pina na kamo kag puto ang inyong pamahouse ni. Amo na siya gali. Abi ko Bumbolyan, yung pinaka namin magpakasal gabi. Gabi nga aman Bambasalde. Siyempre rekta na. Grabe, ano man. Rekta na honeymoon. Importante Bambasalde, no? Dapat financially stable gid ang mag-partners ni kay hindi na pwede nga isaligta pa sa ginikanan once magpakasal Bambasalde. Kag hindi lang syempre ang aton nga pagka financially stable bala, hindi lang to a point nga para may ipakasal kita. Yes. Kay base pagkatapos ang kasal wala ka mo bilin. Oo, Bambasalde, no? So, basta magambal ka mo, sige lang regaluhan naman kami nila mga pinggan. Ano ba Bambasalde, bahala saging basta labing. Pero syempre dapat mayara kita financially stable kita nga to a point nga ma-support nato ng aton nga itukod nga pamilya. Correct, Bambasalde. Number 12, you're willing to participate in each other's hobby. Ama na yung abala kay kung hindi ka mo makabalo nga magsakay sa kung ano ang trip sa iyong mga partner, nagadangat sa point nga daw ka ka mo, may gap. Lain gid ja kung kaya mo bala nga sabayan kung ano ba yung ginakahaligan, hindi man sila nga mahuyugan mo gid na siya to ang point nga ma-in love ka sa kung ano ang iyang ginaka-hobbies, pero to a point nga kabalo kaya kung paano mag-upod siya in case nga kinahanglan. Correct gid ba Bambasalde, no? So dapat ini be supportive to each other gid ba Bambasalde sa bahin. Kasi banding nyo naman na. Bambasalde, ang ML yung grabe ginawa yan sa magkubya, hindi na yung chaktok is ayan no, sige na ka ML. Kaya syempre, addiction na nga matawag Bumbolyani. Magsiling ka addiction, hindi na ginama ka maayo, parehas to sang isa man naton ka nabalita man kay ina tong na ginapreso na gangirit pa. Yes. Wala na sa lugar. Kada Bambasalde, no? Kag ini Bambasalde ang sabahin man, no? You don't need inanimate objects to have a good time, Bambasalde, no? So, diri sabahin sa mga magpartner, no? Kung hindi sila maka-hangout, nga siya lang isa nga tanaw sa Netflix or iPhone, so, pwede ka man, no? Maka-connection beyond a joint appreciation for Wi-Fi. So, dapat na Bambasalde, kung ano ang hilig, isang isa, hindi man sila nga pwede nga hilig man sang isa Bambasalde. So pwede sila nga lain-lain ang ilagi nakahiligan, which is nag-agree lang sila sa gihapon. Amo gid dapat lang gid ang pag-consider mo sa kung anong ginakahuyugan man sang imong nga partner, hindi dapat man nga hindi man siling bawalan mo na gid sa tanan nga gusto niya kung hindi mo gusto. Pero syempre kung hindi na bala maayo para sa iya, tinatural lang gid na nga i-consider mo nga sawayon, no? Kay para man niya matadlong ang inyong relasyon bilang partner mo kung mayara na sala sa imo nga ginabuhat ya, dapat kung ginasaway ka kabalo ka man niya magpamati, hindi pwede nga ipanindugan mo kaya muna ya ko nya nanamian mo muna nakahuyugan ko daw ka selfish naman na mag-amuna. Number 14, you don't set tests for one another. Amo ni bala kiss Bumbolyani sa boyfriend girlfriend stage. Yes. Arang kung kiss ginatestingan mo gid ang mga boyfriend. Nakagi ka na Bumbolyani. Nagamit ka sang iba. Pangita ka sang iba ni Daw ka mo na Bambasalde, no? Kag mangita gana no. Kaya mayara pagin sang iba no Bumbolyani nga mat-text na siya gamit ang iba niya number. Makig-textmate na siya sa iyang boyfriend o kung mag-chat man gamit ang iba niya account, kaya ginatestingan niya kung magpatol. Pero kung ara na kamo sa stage nga mapakasal na kamo, dapat ang trust
buo na sa inyo nga duha mga kabombo. So, you're still discovering new things about one another, Bambasalde, no? Which is, ini daw hindi gid malayo. Kay ti, Bambasalde, hindi abot silingon nga 10 years na kamo, 11 years, balaan mo na tanan-tanan, no? Nga bagay about diri sa imo nga nobyo or nobya. So, dapat na Bambasalde, no? Hibaluon nyo pagid, o kana, hibaluon nyo pagid ang isa kag isa, Bambasalde. Kung kisa makabulig mo na Bombolyani, once again kasal na ka mo. Mayara, syempre hindi gid man naman nigar, mayara ka mo nga wala pa nabalaan mo. Kaya Yes. parehas man na sang adventure, masadya kung may ka-discover ka mo. Kaya kung mo lang na permit, daw ka, kung kisa mo na ginahambal nila, ang iba nagkakapoy na, nagkakataan na kay daw sulit-sulit na lang. Although hindi man kinahanglan niya matakaan. Pero kung may ka-discover ka mo, mayara ka mo sang panibag-o nga mahibaluan sa partner mo, makilala sa iya, daw partner siya para nga mas ma-improve pa nato ng aton nga relasyon. Dapat lang updan naton Bombolyani. Yes, correct ka Bambasaldes. Number 16, you start putting them down as your emergency contact. I-consider na nato ibutang na sa cellphone na sa emergency contact kung ready ka na gidman. Kaya kung nakabutang sa emergency contact mo Bombolyani. Bambasalde. So Akon papa Bambasalde. Amo na ang mo once nga automatic dial bala. Yes. Ang pinakauna ginada ang mga parents naton, mga guardians naton. Di kung ara na kamo to a point nga handa na kamo magpakasal, di okay na siya. Ibutang mo na dada, iupod mo na dada sa imo nga emergency contacts ang imo yang partner to be para yang daw kabahin na gid siya sa mga pinaka-importante nga butang para sa imo. Yes, Bambasalde. And the last one, your partner relates to all of the signs too. So, Bambasalde, ang halin sa una hasta sa ika-17, ika-16 ni nga sign, no? Hindi lamang ang isa ka persona, no? Kundi both ka mo nakarelate, no? Dapat financially stable or pareho ni Bambasalde ang sign, no? Nga makita sa isa ka persona para mahambal nga ready na gid magpakasal. Amo gid na siya dapat nga i-consider naton, although hindi man naton ma-perfect gid tanan, Yes. pero mas maayo gid nga ara bala ang smooth relationship sa inyo nga duha kabalo ka mo mag-handle sang relasyon nyo. Kagati syempre financially stable, kaga once mayara ka mo sang conflict, kabalo ka mo kung anong himuon nyo na Bombolyani. Yes, correct gid Bambasalde. So kinanglan gid ini ang mga partner Bambasalde, kinanglan ang understanding, ang time, ang love kag care sa isa kag isa. Amo ginapayo man naton kabahin man kaparehas based ang aton yung mga nagapamati dira mayara kung kisa mga pamatanon pagid. Kaya mga pamatanon taon kisa mga teenagers. Yes. Yara pa na sila sa gid mo ang ila bala nga hormones mo Bolyani. Hinurusgan. Yes. Magdesisyon na sila aradayon daw ka ang adrenaline rush, yes. So marisgo. Marisgo gid pero ang kisa amo ni dapat nga paminsaran naton may mga consideration. Mayara kita sang dapat nga signs nga bantayan para masiguro naton nga ang aton nga marriage life sigurado na gid. Correct, Bambasalde. So, no, ini ang maghambal kita ang pagpakasal, Bambasalde, no? Hindi lamang ini isa ka lahog-lahog, no? Nga daw pariyo balas ang tinig ang Bambasalde nga kung pagkasukan mo kung hilaw pa pwede mabalik. No? So, pero kung ate ma-struggle ka kung pagtimo mo init-init. Iluad mo. Ang iba niya naluan pero ang iba niya masakit na. Mabudlay na siya. Dapat nga kabalo kita. Nga kung magkonsidera kung okay na gid. Ready na gid. Kag hindi lang dapat nga ikaw lang. Dapat duha ka mga ready. Para nga suwak. Ang bal nila gani. Arab lang heart na kung kisa Bombolyani. Nga papel nga gina may sigsag na da. Yes. Nga kung sinong mag-fit ang muna siya mga partner. Yes. Kung hindi na siya mag-fit abot silingon na hindi gid gid bala hindi pa kamo match gid. Bambasalde kabalo ka nga hindi na siya mag-fit. No, kay once ang heart sa isa ka tao na broken na, so hindi na complete Bambasalde. That's why siguro biskan takambal nga dapat amo gini ang perfect para sa ako, no? Hindi na siya mag-fit kay na broken ka na. Sa hambal di ni antes kita magtakop no kay Rosemary Yap. Good evening Bombozalde Bombolyani. Watching siya from Makati City. Wow.
may pangayaw, may bisita pa kita. Kag si Ma'am Cassandra Chavez man, no, nagamayong gabi. Kag si Sir Ive de la Cruz, bal niya kung magnobyuhan ay palang magtabok sa dalan, gauyat tayo sa kamot. Pero kung mag-asawa na gatiklodanay na. Grabe naman, may harsh. aman pa kung akig. May akig pa. So, hindi amo na. Pero is part naman na daw barkadahay naman lang balang mag-asawa. Good way man na siya. Pero kung ara na to a point nga daw ginasakit-sakit mo na. Hindi na naya, abuso na. Dapat nga magpalanggaanay lang kita tanan mga kabombo. Kung Mazalde, kung ginasakit ka na, no, nga to the point na bayain na. Hindi na magsiling pa nga, no, kay lain naman ang istorya Bombo Zalde 1 sakiton, no, ang isa ka babayi. Dapat nato ng paminsaron pagsulod naton sa kasal kung ano ba lang aton nga rason. Nagsulod kita sa kasal kay palangga naton ng isa ka tawo. Correct. Nagsulod kita sa kasal kay gusto nato na protektahan sila. Dapat mapabili na hasta nga sa katubtuban hasta nga sa aton nga pagtigulang na mga kabombo ay ikonsidera na naton. Tiyan mo na, no, ang aton nga tupiko sa subong nga gabi, medyo daw ginakulabos na kita sang oras. Madamo gini salamat sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi, no, kabay pang may mga natun-an kita, may na mga nabalon kita, gikan niya sa aton nga diskusyon, ilabi na sa mga nagaplano na nga magpakasal, kag sa syempre in preparation naman sa future, kung luyag na naton nga magpakasal. Magakita ay kita, no, sa masunod nga Domingo sa katapusan, kami nyo na yung taghutik sa kagabihon. Bombo Yanizil Minardo. Kag Bombo Zaldi Furo II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our
great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,